titik mo'y buhay. Lupang hinirang, duyan ka ng magiging. Sa manlulupi, di ka pasisingil. Sa dagat at bundok, sa simoy at sa langit mong baghaw. May nilang ang tula at awit sa paglayang minamahal. Ang kisap ng watawat mo'y tagumpay na nagtitipil. Ang bituin ng araw niya kailan pa may magdidilim. Lupa ng araw ng walo aming pagsinta. Buhay ay langit sa piling mo. Aming ligaya na pag may mamapit at mamatay ng dahil sa'yo. Morning is fast approaching. Let us awaken to the dawn of the new day with God as our constant guide. God our Father, may you grant us wisdom in our decision, courage to rise from all our mistakes, devotions to our duties, and gladness to share and cooperate for the good of our families and our community. May you spark in us a love for the truth and respect for one another. May you preserve us from false pride, unselfishness, and help us to live in peace with one another as brothers. Amen. Good morning. This is radio station DYWB, now signing on. DYWB is a commercial radio station owned and operated by the People's Broadcasting Service Incorporated. as authorized by the National Telecommunications Commission. DYWB operates daily from 4 o'clock in the morning to 11 o'clock in the evening on 630 kilohertz with a power of 10,000 watts. DYWB is broadcasting from Bacolod City, Republic of the Philippines. DYWB is maintained and operated by the following personnel, duly licensed by the National Telecommunications Commission. First-class radio telephone operators. Joselito Pagayon, Chief Technician with license number 94-1PVI-12314. Are the reason why this network is on. We're standing together, so loud and so clear. And on your radio, we aim not just fun. We're here for you with our great big helping hand. Are the reason why this network is on. We're standing together, so loud and so clear. And on your radio, we air not just fun. We're here for you with our great big helping hand. We have the power to tell the truth without fear, with favor to no one. We stand as one. Turn on your radio and stay where you are. Listen to the bombo and we'll take you near or far. We are here to speak the truth and let you know we are here for anyone who needs a helping hand. We are here to find the way to freedom and peace, justice for all, make this world a better place. We are the CBS, the NBN, the PBS, Bombo Radio Philippines. We listen to the voices with no acts of arrogance, with candor and politeness. We are pledged to everyone. We dedicate ourselves, our fortunes, our lives. No matter what it takes, no matter what is sacrificed. We are here to speak the truth and let you know. We are here for anyone who needs a helping hand. We are here to find the way to freedom and peace. Justice for all, make
this world a better place. We are the CBS, the NBN, the PBS, Bombo Radio Philippines. Bombo Radio is here for you to let you know what's new. And because we care, we listen, we hear all the cries and whispers. We shall be free and fair. We are here to speak the truth and let you know we are here for anyone who needs a helping hand. We are here to find the way to freedom and peace and justice for all, to make this world a better place. We are the CBS, the NBN, the PBS, Bombo Radio Philippines. We are the CBS, the NBN, the PBS, Bombo Radio Bombo Radio Bacolod. Daily Gospel Reflections. Ang adlaw-adlaw nga pagpamalandong sang Ebanghelyo, agud kita tuytoyan nga magkilala, maghigugma, kag magsunod kay Kristo. Ako ang dalan, ang kamatuoran, kag ang kabuhi. Ini ginadulong sa inyo sa mga Mothers and Daughters of St. Paul. Mayong aga, mga pinalangga ako nga mga utod kagabian kay Kristo sa sining bagong adlaw kag bagong bulan sang Setyembre sa aton pagpamalandong sang pulong sang Dios. Aton man karon ginasaulog ang World Day of Prayer for the Love of Creation. Kaluoy ako, Ginoo, nagapangamuyo ako sa imo sa bugos nga adlaw. Maayo ka kag mapinatawaron, puno sang mapinadayunon nga gugma sa tanan nga nagapanawag sa imo. Mga muyo kita. O Dios nga makagagahom, tagtuga sa mga butang nga maayo, itanom sa amon mga tagipusoon ang pagigugma sang imo ngalan, agud nga paagi sa pagtubo sang amon kabuhi nga espirituhanon, imo pagiddugangan ang amon kaayo, kag sa imo mahigugmaon nga pagbantay, imo initipigan sa amon. Ginapangayo namon ini sa imo, pagi kay Jesucristo, imo anak kag amon Ginoo, na nagakabuhi kag nagahari upod sa imo, sa kaisahan sang Espiritu Santo, Dios sa tanan nga mga tuig, sang mga katuigan. Amen. Ang Ebanghelyo suno kay San Lucas, Kapitulo 5, versikulo 1, tubtob 11. Sadto nga panahon, sa nagatindog si Jesus sa igad sang linaw sang Ginisaret, kag ang madamo nga matawo nagadinuso sa iya palibot sa pagpamati sang pulong sang Dios. Nakita niya ang duwa kasakayan sa baybay. Nakapanaog na sa mga ini ang mga mangingisda kag nagapanghugas sang ila mga sahid. Nagsakay si Jesus sa isa sining mga sakayan kag ginapanigayahan ni Simon, kagin pangabay niya nga magpalayo sing jutay. Dayon nagpungko siya kagikan sa sakayan, gintudluan niya ang madamo nga mga tawo. Sang tapos na siya hambal, nagsiling siya kay Simon, magpalawod ka, kag iladlad ang imo mga sahid sa pagpangisda. Nagsabat si Simon, manunudlo, nagpangabudlay kami sa bugos nga gabi, pero wala kami sa may nakuha. Apang sa imo pulong, iladlad ko ang mga sahid. Sang ginhimo niya ini, nakadakop sila sa madamo nga mga isda, sa bagay nga halos magisi ang ila mga sahid. Ginpaypay nila ang ila kaupdanan nga didto sa pihak nga sakayan. Agod magpalapit sila sa pagbulig. Nagpalapit sila kag ginpuno nila ang duwa kasakayan, tubtob halos malunod ini. Sa makita ini ni Simon Pedro,
Nagyaob siya sa tubangan ni Hesus kag nagsiling, "Palayo ka sa akon, Ginoo, kay ako makasasala." Siya kag ang iya tanan nga mga kaupdanan natigala gid sa kadamuon sang isda nga ila nakuha. Natingala man ang mga anak ni Zebedeo nga sanday Santiago kag Juan nga mga kaupod ni Simon. Dayon si Hesus nagsiling kay Simon, "Hindi ka magkahadlok, sugod karon magapangisda ka sa mga tao." Sang pagtakas na nila sa tubig, ginbayaan nila ang tanan kag nagsunod sa kay Hesus. Kung ikaw abi nagpaninguha kag nagbaka-baka para sa isa ka maayo nga buluhaton, apang dawala sang bunga o kon resulta ang imo mga efforts, ano man ayhan ang imo mabatyagan? Mga utod kagabian, kaangay ni Simon. Sa aton ebanghelyo, siguro nagaka-discourage man kita. Nagapanglupaypay ang aton mga abaga, kag daw madulaan kita sang paglaom, kung maagyan naton ang kaangay sini nga mga frustrations. Bilog nga gabi, nagpangisda sila ni Simon kag ang iya mga kaupdanan, apang wala sila sang may nakuha nga bisan isa lang kaisda. Mga utod kagabian, aton huna-hunaon kag ibutang ang aton mga kaugalingon sa sitwasyon ni Simon kag sang iya mga kaupdanan. Labing importante para sa ila ang makakuha sang isda bangod amo ini ang ila pangabuhian. Kung makakuha sila sang isda sa lawod, buot silingon, maibaligya sila agud makakaon ang ila pamilya. Ang eksperyensya sang mga una nga mga apostoles nga gintawag ni Jesus, aton man eksperyensya. Madamo man kita sang mga ginapaninguhaan sa aton kabuhi, nagabaka-baka man kita sa aton pangabuhian, agud maisuporta sa aton pamilya. Nagapulaw bugtaw man kita, agud mahatag ang kinahanglanon sa aton mga pinalangga sa kabuhi. Kapang kun kaisa, daw ginasunlog man kita sang panahon, nga kung sa diin porsigido kita sa aton pagpangabuhi, daw wala man kita sang makuha sa sini nga mga pagpaninguha. Apang sa masami, sa amo sini nga klase sa aton eksperyensya, kung kaisa-isa man ini kapag panghangkat sa aton sa pagtanaw sa aton kabuhi, kung ano ang kulang naton. Ayhan, nagapaninguha kita nga makaangat sa kabuhi, makaahon sa pinansyal nga concerns ang aton pamilya, kag masolbar ang aton mga problema. Apang aton lang ini tanan ginaatubang kag ginabuhat nga wala si Kristo. Oo, nagapanikasog kita sa kabuhi, apang kulang sang Kristo sa aton kabuhi. Gani sa sini nga mga tion, kita ginahangkat sa aton Ginoo nga pasudlon siya sa aton kabuhi, kaangay sang pagsaka sa aton Ginoo sa sakayan ni Simon. Kag aton siya pamatian sa iya pagsugo sa aton, magpalawod ka kag iladlad ang inyo sahid, agud makakuha kamo sang mga isda. Kung kaupod naton ang aton Ginoo sa aton pagpangabuhi, magsalig kita nga indi man niya kita pagpabayan, ilabi na sa status sang aton pagpangabuhi. Yara na sa huna-huna sa aton Ginoo ang pagtawag kay Simon bilang mangin Pedro, ang iya una nga apostol, nagintagaan sang misyon sa pagpanahid sang mga tawo. Mga utod kagabian, diri man naton makita ang kaayuhan sa aton Ginoo. Bisan kita iya ginatawag sa pagbilin sang tanan agud magpartisipar sa iya misyon sa pagpalapnag sang maayong balita, siya naga-provide gid sa aton sang material naton nga kinahanglanon. Naga-provide man ang aton Ginoo nga indi kita magkulang sa pisikal naton nga mga needs, samtang nagasabat kita sa iya panawagan. Amo ini ang aton kabuhi kung ginapasulod naton si Kristo kag ginaalaw naton siya nga maghimo sa mga wonders sa aton kabuhi. Amo nga indi kita mag-isahanon sa pag-atubang sang aton kabuhi, indi kita magkahadlok nga pasudlon siya sa aton kabuhi, bangod ang iya presensya, permigid may dala nga grasya. Mga abyan, tubtob na lang anay kita diri. Akon gid ginapasalamatan ang tanan nga mga Pauline cooperators, collaborators, benefactors, kag tagdumalahan sang sini nga istasyon. Kung gusto ninyo iupod ang inyong mga intensyon sa amon pagpangamuyo, ipadala lang ninyo ini sa Pauline's Media Center, Bacolod, Daughters of St. Paul, 29 Corner Hernares,
Hernaez Streets, 6100 Bacolod City. Daughters of St. Paul, Iloilo, 425 E. Lopez Street, 5000 Haro, Iloilo City. Telephone number 320-9487 o mag-text sa 0943-5410-771. Sa ngalan sa mga madres ang Daughters of St. Paul, ini si Sister Nina Lorilia. Kabay nga ang paghidait ni Kristo nga amo ang dalan, kamatuuran kag kabuhi, magpabilin sa inyo tanan. Ini nga programa hinadulot sa inyo sa mga madres ang Daughters of St. Paul kag sang Bombo Radio Philippines, ang pambansang radyo ng Pilipinas. Basta Radio Bombo. Kung ang ampang basketball amo ang mas ginakakunyagan naton nga mga Pilipino, apang salos tanan nga parte sang kalibutan, ang nagapanguna o kon most popular sports in the world, amo ang football, better known as soccer sa US kag Canada. Sunod sa latest world statistics sa sili nga tuig 2022, ang football amo ang nagapanguna ilabi na gid sa Europa nga nagadagat sa masubra 4 billion followers. May kantanan sa football, isa sa ginahulat sa mga football or soccer enthusiasts worldwide, amo ang FIFA World Cup. Sa ika-22 ka tuig sini nga paghiwat bilang quadrennial international men's football. Ang pungsod Qatar sa Western Asia amo ang venue, the first World Cup ever to be held in the Arab world. Ang magpainit-init sa silaksang adlaw sa aga ang makadulot sa kayuhan sang aton ikaayong lawas. Sunod sa madugay na nga pagtuon sa mga researchers worldwide, kalakip na diri ang American Academic Medical Center nga Mayo Clinic. Ila na pamatudan nga ang sun o kung si Haring Adlaw amugid ang best source sang vitamin D. There's good reason why vitamin D is called the sunshine vitamin. Ang pamangkot, paano ang proseso sang pag-angkon sang aton lawas sang vitamin D? Well, ang process nagasugod sa tion nga exposed ang aton panit sa sunlight dili na kag mahimo ang vitamin D gikan sa cholesterol sa aton lawas. Ang ultraviolet o kon UVB rays nga yara sa silak sang adlaw magaigo ini sa cholesterol sa aton skin cells, providing the energy for vitamin D synthesis to occur. Magluwas sa baboy, baka kag manok, may isa ka karne nga sarang mahimo alternatibo nga iserbe sa lamesa sa mga Pinoy kag ini ang rabbit meat o kon karne sang kuneho. Suno sa pagtuon, mas matinlo ini kag mas healthy kung ikumparar sa iban nga karne sang sapat. Ang rabbit meat ang sarang nga lutuon sa pamaagi nga naanda na sang kadamaan, kaangay sang adobo, lumpia Shanghai kag lechon. Apang ano bala ang mga benepisyo sini sa ikaayong lawas? Ini ang mayara sang mataas nga porsyento sang easily digestible protein kag nagaunod sang jutay nga fat kung ikumparar sa iban nga sahi sang karne. Nagaunod man ini sang jutay nga calorie value sang sa iban kag almost cholesterol free ini. Gani makabig siya nga heart patient friendly. Mas jutay man ang sodium content sa rabbit meat, samtang mas madamo naman ang calcium kag phosphorus content sini. Nakaibalo-bala kamo nga ang bantugon nga simbahan sa Banwa sa Valladolid diri sa probinsya sa Negros Occidental nga ang Our Lady of Guadalupe ukon ang Nuestra Señora de Guadalupe ang mas magulang pa diin ang edad sini kung ikumparar sa amo nga banwa. Tuig 1852 sa gintukod ang kumbento kag simbahan sa Nuestra Señora de Guadalupe, walaw ka tuig antes pa man natukod nga mangin isa na kabanwa ang inubayan ang ngalan ukon pagtawag sadto sang Valladolid sang tuig 1860 sa sur nga bahin sang probinsya. Ang simbahan ang gintukod sa mga Recollect missionaries tubtub nga ginpatahong pagid ini kag ginpadako sa tong 1877 nga may baroque style nga fasad kag basic nave o kon central part sang simbahan sa pagpamuno ni Recollect priest nga si Father Carlos Ubida. Ang matahom na nga kumbento kag simbahan ang natapos antes pa man nagsugod ang pag-ibwal sang Philippine Revolution sa tong tuig
tuig 1897. Sa paglipas sang malawig nga tinuig, madamo naman nga mga renovations ang ginpadigayon sa sining nga simbahan tubtob nga natapos antes pa man mag-abot ang 20th century. Sadto ang isa sa nagapatahom sa Our Lady of Guadalupe Church, amo ang tuman katupong sang tanan nga parte sang simbahan, kag isa na diri ang original nga Doric columns, kalkip na ang may design nga salog padulong sa matahom nga elevated nga altar. Ang dingding sang Baroque style nga facade sini nga simbahan human sa coral stones. Throughout all this, the Lady of Guadalupe Church has remained to be one of the most beautiful among all Negros churches. Madamos ang sahi sa pagpamasahe kag isa na diri ang foot massage. Magluwas sa relaxing feeling nga mahatag sini, nakaibalo-bala ka mo. Nga madamo man ini sa benepisyo sa lawas. Ang pagmasahe sang tiil ang maka-improve sang blood circulation. Bangod nagabulig ini sa pagtransport sang oxygen sa cells sang lawas. Nagapromote man ini sang mas maayo nga tulog, kag ginabulong ang sakit sa ulo, migraine, sakit sa liog kag likod. Nagapa-improve man ini sang modo kag nagabulig bato sa depresyon. Magluwas diri, ginapabilin sini nga healthy ang tiil kag malayo sa food problems. Bangod gina-stimulate sini ang mga ugat diri kag ginabuhinan ang stiffness kag sakit sa dapa-dapa. Gani mga kabombo, maayo gid sa lawas ang foot massage. Nakahibalo-bala kamo nga ang makitaan nga dako nga konkreto nga simbahan sa syudad sang Silay, probinsya sang Negros Occidental nga San Diego Pro Cathedral ang nahuman pagid lamang sadto sa Kawayan, Nipa, Kugon kag Amakan. Mga 246 na katuig ang nakaligan. Tuig 1736 sang gintukod ang parish sang Banwa pa lamang sadto nga Silay kag nagpatukod ini sang pinakauna man nga simbahan nga nahuman lamang sa light materials. Sa pagbulig sang administrasyon sa pungko santo nga Gobernador Silio nga si Alejo Severino kag sang pinakauna nga pari sa lugar nga si Padre Alijo Ignacio D. Molinas nga taga Pungsod, Espanya. Ginhingadlan ang simbahan nga San Diego Parish Church sunod sa ngalan santo sa patron sini nga si San Diego de Alcala nga isa ka Franciscan saint. Tuig 1841 sang ang isa naman ka parish priest nga si Father Eusebio Locsin ang nag-initiate nga bagatukod sang mas permanente nga simbahan nga nahuman sa bato kag kahoy. Ginsuguran ini sa pagpasanyog sang atop ang galvanized iron kag iban pa nga parte sang simbahan. Apang sang nag-ibwal ang revolusyon sa tong Nobyembre 5, 1898, wala ini natapos kag naunta. Tuig 1925 na sang ang mangaranon nga sila noon kag sugar baron nga si Don Jose R. Ledesma ang nagdonar sang dako nga kwarta sa pagtukod sang dako kag bag-o nga simbahan. Ang Italian architect nga si Lucio Bernasconi amo ang nagdisenyo sang bag-o nga simbahan kag sang ulihi ginhimo pa niya ini nga modelo sang pagbalik na niya sa Italia. 1927 sang nakompleto tukod ang simbahan nga may twin bell towers base sa Romanista o kon Renaissance nga disenyo. Disyembre 25, 1974 sang ang Santo Obispo sang Diocese of Bacolod nga si Monsignor Camilo Gregorio ang nagdeklarar bilang pro cathedral, rason kung nga nga ginatawag na ini sa karon nga San Diego Pro Cathedral, the only Catholic church to be declared as pro cathedral in the Philippines. Ang pagpanipilyo ang isa sa mga pinaka-importante nga tikang. Agod mamintinar ang matinlo nga hygiene sa isa ka persona. Apang makapila-bala ka beses ini ginahimo sa isa ka adlaw. Suno sa American Dental Association, ginarekomendar ang pagpanipilyo sang makaduha ka beses sa isa ka adlaw. Sunod diri, maayo ang pagpanipilyo sa aga kag sa gabi gamit ang isa ka soft brittle brush. Para sa optimum dental health, ginapahayag sang ADA ang pagpanipilyo sang 2 ka minutos kag siguraduhon nga matinluan gid ang kada ngipon. Importante man nga tinluan ang tunga sang ngipon, isa ka bes kada adlaw. Importante man nga tinluan ang gum line, bangod posible ini nga tiniran sang bakterya. Friendly advice from Bombo Radio Bacolod. Ang 2022 FIFA World Cup
natala na sa Nobyembre 21 tubtob Disyembre 18, 2022. 32 tanan ka mga teams gikan sa nakalinlain nga mga kapungsuran sa bugos nga kalibutan ang magapaindis-indis agud amo ang makakuha sang FIFA World Cup trophy nga nauman sa Bulawan kag ginakabig bilang one of the most expensive trophies in sporting history. Nga sa karon nagabalor sang 20 milyones dolyares. Sa maragta sang sini nga hinampang, ang Brazil National Football Team amo ang may pinakadamo nga kampyonato nga nagdangat na karon sa 5. Samtang ang France amo ang most recent champion sa giniwat nga 2018 FIFA World Cup nga giniwat naman sa Russia. Ang vitamin D mayira sang madamo nga papel sa aton lawas. Essential ini sa pag-angkon sa good health. Ang mayor nga papel sang vitamin D amo ang pagsugo sa mga cell sa aton gut o kuntyan agud mag-absorb sang calcium kag phosphorus. Ang duha ka mga minerals nga importante sa pagpabilin nga makusog kag healthy ang aton nga tulan sa kalawasan. Buot silingon, ang vitamin D nagabuli gini sa pag-absorb kag pagpabilin sang calcium kag phosphorus sa aton lawas. Our heart, muscles, and nerves also need calcium to function properly. Sabahin naman sang phosphorus, ang main function sini among pagporma kag pagpatubo sang bones and teeth. Kung kulang naman kita sa vitamin D, mangintunaan ini sang pagdevelop sang pila ka seryoso nga mga balatian, kaangay sang osteoporosis, cancer, depresyon, muscle weakness, kag manginhalinan sang kamatayon kung lala na ang balatian. Makapila ka beses kung magpangapi sa kadlaw, maghinay-hinay lang sa pag-inom sang kape bagod may ara ini sang ini mayo nga efekto sa lawas. Apang paano bala mibruan kung masobrahan na kita sa kape? Nahibaluan nga ang 400 mg sang caffeine o kung kapin-4 katasa sang brewed coffee sa isa ka adlaw ang makabig pa nga safe para sa pila ka mga healthy adults. Apang, dapat naman ini nga haganaganon kung makabatyag na sa mga sintomas nga nagapahibalo nga nasubrahan ka na sa kape. Ini ang ginalakipan sang pagsakit sang ulo, hindi makatulog, anxiety, kag masami nga ginanerbiyos kalakip na ang paglingin sang ulo, pagka-iritable, masami nga pagpangihi, pagpalangurog sang unod, kag pagdasig sang kuba-kuba sang dughan. Gani mga kabombo, hagan-hagan lang sa kape. Pamangkot, sino sa inyo ang may tanom nga saging nga saba sa Radyo Philippines Standard Time, 30 minutos nang nakarigad sa oras nga, alas 4, Saga. Mga Pilipinas, maayong aga Western Visayas, siyudad sa Bacolod, probinsya sa Negros Occidental. Welcome na sa atriya nga panatuntunan, drigid lamang sa Bombo Reports First Edition. Subong, grabe sa mga kauturan naton, Huwebes na kita sa karon nga adlaw Banwa, Petsa 1 kita sa bulan sang Setyembre 2022. Per month na sa aton yung mga kauturan na nets. 115 days more to go kag Christmas na. Grabe no, sa mga kauturan naton kay sa aton iya nga mga kabombo, Monica dasig ang aton iya nga mga inadlaw ber month na. No, pagsugod na sang ber, no? September 1 and sa mga kauturan naton again kag sa aton at iya nga mga kabombo, it's ako ma-countdown kita para sa Christmas ha. 115 days more to go kag Christmas na. So, nagtamwa na, liga dito nagkabulubutuwa pa lang si Jose Marichan, no? Subong niya gatamwa na gid siya kay Bermonth na. So, mga kalendaryo ta, berkaksa na ang Agosto.
pabutang sa likod, iban ginapoksi kay ari imo ay, no? Agosto mo ning ginambal nila gani nga do ka pulo paraot ged, no, sa mga kauturan naton kay sa ato diya nga mga kabombo. So ari na may humyuhom na gid kita kay Vermont na na sige kag sa subong nga aga ano mga regapanguna nga mga balita nato diya nga tutukan diri iya sa aton nga palatuntunan. Una kita sa aton iya nga mga kauturan kag sa aton iya nga mga kabombo sa mga regapanguna nga mga balita lokal. Siyempre, no, sa subong iya nga aga, kamustahon naton iya mga kabina naton iya nga sitwasyon sa palibot sa syudad sang Bacolod. Kaya naton sa aton iya nga mga kauturan kay sa aton iya nga mga kabombo, kamusta naman ang aton iya nga sitwasyon sa aton iya nga palibot sa syudad sang Bacolod? Sa subong iya nga aga, no, kag subong man kahapon, grabe may sunog nga naghintat, no? Diriya sa aton sa may barangay Villamonte sa syudad sa Bacolod. Chekero naton man ang pinaka-latest nga update kag subong man sa mga kauturan naton. Way untat maning pagpatigayon sang drug buy-bust operation, no? Sa aton nga mga katapos ang kapulisan. Basta ang Mascara Festival, no? Next month na. So, ang plano sa traffic, no, ginasugura naman sa Bacolod City, Bacolod Traffic Authority Office. Kag subong man sa mga kauturan naton, pila pa iyak ka mga nagapanguna man nga mga balita, no? Ato niya nga tutukan subong iya nga aga, diri man sa ato niya nga paratuntunan sa mga nagapanguna nga mga balita pungsud nun. Si President Bongbong Marcos may mga natalana iya nga pagpatigayon sang iya sa mga state visits. Indonesia, no? New York, Singapore. Amo ni mga lugar, no, ang pagpatigayon sang state visit. Ang Super Typhoon Hinamnor nagsulod na sa Philippine territory, no? So, chikeron naton karon sa aton iya nga mga kauturan kag sa aton iya nga mga kabombo. Kag subong man sa mga kauturan naton, pila pa iya ka mga nagapanguna iya nga mga balita ang aton iya nga tutukan kadto kita karon sa luwas sang pungsod, no? Ining military drill bala sang Russia malapit didto iya sa teritoryo sang Japan, no? Chikeron tadi karon mag-chikar man kita sa aton iya nga mga bombo correspondent sa subong iya nga aga kag pila pa iya ka mga nagapanguna nga mga balita. Ang Russia, liwat nga speaking sang Russia, ginutod ang supply sang gas supply sa Germany. So anong epekto sini? No, so sa liwat ini tanan ang aton iya nga tutukan samtang kita iyang nagapangalaga diri namang sa aton iya nga palatuntunan sa aton iya nga mga kabombo, no, sining sa aton nga mga tagpalamati, no, sining Webes nga edisyon sa aton nga palatuntunan. Hambal ko na gani kay ina, no, Vermont na Setyembre 1 na. So it's 115 days to go kag magaselebrar na kita sa adlaw sang Pasko. Iniyang Christmas celebration naton medyo huluhiluway na kumparar sang nagiligad iya nga mga duha ka tuig nga ang aton iya nga Christmas limitado subong may pandemic pero makitaan ta na magin man matamat na nagabalik sa normal ang tanan. Na? Sige sa mga kauturan naton, kamusta ang aton iya nga sitwasyon sa palibot sa syudad sa Bacolod? Since Vermont na kita, masako-sako pagid ini, no? Ang aton iya nga palibot. Chikeron naton ang una nga hugnat sa balita sang patrol madulong sa aton subong iya nga aga sa mga kabombo naton. Chikeron naton ang sitwasyon naton diri sa palibot syudad sa Bacolod sa mga utod naton iya nga nag-monitor sa aton aga pa. Temprano pa, no? So bugtaw na bango na, no? 37 minutos na nakaligad sa oras nga alas 4 saga.
Mahutod naton mga vendors, aga pa rin nagamalatay, may nagareklamo diri ho. Na good morning Bombo sa downtown. Grabe na gid ang mga vendors, budlay na gid maglabay. Umano. Sang una, perting paghawan sinidumduman nyo sa downtown area. Iti perte to ka-stricto ang tinalikdan bla naton nga presidente. During that time, boy, pa election, no? Sus, tanan nga mga illegal structure, kakas. Pero sa nagahilapit na election and after the election and until now, wala man, balik na naman. Although wala tani ginakontra ang mga utod naton iya nga mga vendors. Kay man ining mga utod naton iya nga mga vendors ga pangabuhi man eh. Ugaling temo ni blang ginhambal naton ukis no ibutang tabla sa insakto man bla nga mabuhi pero hindi kita makahuol bla sa mga utod naton. Sakto ni nga observation, nagbalik na gid maski diin nga hilit-hilit, no, kagutok na gid. So ginapanawagan ta ini ang city government subong nga mas manginistrikto kita, no, sa pagpatuman sang sa dalan naton bla sa traffic, kalin sa traffic pakadto iya mga kabiran sa mga vendors nga tiduga pinagusto although subong klarohon naton sa mga kauturan ta because nga ginakayo abing market man, no, ginakayong market especially dira sa Central or ang Burgos okay na kag ang Libertad pero ang Central Market hita nyo dira sa kilid blasang dalan ginpang silo na ina sila dira kay tidugangan pa yang na delay man nga daan ang construction sang contractor, no, so that's why man sa aton nga mga kauturan medyo may pag delay, no, so manotice nyo gutok-gutok pero ti kun maplastar na ni tanan kag gyapon kuwa plastar na ni tanan kag ni kani pagtawag ginutok gyapon ati problema na gid na ya. Na sige. So kamustahon naton? Kamusta ang aton iya nga sitwasyon sa palibot sa siyudad sa Bacolod Chikero naton? Una nga hugnat sa balita sa patrol ni Bombo Carla May Defensor. Bombo Carla, good morning. Good morning, Bomboan. Merry Christmas. Gani. Advance sa Bomboan. So, halos tanan sa aton excited. Wala na taka ba lang iban ko excited kay Bomboan. Ano mo kita may makita nga mga memes nga hindi naging mapunggan, wala pa sinuptan. Daw na pala Bomboan. Pero mo ning ginambal Bombo Carla, makabulubutwa na ta kaya nga gusto do ginkwan gid ta. Dogin bombardiyo to the max gid ta. Ti kabiya kabay papagsugod sang Vermont na makayong-yung ng mga kauturan ta. Amogid kabay pa Bomboan, no, sa pagsugod sang Vermont sa Bomboan, kabay pa nga ang yuhom sang aton sini nga mga kauturan na Bomboan magalapad pagid, no. Ay ti sa bulan sang Agosto, Bomboan daw na kita na stress gid kita, no, bangod sa pagtaas sa mga balaklon, Bomboan, especially ang pinaka ginagamit gid sa aton sini nga mga kauturan ang gatong, Bomboan, ang kalamay, ang bugas, Bomboan, ang asin. So kadamo sa mga nagmahal sa bulan sa Agosto, Bomboan. So kabay pa Bombo Carla, antes tayong interview ng mga street cleaners, bodo nagkakas gid sila pag limpyo. Yes, Bomboan. Ang ba nila gani Bombo Carla, ang sa Mascara Festival bla. Ibalik ang yuhum sa Mascara mo ng tema. Amogid gani Bomboan, no. So far Bomboan. Okay. Bombo Carla? Yes, Bomboan. Si ambal ko na. Iba naton yung mga kauturan. Okay nga ba tayo na bugay kayo yuhum na ta kay September. Ang dumduman ko hang ginahambal nga ibalik ang yuhum sa maskara. Iba naton yung mga kauturan sa no pang yuhum, nadula ang yuhum sang maskara how? Amoged. Ara gid sa gihapon Bomboan, no. Bisan na naglabay ang ako nag-abot diri sa aton ang COVID-19, duwa kita ka tuig nga natenga kumbaga Bomboan, duwa ka tuig nga wala gid kita naka-enjoy gid Bomboan. Pero sa gihapon, sadya sa gihapon pareha sini sa mga ginahambal sa aton sini nga makauturan nga sadya gid ni kay wala kita bugas. Di ba Bomboan? Wala sa gihapon na dula ang yuhom Bomboan. Na mula nagaling
kay tungod nga na-lessen ang aton sini nga mga aktibidades last 2 years Bomboan bangod man sa COVID-19 Bomboan. Pero subong kabay pa Bomboan nga magbalik kita sa normal pero mangin malipay kita Bomboan. So mo ni subong nga bulan gina-expectar nga magnubo ang balaklon kabay pa nga nubo Bomboan kay ti halos tanan sa aton naga-antos gid Bomboan. Correct. Kamusta? Davao do kaaga pakapisan sa mga street cleaners? Amo gid Bomboan no, ti kung aga makita diri sila naton nga nagapanilhig diri sa may area sa Central Market Bomboan. Kay ti ini nga ginatindugan ko kung gabi Bomboan diri ginagaplastar ang mga kauturan naton nga nagabaligya sa mga isda. Usually isda gid Bomboan no. So amo ni do ginakaskas gid bangod nga ang himbis bala Bomboan. Nagatapik siya sa dalan so gina-try gid nila nga makuha para at least bala Bomboan hindi damol kahit kung hindi ni pagkaon Bomboan madamol ni nga magdamol madanlog ang dalan Bomboan ti hindi man na diri sila permanente nga magaplastar diri mismo sa dalan na sang kilidalan sang Central Market Bomboan. Ti amo na nga ginakiskis gid nila para at least nga makuha Bomboan. So far makita diri naton sa akon diri nga ginatindugan sa akon man diri nga atubang tinlo naman bala naton nga tinlo na Bomboan ginakaskas na lang nila ang mga nabilin nga mga himbis Bomboan kag ang mga plastic ang tanan nga mga naganilapta diri Bomboan kung gabi makita diri naton kung maglibot kita Bomboan nga may mga sagbot gid no makita naton nga may mga sagbot gid nga may mga gakabilin ang iban Bomboan nabutang na sa mga plastic bag mga ang black na plastic Bomboan ni ginabutangan sa mga basura galing kay ti Otroman Bomboan mayara kung kaisa nga mga ido o kunkuring nga ginaukay ang plastic Bomboan so muna nga naganilapta naman sugod naman liwat sa pagtipon sa basura Bomboan. Amo gani. So abe pilas lang ka pang limpyo dra Bombo Carla? Ate Bomboan na makita ko diri sobra 5 Bomboan no. Halos mga kalalakinan mga tatay subong nga aton sini nga mga street cleaners diri nagligad adlaw mga nagliligad to Bomboan no kay nagbisita man kita diri mga iloy naman niya subong mga amay naman Bomboan. So Bomboan ni kamusta ho naton sila ni tatay sa ila sini nga pag pulo panilhig o pagpanilhig diri sa may Central Market dalan sa may palibot sa Central Market Bomboan. Kamusta ho naton sila? At dito, grabe kitang ila sila nga pag panilo. Dari kinamentinar Manila ang pag panilo dari sa may area sa Central Market. So tayo mayong aga, si Bombo Carla, nila kita sa Bombo Radyo Bacolod. Tayo, kamusta? Okay lang mama. So, okay lang. ano ni ba schedule? Dari ang inyo sila nga pag panilo tayo? Doon na din ang kadagyo. Kada aga. So, may makita ko dikis mga kababainhan, subong mga puro naman lalaki, di naman sila subong na Ako sila sa plaza, ma'am. Tunga ka mo? Sila ka grupong ari diri tay? Isa na din ang grupo, ma'am. Puro laki. Sige nga, pangalan natin tay? George ka. Si Tatay George. So, Bomboan, puro na diri lalaki. Balikin nyo ginadiya to ka. So, kung aga, ma'am. Kung aga. Kung aga ka pang hindi sa medyo. Kung gabi, may nakatoka direct. Why, ma'am? Wala. So, inyo gigalitan na ng mga nabilin diri nga mga basura. Oo. Inyo gitanan tay. Oo, ma'am. Amoy tanan. So, adad, lagi na kiss-kiss nyo din ang mga, himbis? Oo. So, kayo hindi ayawan pag-decision sila tay. sa imbis gani. Hindi ba pa? Hindi pa na muna. Madanlog na, no? Kung adlaw, ma'am, sa init ka. Itlak, ha? Saan mo na ginatry nyo din na makuha? So, Bomboan, amo na, no? Ginatry din nila nga makuha kay para hindi mag-idlak kag hindi madanlog ni siya Bomboan, no? Kung damol, madanlog ini si maduga ako angkon kita diri sa aksidente kung amo sina Bomboan. So ginatry gid nila nga magkuha. So ang mga silhig nila Bomboan si mga nugbo ini no para at least nga makuha ang mga himbis Bomboan.
Pila ka mo diri ka bilog ang na-assign tay? Wala kami subo ng anom. Anom. Anong oras ka mo nagsugod? Alas 4. Tapos matapos na yung mga Matapos na ikaw mo naman sa ilom na may sa plaza. sa plaza. Bali sa plaza naman ang bali plaza gi ka mo ya. Ang inyong kumbaga ang inyong final destination diri sa Plaza, downtown. Diri lang gi ka mo. Ano na di kaning street tay? Gatoslaw. Gatoslaw Street. Amo lang gining street ang inyo Ma'am. siligan. Ang dito sa may plaza, bilog na plaza. Bilog na. Kaya mo po damon mo. Okay. Bambo, apol pila ka mo tanan sa ano inyo di nga grupo tay? Iya sang iya ka ubwa. Ubwa. Ano na siya tay? United Women's Vendors Association. Okay, ubwa, bamboan. Pila ka mo kabilog tay? So, mga kami ka bilog. Damo kami ma'am, ite kami. May aga, may narasapon, may arasaga. Ano ni tay? Voluntary o kono? Volunteer ma'am. Volunteer ka. Volunteer. Hasta subong ka volunteers lagyapon? Hasta subong volunteers ka mo gyapon. Pero may allowance ka mo. Why ma'am? Wala. Wow, ti mayo man, no? Ti, anong plano sa syudad? Ti, why pas na na-absorb bilang mga street cleaners? Oo, ti, ano na yung plano sa syudad tayo? Wala pa ka mo Why kami, kaya ginamatamat ako nung pasulod. Pero may nakasulod na regular? Mayroon ako naman, mayroon na nakasulod pulo pa lang. Okay. So, pulo na, diin sila yung naka-assign tayo. Dito sa plaza, ma'am. So, ang matamat lang, pulo-pulo, kada bulan? O nano? Okay, ko kaya away tidiya. Pero ginamatamat ka mo ma-regular. Okay, bambuan. So, si Mayo man, kay gaano sila, no? Gaagwanta, gid sila gyapon, Bombo Carla? Amo gid gani, bambuan, no? Bisan na volunteer, kasi per month, makasugod na sila. Bombo. Lang, diba la? Imagine, pilas na bilog ang volunteer, 80? 80, bambuan, no? Diri sa may, diri pa lang na, no? Sa may palibot sang downtown area. Ano ni sila? Vendors at the same time, Bombo Carla? Bambuan? At the same time, si Sir vendor din siya? Then nandito baba na mapangkutunta siya kung vendor sa dito. Ay ano ka man diri? Vendor ka man diri tay? Nagabaligya ka man diri? Away. Muli para sa makobra lang lang. Okay. So, ang tarong iban mo diri nga mga upod, nagaplastar diri sa downtown. O kon diri sa may Central Market? Ang iban, ma'am. Nagaubra dito na diri. Okay. Di ba mo anti ang iban diri sa ila? Di anong usually nila nga ginapamaligya diri tay? Sila ba, isda mo lang. Direct sila kaplastar. Di man. Di kung ilan sila gali makaplastar diri ila? Ma'am. Okay. Bambuan? So, Mayo man, tiis-tiis ng gid-anay. Maganda, Bambuan. Bombo Carla, kay, syempre, why man choice mo, no? Pareho kay Sir. Tingaman nga, okay lang gid sa iya nga mag-volunteer despite nga wala siya, anong iya ginalauman, Bombo Carla? So, tayo okay lang sa imo, tayo nga mag-volunteer, wala ka sang may ginalauman nga allowance. Nagpantahon na, anay. Nga makasulod. Anong reason mo tayo nga nag-volunteer? Para makabulig ka tinlo sa Bacolod eh. Taga din ka kaya nga barangay tayo? Magsungay. Magsungay. Okay, so may service man ka mo? Umayara ko yung tricycle. Yan, sang ano tayo? Ako na personal. Okay, ang iban? Ang bante, taga magsungay mo yung upod ko. Ka-commute lang? Pero may ara ka mo service, halin sa barangay? Wala. Personal nyo, kid. Okay, tibang ba? Imagine, no? Personal nila, ang ginagasto pa dulong diri kag magpaninhig bambuan ti siguro mga alas 5 ti tapos naman ini sila sa pag panilhig diri sa may Dalan Gatuslaw. Sugod sila July na sobra na isak bulan yung volunteerana, Mga pila na kamo ka bulan tayo nga naga-volunteer? Duwa pa lang kaya ma'am. 2 months lang ko. 2 months pag ko pa lang. Ang pod ko na mga 3 months na ko. Grabe. Okay. Mga 3 months bambuan ang iban diri bag-o pa man lang gid nag volunteer ting iban diri gani bambuan
lawig-lawig naman no nga nag-volunteer diri para sa dito sa nga una bala nga sa una nga administrasyon na Bamboan. Okay. So, ate, okay gid na ano. At least tiyamakon mo na pasalamat man tani sa ila no, pasalamat gid sa ila ang administrasyon kay kun why ni sila bote ihan kay iggo dang Central Market da. Amo gid sakto gid na Bamboan no. Pertigid na diriya ka higo kung hindi gid matinluan kiti market Bamboan no. Madamo sang mga gamit Bamboan ti dapat ang mga vendors man Bamboan kung ano dira nga sa palibot nila dapat butang man sila sa basurahan gid Bamboan no, para at least nga hindi magdilapta kung ano man dira ang mga sagbot Bamboan. Amo gani. So, no, subong iya nga aga Bombo Carla antes ka mag-extra. At least okay man no, why gatalithi, hindi man magalom. So far Bamboan no, may mga bituon makita nga makitaan. So far wala pag kita may mabatyagan nga pagpanalithi subong kagahon Bamboan kabay pa Bamboan no, kay ti mayara nga daan nga bagyo nga nagsulod na sa area of responsibility sa Pilipinas Bamboan. So kabay pa nga hindi ini na magbaskog pagid Bamboan kay makita naton do ka super typhoon gid ini Bamboan no. So sa aton sini nga mga kauturan ati bulubantay gid Bamboan no, kapin pa sa mga kauturan naton nga malapit sa mga suba sa mga dagat Bamboan ulo aligmat gid ini sila Bamboan. Okay. Sige. Anyway, salamat gid Bombo Carla. Bamboan na may nag-report gikan sa patrol ini si Bombo Carla may defensor para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, consistent overall #1 sa Bacolod, Basta Radyo. Bombo. Salamat sa kay Bombo Carla may defensor. Grabe no, in fairness manin sa mga nagapanilig, in-interview tani sila from time to time. Amakon mo lang nagsugod, volunteer sila until now. Wow. Grabe. Volunteer sila sa gihapon, no? Ini sila naga-volunteer because nagalaom nga ti syempre makuha da makasulod bilang job order casual dra sa city government no. Amo ni bla mga kauturan ta ti syempre kung sa tuod lang gid nga sugilanon sino man makabata sige volunteer da kun may pangitan-an ka nga iban nga trabaho kalin diri mo makitaan bla mga kauturan ta ti saka pigado sang sitwasyon man no kinanglan makakita iya sang trabaho. That is why nga volunteer. No? Ti ang syudad ti kun mahimo pa lang ti kun may mga slot man na dira kag kunano kundi batuno na nisla kay nga ti dako nga bulig para sa ila so sa kabudlay sang sitwasyon ta subong. So muna no, ber month na kita, September 1 na. So kabay pa nga maka bulubutwa na gid kita subong sus. Amo nang ginalawman ta kay kapigado kag kabudlay gid iya mga kabinansang sitwasyon. Ay grabe, mapos kita iya mga kabinan for a while. Pagbalik sa nga iya nga paratuntunan, dugang pagid nga tupiko ang aton iya nga diskusyonan. Dahil lang kita, standby. Diri sa syudad sang Bacolod ang sentro sang pagsimba, ilabi na gid sa mga tumuluo sang simbahan Romano-Katoliko, amo ang San Sebastian Cathedral nga yara na hamtang sa downtown area sang syudad. Nakahibalo bala kamo nga ang ini nga simbahan ang pinakauna nga gintukod sang tong 1825 o kon 197 katuig nang nakaligad sang isa ka pari nga taga Barcelona, Spain, si Father Julian Gonzaga, nga amo gid ang nag-envision sang pagtukod sang simbahan. Si Fray Gonzaga amo ang nangin ikaduha nga nagpungko bilang parish priest sang isa ka village o kun Minuro nga amo na karon ang capital nga Bacolod City. Ang ini nga Minuro gintawag sadto nga Sebastian de Magsungay o kon Pueblo de Sebastian sadtong 18th century nga amo ang ginsundan sa ngalan sang San Sebastian Cathedral kag bilang sunod sa nangin santo patron sini nga si Saint Sebastian. Sadto ang una kag original nga simbahan na human lamang sa kahoy kag galvanized iron roof apang sang pag-abot sang Abril 27 sadtong tuig 1876 o kon 146 katuig na ang nakaligad diri na gin-construct ang current structure o kon stone church sang San Sebastian Cathedral sa pagpamuno naman sang Spanish priest nga si Fray Mauricio Ferrero sang Order of the Augustinian Recollects.
si Bishop Mariano Cuartero sang Archdiocese sang Haro. Amo ang nag-consecrate sang simbahan sa bispera sang gabi sang kapiestahan ni Saint Sebastian sa January 19, 1882 tubtob 1885 sang gintukod naman ang duha ka mga tore sang lingganay sang cathedral. Ang makitan nga dako nga relo sa tunga sang San Sebastian Cathedral sa gwa nga bahin ang gindonar ni Don Luis de Luzuriaga nga ringin gobernador sadto sang Negros Occidental. The San Sebastian Cathedral is a late 19th century church in Bacolod, Negros Occidental in the Philippines. It is the seat of the Roman Catholic Diocese of Bacolod. Kung ang hampang basketball amo ang mas ginakakunyagan naton nga mga Pilipino, apang salos tanan nga parte sang kalibutan, ang nagapanguna o kon most popular sports in the world, amo ang football, better known as soccer sa US kag Canada. Sunod sa latest world statistics sa sini nga tuig 2022, ang football amo ang nagapanguna ilabi gid sa Europa nga nagadakat sa masubra 4 billion followers. May kantanan sa football, isa sa ginahulat sa mga football or soccer enthusiasts worldwide, amo ang FIFA World Cup. Sa ika-22 katuig sini nga paghiwat bilang Quadrennial International Men's Football. Ang pungsod Qatar sa Western Asia amo ang venue, the first World Cup ever to be held in the Arab world. Masami nga ginalakot sa madamo nga mga pagkaon o kon mismo ginasudaan sang madamo nga mga Pilipino ang salted egg. Ang salted egg ang nahibaluan nga masamihimo sa itlog sang bibe. Ang 50% nga mas madamo ang unod nga calories sang sa itlog sang manok. Kag ini ang nagaunod man sang pila ka mga essential nutrients. Ang calorific content sang itlog sang bibe ang nagikan sa protein, fat, kag carbohydrates. Ang protina nga makita sa itlog ang isa kasahi sang high quality protein kung sa diin ang kada isa nga itlog sang bibi ang makitaan sang 9 grams sang protein. Samtang ini ang nag-unod man sang 9.6 grams sang fat kag 1 gram sang carbohydrate. Ang nasambit nga mga nutrients ang makabulig agud nga ang lawas ang makaproduce sang energy. Mas mangin maunod kag masuportahan ang bilog nga ikaayong lawas kaangay sa muscle, panit, buhok kag iban pa. Ang alom ang normal nga makitaan sa panit sang isa ka tawo. Apang paano bala mabalaan ko ng isa ka alom cancerous? Ang normal nga alom ang nagaduag sang brown, tan o kon black spot sa panit. Posible ini nga flat kung nagabukol kag masami man ini nga bilog o kon oval. Mayara man sa mga alom nga yara na nga daan humalin sang ginbunag ng isa ka tawo, apang kalabanan sa mga ini ang nagatubo sa mga bata. Kalabanan sa mga ini ang harmless, apang importante nga mahibaluan ang pagbago sa mga alom kaangay sang kadakuon, shape, duag, kag texture bangod posible ini nga senyales nga nagadevelop ang melanoma. Isa sa mga senyales ang melanoma, ang bago nga spot sa panit o kun ang spot nga nagalain-lain ang size, shape, kag duag. Importante man nga senyales kung ang spot ang mas lain sang sa iban nga alom sa panit. Kung may makitaan nga amo sini nga warning signs, dapat magpasikyar na sa doktor. Ang magpainit-init sa silaksang adlaw sa aga ang makadulot sa kayuhan sang aton ikaayong lawas. Sunod sa madugay na nga pagtuon sa mga researchers worldwide, kalakip na diri ang American Academic Medical Center nga Mayo Clinic. Ilan na Sige, balik na sa ato niya nga pala tuntunan. Dirigid lamang sa Bombo Report sa first edition sa ato niya nga mga kauturan kag sa ato niya nga mga kabombo. Nagdangat na kita sa oras sa alas 5 yung punto na ang takna sa aga. Sa mga kauturan naton dira sa liwat, no? Mga late tuners naton, pag wala naka-tune in. Kung dapat may mga obligasyon kita, it's September 1, so month na kita, kalendaryo ta, do matamaton ta nakakasang Agosto, no? Bayaan ta na Agosto, no? Ang kapuraot sa Agosto, no? Pero hello na kita sa September and dapat bugtaw na bangon na, ha? Kay man nagdangat kita sa oras alas 5:01 na or 2 minutos ang nakarigad sa oras nga alas 5 sa aga. Mga utod naton, Drea sa may syudad sang Bacolod, sa probinsya sang Negros Occidental, no? Sa din man nga bahin sang kalibutan, makadto kita sa luwas sang pungsod,
Ma-checkar man kita sa mga latest nga mga update kag mga latest iya nga mga development. Antes pa man dugay-dugay, maka-check man kita sa Pag-asa para man sa aton iya nga pinakaulihi nga rakat sang panahon. Mas maayo gid no nga maka-checkar kita sa aton yung mga kauturan kay sa mga kabombo naton sang lakat naton iya sang panahon kay man iyari na nga daan sa Philippine territory ang ining bagyo nga ginabantayan. So mga kauturan ta bantay gid sini no sa aton iya nga mga kabombo. Dugay-dugay magka-checker kita sa pinakauli naton nga lakas ang panahon, pero i-remind ko kamo sa aton nga mga kabombo this coming Saturday, which is 2 days from now, yara kita dito sa may Silay City Public Market. Okay? Yara kita dito sa may Silay City Public Market. So, kilit anay kita kag inupdanay kita. Okay? Sa Silay City Public Market. So, para sa aton nga pagpatigayon sang enhanced swerte sa palengke promo naton. No? Enhanced swerte sa palengke promo. Magapanagtag kita dira sa mga papremyo kalingawan para sa inyo. Kay may 6 ka mga winners. No? 6 ka mga winners ang magadaog sang worth 1,000 ka pesos nga premyo. Meaning may 500 pesos nga cash kag 500 pesos worth of gift pack. Okay? May parlor games, may ano pa kita. May video kay challenge, may premyo gid na. So, good luck dira ha sa tanan ng mga taga-Silay kay sa mga kaiping ng mga lugar. So, dali lang gid. Ayari kita na sa piyak nga linya. Upod naton ang aton iya mga kabinan nga Bombo International Correspondent direkta sa may Japan, Sir Josel Palma. Baw ang Russia ining tuyo niya naman yung pag-conduct sang naval drills malapit sa disputed islands, no? So, nga ti ginaprotestahan gini sang Japan ang Russia, wag siya pahimuyong, no? Tapos may untaton niya ang supply sang gatong dito sa Germany, way pagyapon nagauntat dito sa Ukraine, nga mo ni sila ya. Ay, nara ka. Amo gini ka papuraot sa sitwasyon ta kay tumuduay niya gapahimuyong, no? Apektadong tanan sa pihak nga linya. Nga ato niya Bombo International Correspondent Director Japan, Sir Josel Palma. Sir, maayong aga. Maayong aga bomboan kag sa tanan niya te palamat isang bombo dira sa syudad sang Bacolod kag probinsya sang Negros Occidental. 3 minutos makalipas ang oras diri sa alas 6 ang aga kag 27 degrees Celsius ang aton nga temperatura subong bomboan. Yes, sir. Ang exact location mo din ka ni subong, sir. Sa tren ka? Sa ano? Sa ari ko subong sa exit sang Kawasaki Station na bomboan. Okay. So, going to work ka na, sir, no? Aga pa. Pero thank you so much for your time. Yes. Sir Josel, month na kita. Kamustang Japan? Sa Japan bomboan, although subong sa southwest niya bahin sang Japan, ginawaswasan subong sang Typhoon Hinamnor, no? Kag ini sa region sang Okinawa kag Amami regions nga nagaigo man sa Daitojima Islands, no? Ang both Minami Daitojima kag ang Kita Daitojima Island sa Kagoshima Prefecture, Bomboan. So, kamusta ang igo sini, sir? So far, sa subong ang current nga news, ang Super Typhoon Hinamnor ang sa subong nagawaswas nga may dalang sustained wind nga 160 miles o kon 257 km per hour kag may kabaskugon o kon pagbugso nga nagalabot sa 195 miles per hour o kon 314 km per hour suno sa Joint Typhoon Warnings US Joint Typhoon Warning Center. So ini bangod sini Bomboan, ini ang ginakabig subong
pinaka world's strongest storm sa 2022 bumbuan. Gani man, super typhoon. Nagsulod naman ni Samon sa Philippine territory. Henry na ning tawag sini. Pero kabay pa, no? Pahilayo lang ining mga casualties, Sir Josel. Pero hambal ko na gani earlier, Sir, duway ginagapahimuyong ang Russia, no? May mga plano naman siya nga drill nga patigayunon, no? Malapit sining disputed territory nga ni nga ginaklaim man sang Japan, Sir. Anong reaksyon sa inyong gobyerno? Ang joint military drill sang Russia, China kag iban pang kapungsuran ang mag-aumpisa subong nga adlaw bumbuan September 1 kaya spanning Russia sa Far East kag sa Sea of Japan. Suno sa Associated Press angot sa pahayag sang Russia's military Russia's Ministry of Defense. So ang exercise nag-come up bumbuan sang ang top Chinese kag Russian officials ang nag-celebrate sang ila new limit partnership. So ang pag-anunsar sini nga drill, ginatawag nila subong nga Vostok, ang Chinese Defense Ministry statement nga magpadala sila sang troops nga magapartisipar diri sa diri ang nakaganyat sang significant level of attention kag dugang padiri bumbuan ang China dugang pa sa China ang Belarus, Syria kag Nicaragua ang magapadalaman sang ilang mga puwersa para magpartisipar sa drill. So ang Russian Defense Ministry ang nagpahayag nga ang plano sang Russia kag China nga joint practice action para ini maprotektahan ang sea communications, areas of marine economic activities kag support for ground troops in littoral areas suno sa Newswire service. So ang mga nagliligad na bumbuan aton nahibaluan nga ang ining buluhaton sang Russia ang nagtulod man sa Japan nga mag-file sang protesta sang damlag lang bangod man sang ginhiwat nila nga mga military drills over sa disputed island nila nga ginatawag sang Russia nga Kuril Island kag ang ang kunman sang Japan kag ginatawag nga Northern Territories. So ining Northern Territories nga ini ang according sa aton nga international facts kag international laws, ini siya ang inherent territory sang Japan, apang ini naman iya subong ang gina-administrar ang Kuril Island naman iya ang gina-administrar sang Russia bumbuan. Okay, no. So anong effect sini sa inyo nga sa inyo nga pungsod, sir? Sa dira sa Japan, Siyempre bumbuan kay ba mo ang ini nga Northern Territories bali ideal ini siya nga lugar bumbuan kay ba mo pwede ini siya makaagi ang ships o kunang mga barko pakadto sa Pacific Ocean, no? Kay natimbangan ini siya may daw kanal sa tunga na timbangan, so very ideal siya. So when it comes sa say for example kung may mga hindi ni matap na ang mga ining mga buluhaton sang China kag sang Russia nga pagpangsakop sang mga lugar, syempre there is a tendency nga mag-umpisa ang aton World War III. Kag then kung mag-umpisa ang aton nga World War III, pwede nila inimuon nga ilang base militar bumbuan kay very ideal ini siya. So amoy na nga dira sila subong naga-training, naga-drill sila para nga at least ma-survey nila ang mga lugar kag makakandak sila sang mga anti-ballistic missiles nila nga nga mapunggan ng mga ground kag aerial attack sang Japan just in case, no. So amoy na nga ila ini gina-estudyuhan kag dira sila naga-conduct sang military exercise. And then, ang China naman iya bumbuan, ang nagpartisipar dira, kay bangod man,
ang Japan kag ang China may unfinished business man sila, may undisputed area man sila inang ginatawag naton nga Senkaku Island, no, ang ginatawag sang China man nga Diaoyu, no. So amo na daw paryuman bala sang West Philippines nga ginaako sang China. Amo man ang tabo diri sa Senkaku Island, Bumbuan nga ini inherent territory man sang Japan. Gani nga inablaser nga sa kaklaro nakatama nga ang West Philippine Sea sa tuod lang tilapit-lapit giniya sa Pilipinas, pero do pangisugan pag kita ya sang China ti amo nang hambal mo pareho man sa teritoryo da lapit na sa inyo sa Japan, pero gina-claim pagyapon sang China. Sir Josel. Unti kay ba mo Bumbuan tani may ano na sila, may agreement na ang China kag ang Japan nga since pareho silang nag-claim sang isla sang Senkaku Island, dapat siling nga mag-joint na lang sila nga mag-develop, no, sabay na lang sila nga mag-develop sang amo nga lugar, apang iya ang China iya nag-develop sila dito ya, nagpatindog sila sang mga underground nga mga buildings dito kag mga ano. So amoy na nga without informing Japan, amoy na nga nagdugang naman ang ila subong nga disputes Bumbuan. Dugang pa kay ini ang natungan pa nila sang Taiwan. So nagdugang pagid ini ang ilang nga tension sang pagbisita pagid to sang US si Nancy, ano nga na apelyido no, no, amo na Bumbuan. Okay, sige. Anyway, Sir Josel, before kita magtakop si President BBM, may mga scheduled state visits sa mga si Indonesia, Singapore, no, sa New York. So, hopefully, no, if hindi man subong soon makakadto man siya sa inyo sa Japan, hopefully, anong ginalauman sang Filipino community dira, Sir Josel? Actually Bumbuan, last week of July or last week of June, may ara na kami nga mga nabaton nga mga pronouncements, no, nga magabisita diri si President BBM, no, kag ini igahandle naton ini Bumbuan, no. Yes. Kay ako man ang head security diri sa aton nga ano, so gin-inform na ako nga ang magahandle sini ang Philippine Assistance Group. Ang Philippine Assistance Group amo na ang composed ini sa mga 25 different Filipino organizations. Wow. Kag ako sini ang head sang security. Wow. So na-inform na ako nga by October or by November magabisita diri si President BBM. Wow. As early as now, na-inform na kamo, Sir Josel, nga by November? By October or November. Wow. So subong palang, meaning pwede na siya next month or soon nga bulan, subong ang scheduled visit niya gin-announced na, that was announced Singapore, Indonesia, Singapore, and US. So after this, makadto siya sa Japan. Sir Josel? Amoy na Bumbuan nga as advice sa amon nga ang Philippine Assistance Group ang mag-handle sini. So by September 11 may ara kami nga meeting, ang Philippine Assistance Group officers may ara meeting para nga mag-discuss ang mga further developments and updates Bumbuan. Oo. Ang pagtanaw, no, sang Filipino community dira sa inyo sa Japan sa aton sa pag-upong ko naton nga presidente? Siyempre maayo man ang ilang Bumbuan, no, ang ilang mga reactions or kay ba mo ang diri ang Japan Bumbuan, nagdaog man diri si BBM. So most of the Filipinos here bali supporter nagasuporta gid amoy na ang sila man mismo
ang nag-campaign no nga dapat suportaran naton ang programa sang aton nga bago nga presidente Bumbuan. Okay, sige. Sir Josel with this. Thank you so much for your time nga ginhatag sa amon sa Bombo Radyo Bacolod. God bless you, sir. Salamat gid. Keep safe. Direkta gikan diri sa Japan para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, International Samurai Correspondent Josel Palma. Basta Radyo, Bumbu. Salamat gid sa aton nga Bombo International Correspondent. Direkta iya sa may Japan, Sir Josel Palma, no? So may schedule. Ang gin-announced gidya subong that was announced by the government, ang confirmed nga September, sini nga September, no? Mauna siya na state visit sa Indonesia, no? 4 to 6. And then after that, Singapore ang aton iya nga presidente, and after Singapore, New York, na? So, si Sir Josel, since nga siya ang mangin heads ng security dito nga mag-welcome sa presidente dito sa Japan, si Sir Josel Palma. Amo na ka-active si Sir Josel, grabe. No? So, by October or November, ginaluto nga mabisita man dito si BBM. No? Pero wala pa gina so far na highlight. Ang na-highlight, amo ni nga mga countries. So, chikero naton dira ang aton nga mga bombo correspondence, no? Si Bombo Carla May Defensor, balikan anay naton dugang report sang patrol while ginepreparar man naton dugay-dugay na antes kita mag-tie up Bombo Harold ang aton pag-asa para sa aton nga pinakaulihing lakat sang panahon. Pero check tanay si Bombo Carla, may mga preparasyon na para sa Mascara Festival. Ang tema sa Sumbong Mascara Festival, ibalik ang yuhom sa maskara. Hambal sa iba natin yung mga anong meaning siniman? Saan nagkusmod? Gina-joke nila, bla. Saan nagkusmod ang mascara? Even yara kita sa pandemic, maybe because, no, kaya nag-pandemic, no, why kita naka-celebrate sa Mascara Festival, or, no, ipa-explain, karta ni Sakwana sa organizer. Importante, may mga celebration na kita. No? Pero we have to be very careful. Kay manuay pa man gid kita iyasang, ang COVID era pa, may monkeypox pa. No? Pero we're happy because nga getting there na kita bla sa mga kauturan naton nga sa mga previous years, especially sa duha ka tuig nga nakaligad nga duha buday-budlay gid, no? Sang aton iyang sitwasyon, sa aton iyang mga kauturan kag sa aton iya nga mga kabombo. So, sa aton nga mga kauturan, balikan naton anay ang patrol si Bombo Carla May Defensor sa dugang pa iyang balita. No? Madulong sa aton subong iyang aga, kamusta ang preparasyon? Bombo Carla, no? Check naton sa dugang iyang report, no? Sa aton subong iyang aga, ang hambal ko na gani, preparasyon sa Mascara Festival, tat man nga drag by busts operation sa aton yung makatapos ng kapilisan. Bombo Carla, sa dugang report. Please go ahead. Yes, Bomboan, sumayara na sa plano, no? Initial nga plano ang katapos sa bitaw sa syudad sa Bacolod, Bomboan, para sa traffic flow sa maabot nga Mascara Festival, Bomboan, no? So, Bomboan, suno kay Police Major Junji Liba. So, ini Bomboan na mera, ini silang ipagandak na meeting. Bombo Carla, gambal ka pa. Harap pagyapon si Sir Liba, do, ay pa na-kick out. So, Bomboan, harap pa siya gyapon? Harap pa sigap. Wala pa man siya may nabaton, gid nga memo, Bomboan, no? Magikan sa kaya Mayor Albi Benitez nga pagkapahalinon ini siya sa pasto, Bomboan, no? Pero, Tuesday, Bomboan, Tuesday nga adlaw, nagpatigayon ini sila sa meeting. So, dumera na sa mihura o kung plano ang traffic flow diri sa syudad sa Bacolod sa maabot nga Mascara Festival, Bomboan. So far, wala pa man gid may nahambal kung ano ning mga area kay for approval pa ini, Bomboan, no? Pero may nahimo na ini sila nga plano para at least maabot na lang Oktubre, Bomboan, na plastado na kag ang mga dapat agyan na may ara na gid, Bomboan, no? Kay may posibilidad nga may mga alagyan diri, may mga streets diri sa syudad sa Bacolod nga hindi pwede maagyan, Bomboan, kay
ang location sa mga aktibidades diri sa syudad sa Bacolod, hindi magdubo sa 3 Bamboan, no? Madamo sa mga location diri nga pwede patigayunan sa mga aktibidades sa Bamboan. So Bamboan, tumatiyan nato ng pahayag gikan kay Police Major Junji Liba. Okay, sige. Talanggid Bombo Carla ha, kay medyo ga-preparar pa din si Sir. Oo, pero maayo man kay as early as now, doon na pa okay, ari siya. Bamboan. Bamboan daw. Oo, ari pala diwat do nagahuyoya si Sir ha. Hindi ka pa mapahalin Sir. Ari. Ara Bombo Harold, ara siya. Okay. Sige. No, pero anyway, Bombo Carla, at least as early as now, kay manti, kung tanawon mo, Mascara Festival, next month na nga daan, Bombo Carla? Sakto gid Bamboan, no? Ang iba diri may excited, mara iban nga hindi excited Bamboan, no? Sa maabot nga Mascara Festival. Kay ti Bamboan, expected din niya ang magutok nga dalan Bamboan, no? Kung mag-abot na ang bulan sang Oktubre. Bamboan from October 1 to 23 gid ini nga daan Bamboan, no? Tinumala taon kung taon naton 23 days nga pagselebrar sa Mascara Festival Bamboan. Tiduwa man ka tuig nga wala na tigayod ang Mascara Festival Bamboan. Sini nga tuig kaya mo na nga may tema nga ibalik yuhom Bamboan. So part wala man ginadula. Sila nga ibalik ang yuhom sa Mascara kay basi tungod sa tungod sa why kita nakaselebra. Yes. For pila years bala Bombo Carla, no? Pero sa aton iya nga mga kauturan kay sa aton nga mga kabombo, mayo man at least mapakitang gilas gid dapat ang bitaw. Bla pa matudaan gid nila Bombo Carla nga okay gid kadamo sa mga reklamo. May mga areas nga ginasigilanunan naton earlier bla Bombo Carla, may mga lugar nga ginapang baralan sila nga do hindi man dapat kay mga intersection ay nano niya man. Amo gigani Bamboan, no? So far paglabay naton sa may ano ba man sa PLDT area, nalipat ako sa street Bamboan, pero antes ini siya sa Rizal Street. Galo? Galo Street Bamboan. Oo, I think that's, so, ginbika o kung gin-separate na ang 4 ka mga bariya. Ang intersection, butangan na gid space nga pwede na malabyan. Tapos ang sa unahan niya lang, mayara lang sang 2 ka barrier nga nabutang abon pihak gid na kagapihak. Kaya sa sign, wala sang left turn Bamboan, no? So kabay pa nga siguro damo na sila may nadakpan Bamboan, no? Nga naga-left turn. So kabay tidakpon lang gid nila pero hindi sila magsarado ya Bombo Carla sang intersection. That's why nga ara ganin adra ang bitaw kay kung sinong violator ti amo na niya idakpon, di ba? Amo gid. Sakto gid na Bamboan, no? So kung sino lang gid ang violator ti amo lang gid na ang dakpon. So far sa akon lang taon naton Bamboan ang area sa Galo Street, amo lang ini ang wala sa stoplight Bamboan, no? Kaya ang may stoplight ara sa may area sa Corazon Locsin, and then diri sa may Rizal Street padulong diri sa may downtown area. Kumbaga natungan ini siya sang 2 ka stoplight, so gimbutangan lang gid dira siya sang intersection Bamboan. So far pwede na siya mablabyan kay tungod nga ginlapta o kung buka na bala Bamboan, gin-separate na ang 4 ka mga barrier Bamboan. Oo, amo gani man, sige din. Ari na siya Bombo Carla. Meeting with Mascara Foundation. So may initial na kami, so since nga may initial na kami nakuha nga mga schedule, although hindi pa man na-approve, that's for our consumption lang muna, parang advance sa info, at least para maka-plan out kami. Yes, sir. So amo na naka-start na kita na ginano na natin, may draft na kita, pero that is for approval pa kay accordingly daw wala pa namin for review pa or final review ni Mayor, and then for his approval also. So for now, since time is running out, 1 month na lang, no? So kailangan lang dagit mag-prepare na. So actually, dahil ligat ako na naka
makamat na sang plan sang mga traffic. Sa nabalanta lang ang mga area or venues. Galing hindi lang kita ka-complete considering wala kami nakauyatan na schedule for that time. At least na may ara na tayo initial, so maybe makakuha na kita, makamatama na kita. May ara na. Sa hapon nabalan na hindi lang luro tatlo, pero hindi pa na, hindi man ta the authorized person nga mag-gambal sina. Pero base lang sa nabalan ta, there are more than 3 nga ginambal mo. Okay. May mga more than I think 5 natandaan ko kanina. Pero ini ginapreparahan nyo ang pagplano sa maabot nga festival, sir? Activities nga kinahanglan ta mag-implement ang road closure. Mostly natin is rerouting gid, no? Mostly maamos natin nga mga activities sa dalan, mapiktuhan ang dalan natin. Yes, sir. So, sir, okay naman na nga to. Sining nga bitaw personal, sir. Hindi naman kinanglan din nga magkadugang, sir. Subong kung sa latag lang, no, basehan na nato sa deployment natin or sa plano natin nga initial nga plano sa traffic. So medyo makulang-kulang siya, but wala kita choice but to maximize na lang kita ang aton available lang ang mga resource, manpower. Boboan, i-maximize na lang gid, no, ang manpower sa bitaw Bamboan kay pinagligan no ginapatigayon ni sila ang mga exam Bamboan no, sa katapos ang bitaw personnel Bamboan. So Bamboan, ano Bombo Carla, before ka mag-extra kulang sila personnel. Yes, Bamboan, pero iga-maximize nila para at least ang tanan ng mga areas mabutang nga nila sa bitaw personnel Bamboan. Okay, sige. Bombo Carla, salamat gid. Bamboan na may nag-report gikan sa patrol ni si Bombo Carla may defense para sa pambansang radyo ng Pilipinas, consistent patrol number 1 sa Bacolod, Basta Radyo. Bombo. Salamat sa kay Bombo Carla May Defensor sa dugang iyang balita gindulon sa aton subong iyang agadri sa aton nga palatuntunan sa Bombo Report sa first edition sa aton iyang mga kauturan kag sa aton man nga mga kabombo, no? Dugay-dugay yari naman aton mga sister stations Bombo Radio Western Visayas para sa aton nga pagpatigayon sang region-wide tie-up sa subong iyang aga. Pero kung maka-chance kita, Bombo Harold, kung why pa man aton mga sister stations pag-asa, no, para sa aton man yung pila kaulihing lakat sa panahon sa mga kauturan naton kay sa aton iya nga mga kabombo. By the way, kahapon 11 gid ka mga kabalayan, no, ang gintupok sang kalayo sa sunog nga nagluntat sa Purok Amor, Barangay Villamonte, Ciudad San Bacolod. Amo na sa mga kauturan naton, we keep on reminding, no, nga we have to be very careful kay kung tanawon mo nagdangat sa kapin lapit na lang gid niya 1,000,000 mga 900,000 ang initial nga balor sang kalitan, no, nga ginsuga tuga sini nga sunog kag kun sa rin naghalin gid ni ang kalayo sa balay ni Edwin de la Cruz nga mayara siyang may sharer siya dira, no, apang padayon ang follow-up investigation agud may balon kung pilatanan ang tiyara patos balay, no. Imagine, no, 11 ka mga panimalay. So ginatanaw pagid ni kag pasalamat kita kay Wyman sang casualty kay especially nga adlaw man siya nagluntad, no. Ang kabudlay pagid jabla kun gab-igid, no. Pero amo na ginapasalamatan naton kay apisar iya mga kabiran sa sining sunog iya nagluntad, no. At least bala, no, sa aton iya nga mga kauturan way gid perti man ang ibuwal sang kalayo, no. Pero why sang reported nga casualty. Amo na blang ginambal sang iban, no. Yung kabuhi tayo isa lang. So importante, no, despite sinitanan, although masakit man masunugan kay imagine bla maabugid ang tanan ang imo pinangabudlayan, especially sa sitwasyon pangadaan subong. Pero at least in fairness sa ato niya nga mga kauturan, hindi siya nga why kita sang reported nga casualty, no. Ang mga kagamitan tanan ti pwede mo pa na makita samtang nagakabuhi sa kalibutan, pero ting kabuhi mo ya isa lang. That's why we have to be very careful gid, no. Hambal ganit nila bla
Kisa kung masunugan ka, boto ka subo gid kay maabugid dyan mo, maitom, maabugid dyan tanan. Pero why mo man ang ginapangayo ni mga bagyo nga ni. Pero kung at least kung may bagyo, may bilin ka pa. Although syempre, why tagid na yung ginapangayo, no? So amo na sa mga panimalay naton, kung may mga nakasaksak, sa mga dalapugan tadra, kung may mga nagasiliga, tanan, we have to halong gid kita, no, sa aton iyang mga kabombo. Kay okay gid lang kumasalbar mong lawas mo, pero kung hindi, no, so that is why nga halong gid, we have to be very careful gid, no. So dugay iyari naman ang aton iyang mga sister stations Bombo Radyo Western Visayas para man sa aton iyang patigayon sang region-wide tayo subong yang aga. Ang aton iyang flagship station ang Bombo Radyo Iloilo. Subong man aton mga sister stations ang Bombo Radyo Rojas kag Bombo Radyo Kalibo. Hibaloon tato ang mga balita man sa aton yung mga sister stations, no? Bombo Radyo Western Visayas. 33 minutos na ang nakaligad sa oras nga 5 saga. Sa liwat sa mga kauturan nato dira nga dapat aga pa ni magmalata, aga pa magbulugtaw, bugtaw na, bangon na, 33 minutos na ang nakaligad sa oras nga 5 sa aga. No, so mga kauturan to, mga vendors kaina pa ni nagamalataw, kaina pa ni nagabulugtaw, no? Mga utod naton, mga drivers, kamusta dira ba? Siyempre, gatong, no? Munang ginaloma naton by next week, kapanubo naman, kay do ka budlay gid sang sitwasyon. Apisar nga amat-amat naman nagadamo ang pasahero, kay may mga estudyante na, no? Kalabanan nagabinalik na sa eskwelahan. Although ang full swing gid sang face-to-face classes will be on November pa man. Pero amat-amat na mga aktibidades sa mga eskwelahan. Somehow, no, yara na gid siya, no? Bago lang, by the way, natapos ang buwan ng wika, no? Kahit August, buwan ng wika, September na kita, no? So, amat-amat na ang mga aktibidades, ako ng mga activities sa mga estudyante. Yari na natin mga sister stations, Bombo Radyo Western Visayas, welcome and good morning! Sa aton nga mga sister stations, ang Bombo Radyo Bacolod, Rojas, kag Kalibo. Una kita, welcome and good morning, Bacolod! Welcome kag maayong agagid sa imo Bombo Lindsay, Bombo Radyo Western Visayas sa mga balita namon diri sa may syudad sa Bacolod kay sa bugos nga probinsya sa Negros Occidental didto sa may Sitio Tambara sa Barangay San Fernando, Talisay ang nagkakabalaka tong mga residente kay gaamat-amat tiphag ang dalan nila nga dalan ginalabayan, no? Ginakulbaan na to yung mga pumuluyo nga magalabay sa parte sang dalan kung kay amat-amat nga ginaab-ab kay sige-sige ang pag-ulan. Kaya nibalo naton maulanon nga na aton iyang nga tiyempo. So, dako man nga ginakulbaan, no, mga residente kag basi magkalahulog ka dira, no, amo ning ila sini nga reklamo sa City Disaster Risk Reduction Management Office nga ilagid ginapalabot kay hindi na siya malabyan sa mga sa mga four-wheel vehicle bangod tamaan na kadelikado. Samtang sa dugang panamon diri nga balita diri sa may syudad sa Bacolod bauti kahapon nagdangat kapini sa kamilyon or 900,000 to be exact ang initial pamalani nga balor sang kahalitan nga gintugas sang sunog kapon isang aga sa Purok Amor, Barangay Villamonte, syudad sa Bacolod. Perting pag-ibwal sang kalayo ginlamon gid ang 11 ka mga panimalay, totally damaged gid ni ginapasalamatan nandito kahapon wala sang casualty kay adlaw siya natabo bote pareho pagid kun gabi, no, pero mo lang gid tong ginapasalamatan man, although syempre mga pumuluyo to puwerte ang kakulba ya kahapon sining sunog man nga nagluntad. Samtang next month kay September 1 na kita Bombo Lindsay, Burr month na, no, so sa next month Mascara Festival na diriya sa amon. So sa duha ka tuig
Di ba kamuya, may dinagyang kamo maapis, maski virtual, di ba last time Bombolinsi, kami wala gidya sa Mascara Festival. So first time mabalik naman that's why ang tema nila subong, ibalik ang new home sa Mascara. No? May mga preparations na like pinaka-latest ang traffic, nag-meeting na, no? Ang Bacolod Traffic Authority Office, may mga makumpit naman sa mga mascara queen, may mga kandidata na amatamat na gidyang amon iyang preparasyon. Amon ni so far, mga balita namon, driya sa may syudad sa Bacolod kaysa bugos nga probinsya sang Negros Occidental. Balik sa imo, Bombolinsi! Madamo nga salamat, Bomboan, Bombo Radio Bacolod, Silo kita sa Bombo Radio Rojas. Welcome and good morning, Rojas. Good morning, Bombo Lindsay, mayong aga, Bombo Radio Western Visayas, sa amon din mga balita, syudad sang Rojas, kabugos nga probinsya sang Capiz. Ining si Super Typhoon Hinamnor, international name, kagti kahapon nakasulod na diri sa aton nga Philippine Airways Responsibility, kagin tawag ini siya karon nga si Bagyong Henry. Ginapayag diri sang amon nga weather observer sang Philippine Atmospheric, Geophysical and Astronomical Services Administration o kon pag-asa diri sa Capiz nga si Mr. Cesar Aspera nga ining si Super Typhoon Hinamnor upon Henry mas mabaskog pa ini sa kay Super Typhoon Yolanda sadtong 2013. Kag inigani sunod diri samtang ginasubay ni Hinamnor ang kadagatan, may posibilidad pagid ini nga magabaskog ngati kahapon gani nakasulod diri sa aton nga par stationary kag diretso ang hulag ni Hinamnor kung sa diin may posibilidad man nga magluya. Kag abinagani ang tropical depression naman yan nga si Gardo ang ginapahayag na mag-simpon mag-joint forces sila kung baga ni Henry. Wala ang mangindirekta sa epekto ang ining duha ka mga bagyo sa aton diri nga pungsod Pilipinas. Sa diri dugang nga mga balita sa mga police reports namon diri may isa diri ka aktibo nga barangay Kagawad ang natuwaan sang duha ka mga armas kag mga bala kag magasin. Iniso sa karon ining si barangay Kagawad Reggie Ino sa barangay Hainasur Banwasang Hamindan ang yara sa paginakop sang Criminal Investigation and Detection Group o CIDG diri sa Capiz matapos ang ginpatigayon nga search warrant sang gintigaw nga puwersa gani sa ngamon nga mga otoridad didto sa iya nga panimalay. Kag sunod diri sa kay Police Lieutenant Matahom ang OIC sa CIDG Capiz nga through inquest proceeding pasakaan ni siya sa nga panumbungon nga paglapas gani sa Republic Act number 10591 ukon ining Comprehensive Firearms and Ammunition Regulation Act matapos nga nakuha sa posisyon ni Ino ang duha ka mga armas uthang nga kalibre 45 pistol arms core, may duha ini ka magazine kag 16 ka mga bala kag isa ka unit ng homemade shotgun nga may duha man ka mga bala. Wala sa lisensya ining mga armas uthang kag gintasang operasyon matapos nga may nagreklamo sa Hamindan Municipal Police Station nga nagabitbit niya si Kagawad. Yaho kag ginaaligar may gintutukan sang armas uthang ti after sang reklamo ay nagkasai ginhitso ang search warrant nga igaserve gani sining Kagawad kag nangin positibo ang iya ginpatigayon nga search warrant. Kag ang mga manuguga diri sa bahin sang barangay Baybay nagpabutyag nga apektado sila kay nagmahal gidman ang asin. Pero nagapati si Ma'am Marilo Sanchez ang barangay Baybay, Rojas City nga bastante ang asin diri sa aton nga pungsod ugaling nagmahal kay suno sa ila nga ginakuhaan sa Mindoro nga bangod sa tumpag panalasa ni Bagyong Agaton. Sa anay 300 pesos ang kada sako sang asin subong ginakuha nila 450 pesos na. Pinaga-adjust na lang sila kay wala man sila nagpataas diri sa amon sa Capiz sang presyo sang uga.
Amo lang ini so far mga balita diri sa among syudad sa bugod sa probinsya sa Capiz, Baligtimo, Bombolinski. Madamo gig nga salamat Bomborita, Bombo Radio Rojas sa ilo kita sa Bombo Radio Kalibo. Welcome and good morning Kalibo. Welcome on kag good morning Bombolensi, Bombo Radio Western Visayas. Ang amon man nga mga nagapanguna nga balita diri sa banwasang Kalibo kag bugos man nga probinsya sa Aklan. Una diri ang amon balang mabuhay na gid nga ginaulat-ulat sa mga fisher folks o kun mangingisda ang ini nga ilang fuel subsidy. Kagapon nabaton na sa amon nga mga fisher folks diri sa Bugos nga probinsya sa Aklan ang ilang fuel subsidy kapin ini sa 3,000 pesos nga nakasulod sa ilang mga card nga pwede nila nga gamiton kung sila ang magpatubong sang gasolina. Sa bilog nga probinsya sa Aklan, 4 ka mga banwa ang nabilong sa ining first tranche sang fuel subsidy sang amon nga Bureau of Fisheries and Aquatic Resources o kung BFAR Aklan ang banwa sang Altabas, Batan, Numancia kag Makato. Kay man siling to sang BFAR ginapili nila ang mga fisher folks nga syempre makabigid nga mga imol o kung pobre kag dapat ang ilang baruto may ara sang makina nga nagagamit sang gasolina. Di damo tani sang mga nagpalista man pero sa first tranche ang mga ginpili lang gidanay ang ining nga mga qualified gid kay man ang iban nakabato naman dali sang ayuda or fuel subsidy sa ilang pagiging farmer kay man ang iban nga mga mangingisda farmer man at the same time so na-disqualified ini sila. Subong bukas naman ang talatapan sang amon nga BFAR Aklan para man sa mga gusto nga makabaton kag malakip sa second tranche sang ini nga nasambitana nga subsidiya. Samtang dugang man nga balita diri sa amon, ginsikyar man namon ang amon nga BJMP Aklan, Bureau of Jail and Management Penology kung sa diin na hibaluan nga may ara sang duha ka mga person deprived of liberty o kung nga mga PDL ang nagpositibo sa tuberculosis. May ara sang duha nga may TB nga kung sa diin subong ginpayag ni Jail Inspector Rolin Malolos, jail warden ini siya sa ngamon nga BJMP Aklan na subong naka-isolate na ini kag may ara na sang separate man nga selda para hindi na sila makahawa sa ilang mga kaupdanan. Samtang sa mamalagpuan man nga police report diri sa amon isa dito ka lalaki ang ginkulong sa may bahin sang Kalibo Municipal Police Station kag nakatala na ini siya nga pasakaan sang kaso nga paglabag sa Batas Pambansa number 6 o illegal possession of deadly weapons matapos gani nga ginhuyok niya to abi nga saksakon o kung bunon ini nga isa ka 83 anyos nga lolo imayo gani kag nakalikaw man ini nga lolo sa pagpamuno tani isang ini nga suspect nga ginkilala kay Junel Joshua Cipriano 18 years old kag residente sang barangay Tayhawan Leso. Ang ini man nga biktima ginkilala kay Luis Beran Jr. 83 anyos kag residente man sang nasambitan nga lugar. Amo lang ini so far ang amon nga managapanguna nga balita diri sa banwa sang Kalibo Bugos man nga probinsya sa Aklan. Balik sa imo, Bombolensi. Madamo gid nga salamat Bombo April, Bombo Radio Kalibo sa amon diri nga mga nagapanguna nga balita ti sinaduhon diri sa Iloilo City Health Office ang siyam ka mga bubon sa Tanza Timawa 2 matapos nga tinagpositibo tanan sa E. coli kag coliform bacteria ang ilaya nga tubig. Disunod diri sa barangay officials nga posible rason ining posible rason sa pagsuprer man sang diarrhea sang pilaya ka mga pumuluyo sa
barangay. Tinatala na itong sagahan kahapon nga adlaw amo ang bubon, butangan sang chlorine, kag sementohon, agod nga ti hindi anay magamit sang mga residente. Samtang ti sa kaangot man diri nga balita, gilayon man nga ginpasirado ang pipila ka mga bubon kag ginuntat man ang operasyon sang mga water refilling station kag vending machines sa Barangay Rizal, Estanzuela, Iloilo City proper, bangod nga tinagpositibo sa E. coli kag sa iban pa nga bakterya ang water sample nga nakuha. Isuno sa barangay official sa Rizal, Estanzuela, lakip sa mga ginpasirado among isa ka refilling station, duha ka bubon kag 3 ka vending machines. Diagod nga masigurado nga safe sa bakterya ang iban pa nga mga bubon. Kuhaan man sa water sample ang mga ini kag ipaidalom sa laboratory examination. Tinaybaluan nga just the size na ya ka mga kaso sa acute gastroenteritis ang na-record sa nasambit ya nga barangay. Samtang diri man sa amon or nagpakigangot kita diri aga pa sa may pungsod Indonesia, bangod nga ti magabisita dito ya si President BBM sa palabuton nga Setyembre 4, magalawig inatubtob sa Setyembre 6. So ang aton nga Filipino community dito imbitado man sa pakikita kay President BBM. Samtang sa Bacolod, Bumbuan, ang Mascara Festival, di bala sa October ina. Ano nakasugtan sa inyo dira, face-to-face na yung celebration? Yes. So far, as in ang Mascara Festival, may celebration gidya. Just like sa mga previous years nga wala pa ang pandemic. So, amo na gid niya, may celebration na gid kami sa Mascara Festival, Bombolinsi. Ati, damo na mga taga Iloilo ang magkadto na naman sa Bacolod, agod nga maki-celebrate man isang Mascara Festival. Tido okay naman ini ang face-to-face. Basi pa lang ati, dari ma-revive ang ekonomiya tapagid ko na dayonon ang ining mga selebrasyon sa mga festivals, Bomborita. Nga pamatian na Bombolinsi, Bombo Radio Western Visayas, nga ti after 2 years, bala, nga wala kita nakaselebrar sa nga nakaangdan naton nga mga festival, ti sa subong nga tuig, nagaamat-amat naman, ayo ina, no, para nga madamo naman sa nga magpadulong diri nga mga turista, sa aton nga pungsod, kag mukha bulubawi man kita, sa mga nagakinabo sa karon nga aton nga krisis pag-abot sa ekonomiya naton. At syempre, no, i-practice sa gihapon ang hugot naton nga pagtuman sang minimum public health standards sa Bombolinsi. Kaya sa amon dari may mga impormasyon na dari nga nagagwa nga tima dayunon ang face-to-face na yang pagpatigayon sang dinagyang sa palabuton nga bulan sang Enero sa masunod nga tuig. Kaya pisar sadto nga daan niya sa nahibaloan ni man Bombo Radio Western Visayas, nagaselebrar man kami diri apisar nga ti virtual. Daraya sa may bahin sa Aklan, Bombo April, ano daraya ang mga impormasyon nga nagaguluwa with regards man sa ati-atihan? Tama ka gidra, Bombolensi, no, speaking sa ini man nga mga festival, ang amon man nga Kalibo Senior Santo Niño Ati-Atihan Festival, daw madayon naman gid man, Bombolensi, ang ini nga face-to-face, o kung pagbalik na gid face-to-face, kay man ang amon nga alkalde, nagapanindugan nga ang iya nga gusto, face-to-face na gid ya, Bombolensi, kay man 2 years man kami nga, kapara sa inyo, puro virtual lang gid ang mga activities in line sa ini nga mga celebration, pero subong Bombolensi daw hindi na gid ya mapunggan kag October opening salvo na namon diri, Bombolensi. Kaya mo ginang balantayan sa mga pumuluyo sa aton nga nagkalahilain nga mga lugar diri sa may Western Visayas. Sige lang, alang na ginakon nga tiyempo. Okay, sige. Wala kita mga kabinaman na bidin nga tiyempo. Standby naman sa pagpangalagad sa Bombo News and Views Morning Edition. Mangin kaupod ninyo si Bombo Jess de Jesus Madrigal kag Bombo Zalde. For the second, sa gihapon ako ang inyo alagad, Bombo Ansindol Sorilia para sa pambansang radyo ng Pilipinas. Consistent overall, number 1 sa Bacolod, basta radyo! Bombo!
Kunang hampang basketball amo ang mas ginakakunyagan naton nga mga Pilipino, apang salos tanan nga parte sang kalibutan, ang nagapanguna o kon most popular sports in the world amo ang football, better known as soccer sa US kag Canada. Sunod sa latest world statistics sa sini nga tuig 2022, ang football amo ang nagapanguna ilabi na gid sa Europa nga nagadagat sa masubra 4 billion followers. May kantanan sa football, isa sa ginahulat sa mga football or soccer enthusiasts worldwide amo ang FIFA World Cup. Sa ika-22 ka tuig sini nga paghiwat bilang quadrennial international men's football. Ang pungsod Qatar sa Western Asia amo ang venue, the first World Cup ever to be held in the Arab world. Ang magpainit-init sa silaksang adlaw sa aga ang makadulot sa kayuhan sang aton ikaayong lawas. Suno sa madugay na nga pagtuon sa mga researchers worldwide, kalakip na diri ang American Academic Medical Center nga Mayo Clinic. Ila na pamatudan nga ang sun o kung si Haring Adlaw amugid ang best source sang vitamin D. There's good reason why vitamin D is called the sunshine vitamin. Ang pamangkot, paano ang proseso sang pag-angkon sang aton lawas sang vitamin D? Well, ang process nagasugod sa tion nga exposed ang aton panit sa sunlight dili na kag mahimo ang vitamin D gikan sa cholesterol sa aton lawas. Ang ultraviolet o kon UVB rays nga yara sa silak sang adlaw magaigo ini sa cholesterol sa aton skin cells, providing the energy for vitamin D synthesis to occur. Magluwas sa baboy, baka kag manok, may isa ka karne nga sarang mahimo alternatibo nga iserbe sa lamesa sa mga Pinoy kag ini ang rabbit meat o kon karne sang kuneho. Suno sa pagtuon, mas matinlo ini kag mas healthy kung ikumparar sa iban nga karne sang sapat. Ang rabbit meat ang sarang nga lutuon sa pamaagi nga naanda na sang kadamaan, kaangay sang adobo, lumpia Shanghai kag lechon. Apang ano bala ang mga benepisyo sini sa ikaayong lawas? Ini ang mayara sang mataas nga porsyento sang easily digestible protein kag nagaunod sang jutay nga fat kung ikumparar sa iban nga sahi sang karne. Nagaunod man ini sang jutay nga calorie value sang sa iban kag almost cholesterol free ini. Gani makabig siya nga heart patient friendly. Mas jutay man ang sodium content sa rabbit meat, samtang mas madamo naman ang calcium kag phosphorus content sini. Nakaibalo-bala kamo nga ang bantugon nga simbahan sa Banwa sa Valladolid diri sa probinsya sa Negros Occidental nga ang Our Lady of Guadalupe ukon ang Nuestra Señora de Guadalupe ang mas magulang pa diin ang edad sini kung ikumparar sa amo nga banwa. Tuig 1852 sa gintukod ang kumbento kag simbahan sa Nuestra Señora de Guadalupe, walaw ka tuig antes pa man natukod nga mangin isa na kabanwa ang inubayan ang ngalan ukon pagtawag sadto sang Valladolid sang tuig 1860 sa sur nga bahin sang probinsya. Ang simbahan ang gintukod sa mga Recollect missionaries tubtub nga ginpatahong pagid ini kag ginpadako sa tong 1877 nga may baroque style nga fasad kag basic nave o kon central part sang simbahan sa pagpamuno ni Recollect priest nga si Father Carlos Ubida. Ang matahom na nga kumbento kag simbahan ang natapos antes pa man nagsugod ang pag-ibwal sang Philippine Revolution sa tong tuig 1897. Sa paglipas sang malawig nga tinuig, madamo naman nga mga renovations ang ginpadigayon sa sining nga simbahan tubtob nga natapos antes pa man mag-abot ang 20th century. Sadto ang isa sa nagapatahom sa Our Lady of Guadalupe Church amo ang tuman katupong sang tanan nga parte sang simbahan kag isa na diri ang original nga Doric columns kalkip na ang may design nga salog padulong sa matahom nga elevated nga altar. Ang dingding sang baroque style nga fasad sini nga simbahan human sa coral stones. Throughout all this, the Lady of Guadalupe Church has remained to be one of the most beautiful among all Negros churches. Madamos ang sahi sa pagpamasahe kag isa na diri ang foot massage. Magluwas sa relaxing feeling nga mahatag sini, nakaibalo-bala kamo. Nga madamo man ini sa benepisyo sa lawas.
Ang pagmasahe sang tiil ang maka-improve sang blood circulation. Bangod nagabulig ini sa pagtransport sang oxygen sa cells sang lawas. Nagapromote man ini sang mas maayo nga tulog, kag ginabulong ang sakit sa ulo, migraine, sakit sa liog kag likod. Nagapa-improve man ini sang modo kag nagabulig bato sa depresyon. Magluwas diri, ginapabilin sini nga healthy ang tiil kag malayo sa food problems. Bangod gina-stimulate sini ang mga ugat diri kag ginabuhinan ang stiffness kag sakit sa dapa-dapa. Gani mga kabombo, maayo gid sa lawas ang foot massage. Nakahibalo-bala kamo nga ang makitaan nga dako nga konkreto nga simbahan sa sudad sang Sinay, probinsya sang Negros Occidental nga San Diego Pro Cathedral ang nahuman pagid lamang sadto sa kawayan, Nipa, Kugon kag Amakan. Mga 246 na katuig ang nakaligan. Tuig 1736 sang gintukod ang parish sang Banwa pa lamang sadto nga sila kag nagpatukod ini sang pinakauna man nga simbahan nga nahuman lamang sa light materials. Sa pagbulig sang administrasyon sa Pungko Santo nga Gobernador Silio nga si Alejo Severino kag sang pinakauna nga pari sa lugar nga si Padre Alijo Ignacio Di Molinas nga taga Pungsod, Espanya. Ginhingad-dan ang simbahan nga San Diego Parish Church sunod sa ngalan santo sa patron sini nga si San Diego de Alcala nga isa ka Franciscan saint. Tuig 1841 sang ang isa naman ka parish priest nga si Father Eusebio Locsin ang nag-initiate nga bagatukod sang mas permanente nga simbahan nga nahuman sa bato kag kahoy. Ginsuguran ini sa pagpasanyog sang atop ang galvanized iron kag iban pa nga parte sang simbahan. Apang sang nag-ibwal ang revolusyon sa tong Nobyembre 5, 1898, wala ini natapos kag naunta. Tuig 1925 na sang ang mangaranon nga silay noon kag sugar baron nga si Don Jose R. Ledesma ang nagdonar sang dako nga kwarta sa pagtukod sang dako kag bag-o nga simbahan. Ang Italian architect nga si Lucio Bernasconi amo ang nagdisenyo sang bag-o nga simbahan kag sang ulihi ginhimo pa niya ini nga modelo sang pagbalik na niya sa Italia. 1927 sang nakompleto tukod ang simbahan nga may twin bell towers base sa Romanista o kon Renaissance nga disenyo. Disyembre 25, 1974 sang ang sadto obispo sang Diocese of Bacolod nga si Monsignor Camilo Gregorio ang nagdeklarar bilang pro cathedral, rason kung nga ginatawag na ini sa karon nga San Diego Pro Cathedral, the only Catholic church to be declared as pro cathedral in the Philippines. Ang pagpanipilyo ang isa sa mga pinaka-importante nga tikang. Agod mamintinar ang matinlo nga hygiene sa isa ka persona. Apang makapilabala ka beses ini ginahimo sa isa ka adlaw. Suno sa American Dental Association, ginarekomendar ang pagpanipilyo sang makaduha ka beses sa isa ka adlaw. Sunod diri, maayo ang pagpanipilyo sa aga kag sa gabi gamit ang isa ka soft brittled brush. Para sa optimum dental health, ginapahayag sang ADA ang pagpanipilyo sang 2 ka minutos kag siguraduhon nga matinloan gid ang kada ngipon. Importante man nga tinluan ang tunga sang ngipon, isa ka bes kada adlaw. Importante man nga tinluan ang gum line, bangod posible ini nga tiniran sang bakterya. Friendly advice from Bombo Radio Bacolod. Ang 2022 FIFA World Cup natala na sa Nobyembre 21 tubtob Disyembre 18, 2022. 32 tanan ka mga teams gikan sa nakalinlain nga mga kapungsuran sa bugos nga kalibutan ang magapaindis-indis agud amo ang makakuha sang FIFA World Cup trophy nga nahuman sa Bulawan kag ginakabig bilang one of the most expensive trophies in sporting history. Nga sa karon nagabalor sang 20 milyones dolyares. Sa baragta sang sini nga hinampang, ang Brazil National Football Team amo ang may pinakadamo nga kampyonato nga nagdangat na karon sa 5. Samtang ang France amo ang most recent champion sa giniwat nga 2018 FIFA World Cup nga giniwat naman sa Russia. Ang vitamin D mayira sang madamo nga papel sa aton lawas. Essential ini sa pag-angkon sang good health. Ang mayor nga papel sang vitamin D amo ang pagsugo sa mga cell sa aton gut o kuntyan agud mag-absorb sang calcium kag phosphorus. Ang duha ka mga minerals nga importante sa pagpabilin nga makusog kag healthy ang aton nga tulan sa kalawasan. Buot silingon, ang vitamin D nagabuli gini sa pag-absorb kag pagpabilin sang calcium kag phosphorus sa aton lawas.
cells. Our heart, muscles, and nerves also need calcium to function properly. Sabahin naman sang phosphorus, ang main function sini amo ang pagporma kag pagpatubo sang bones and teeth. Kung kulang naman kita sa vitamin D, mangintunaan ini sang pagdevelop sang pila ka seryoso nga mga balatian kaangay sang osteoporosis, cancer, depresyon, muscle weakness, kag manginhalinan sang kamatayon kung lala na ang balatian. Makapila ka beses kung magpangapisa sa kadlaw, maghinay-hinay lang sa pag-inom sang kape bagod may ara ini sang ini mayo nga efekto sa lawas. Apang paano bala may buruan kung masobrahan na kita sa kape. Nahibaluan nga ang 400 mg sang caffeine o kung kapin-4 katasa sang brewed coffee sa isa ka adlaw ang makabig pa nga safe para sa pila ka mga healthy adults. Apang, dapat naman ini nga haganaganon kung makabatyag na sa mga sintomas nga nagapahibalo nga nasubrahan ka na sa kape. Ini ang ginalakipan sang pagsakit sang ulo, hindi makatulog, anxiety, kag masami nga ginanerbiyos kalakip na ang paglingin sang ulo, pagka-iritable, masami nga pagpangihi, pagpalangurog sang unod, kag pagdasig sang kuba-kuba sang dughan. Gani mga kabombo, hagan-hagan lang sa kape. Pamangkot, sino sa inyo ang may tanom nga saging nga saba sa inyo balay o kun uma? Kagkaangay sang halos kalabanan, paborito man bala ninyo ang saba nga saging? Nga wala labot pwede makaon kon fresh, luto o kon bisan hilaw, pinaagi sa pagtanok suni. Paborito ini naton nga snacks kun imuon nga banana Q, banana chips, crisp banana fritters o kun turon, namit man ini prituhon, plus ginahimo man ini bilang ketchup, banana ketchup. Kag ang luto nga saba, ginalulod ini sa mga potahe kaangay sang pochero. Yum yum! Well, sa mga utod naton dira nga hindi kumpleto ang ila adlaw kung hindi makakaon sang luto nga saging nga saba, good news! Bangod tuman kadamo gali ang makuha naton nga benepisyo sa pagkaon sang saba nga saging. Ang saging nga saba ang mahimo matawag Cardava banana. Gina-classify ini botanically bilang Musa acuminata ex balbisiana, isa ini ka hybrid cultivar nga native diri sa Pilipinas. Ginatawag man ang saba bilang praying In Standard Time, 4 minutos na nakalipas sa takna ng alas 6 sa aga mga kabombo. Maayong aga, syudad sang Bacolod, Kabugusan, nga probinsya sa Negros Occidental, bugos nga Pilipinas, kag bugos nga kalibutan. Subong adlaw apet sa 1 na sa bulan sang Setyembre 2022, Huwebes nga daw kag sa aton sini nga Bombo Radio and Star FM Christmas Countdown. Mayara na lamang kita sa 115 dias nga nabilin antes sa adlaw sang Pasko. Kag diri sa aton sini iya nga mga headlines sa aton nagapangunang nga mga balita diri sa Bombo News and Views Morning Edition. Kag sa gihapon ini ang inyo nga mga tagbalita. Bombo Zaldi Foro II kag Bombo Jazz de Jesus Madrigal. Sa aton sini nga mga headlines sa balita lokal, Councilor Al Victor Espino nakabaton sa pamahog bangod sa ginadusog nga islan ang pinuno sa bitaw apang wala na lingkang. Anay pinuno sa Bacolod Traffic Authority Office aminado nga may punto si Councilor Al Victor Espino nga dapat sibilyan ang magpamuno sa bitaw. Samtang gitunaan sa sunog sa barangay Villamonte kahapon sa aga, ginalantaw nga electrical in nature. Masobra 100,000 pesos nga balor sang suspected shabu na kumpiskar sa bypass operation sa Singkang Airport. Lakat sang panahon, bagyong Gardo malapit na sa Super Typhoon Henry. Kag mahimo na nga mangin low pressure area kunini ang higupon sang bagyong Henry. Balita National, NDRRMC kag Philippine Red Cross naghanda na para sa bagyong Gardo kag bagyong Henry. Pilipinas bukas para sa bag-o nga joint energy talks sa China. DOH nagaistorya sa DBM para sa dugang nga pundo para sa COVID allowance sang health workers. Balita International, Taiwan nagpasalig sang counterattack kun maglaksam ang China sa ila sini nga airspace kag territorial waters. Triple dip La Nina climate effect gen forecast sang United Nations. Balita naman sa negosyo, good news. Presyo sa LPG nagnubo subong adlaw. Sa balita sa hinampang hot shooting guard nga si Matthew Wright sang Phoenix Fuel Masters, emosyonal samtang nagilapit ang pagtapos ang iya nga kontrata. Balita naman sa entertainment singer nga si Jose Marichan naghanda na kadungan
sa pagsugod sang Vermont. Samtang sa balita espesyal, 77 anyos nga Pinay, nakabiyahe na sa 195 ka mga pungsod sa bilog nga kalibutan. Philippine Standard Time, 6 minutos na nakalipas sa taknang alas 6 sa mga kabombo. Kamoy ito ang aton si mga headlines. Kagkaroon, dito na kita sa mga detalye na sa ato nagapaunang nga mga balita sa bahin sang ukon sa balita lokal. Nagpanindugan ng chairman sa Committee on Traffic and Transportation sa sangguniang palunsod sa Bacolod nga wala sa makapahog sa iya bangod gimpili siya sang Bacolod agud nga main konsehal kag dapat himuon ang mandato nga ginhatag sa iya agud nga magserbisyo sa pumuluyo. Ini ang kasunod sa iya pagdusong nga islan si Police Major Junji Liba bilang pinuno sa Bacolod Traffic Authority Office. Sa interview sang Bombo Radio Bacolod kay Councilor Al Victor Espino, normal lamang sa pangabuhi nga makabaton sang pagpamahog kung nagahimo sang husto kag nasanto naman sa ordinansa. Sunod sa kay Espino, wala man ini nakaibalo kung ano ang motibo sang pagpadala sa iya sang pagpamahog apang wala man ini nagakalingkang kag nahadlok bangod nagahimo lamang ini sang nagakadapat. Sunod sa kay Espino, bilang chairman sa Committee on Transportation, luyag lamang sini nga masunod ang nakasad sa City Ordinance 315 nga ginpasar ni anay Councilor kag sa karon Congressman Greg Azataya nga ang dapat magpamuno sa Bacolod City Traffic Authority ukon sa bahin sang Bacolod City Traffic Authority Office ukon bitaw ang Traffic Operations Officer 4 kag indi police. Sunod sa konsyal luyag sini may buloan kon may appointment letter si Liba agon nga magpamuno sang bitaw kag sunod diri wala man sa kwestiyon iban nga pulis ang ginbutang sa bitaw bangod nagikan na ini sa Traffic Management Unit kon TMU. Ipahig man sini nga wala gina-inform ang syudad sang mga ginapatuman sa bitaw nga pulisa apang silang ginaulan sang reklamo. Samtang ipahig sini nga ginarespeto sini si Liba apang dapat himuon ang nasanto sa mga ordinansa. Sunod sa kay Espino, wala man ni naghambal nga siya ang magarekomendar sa kung sino ang magapungko nga pinuno sa bitaw bangod mahimo nga ang mga pumuluyo sa syudad sang Bacolod ang makarekomendar sini. Ang bottom line is, hindi ka maka-appoint sang private in nature nga citizen, isa ka civilian nga makapungko dira. But because Major Liba is an employee of the national government, pagi sa Philippine National Police, Police Major, hindi siya ma-appoint sa sinang position. Ang pamangkot gani, pamangkot ta siya, kung may ara sa appointment, halin sa aton nga LGU, sa Bacolod, kung may appointment siya, or anong iyang basis nga ara da siya. Because there is none to my recollection. Kaway sa pagpag ni Bacolod Councilor Al Victor Espino, Chairman sa Committee on Traffic and Transportation sa City Council. Samtang nagapati ang anay pinuno sa Bacolod Traffic Authority Office o kon bitaw may punto si Councilor Al Victor Espino nga dapat sibilyan ang magpamuno sa bitaw apang ang alkalde lamang ang may deber nga magdesisyon kung sino ang iya nga igabutang. Diri sa interview sa Bombo Radio Bacolod kay retired Colonel Armando Tubong Banwa, siya ang nagserve nga bitaw head sang tuig 2016 kung sa diin ginapoint ini ni anay Mayor Evilio Bingnordia nga mangin executive assistant sa traffic suno kay Tubong Banwa. Sa tion nga wala pa sang head ang bitaw sara nga makapamuno diri ang nagauyat man sang Traffic Management Unit o kon TMU. Sabayan sang operasyon ng TMU kag bitaw sunod diri ang dapat nga magkoordinar sa isa kag isa gani nagakatabo nga ang pinuno sang TMU ang ginabutang na lamang bilang akon bitaw head kung wala pa sang opisyal nga nagapungko. Apang sunod diri civilian gid ang dapat nga nagakaput sa sa posisyon bangod iya ini sang local officials pagi sa local executive kag may plantilya ini nga traffic officer 4. Samtang nagapati si Tubong Banwa nga bangod may plantilya ang nasabit nga posisyon, may ineskwelahan, master's degree o kon doctorate ang magauyat sa posisyon kay eligible sa trabaho, gindugang naman sini nga wala sang deber nga magpahalin sang bitaw head si Councilor Espino nga mong chairman sang Committee on Transportation sa sangguniang panungsod kang iya lamang mahimo among magpasar sang resolution tuhoy diri suno kay retired colonel ang alkalde lamang ang may kinamatarong nga magpahalin kag mag-designate sang magapamuno sa traffic office. Nagalao man ini nga matutukan sang bitaw ang paghimo sang committee tuoy sa enforcement, engineering, education kag enhancement of law agud nga mapahagan-hagan ang trapiko sa syudad. May basiyang tada kay there is a legal institution for that, no? Kaya nag-create sina is civilian in nature, dapat civilian man makapot. May punto dira si Juan Al Espino, but kung siya lang hindi siya kay mo sina, maubragit kaya pwede sa karikumeng goro sa mayor kung sino ibutang.
Ang kaban sa pagpayag ni Anay Bitaw Head, retired Colonel Armando Tubong Banwa. Dugang nga balita lokal, ginalantaw sa Bacolod City Fire Station nga electrical in nature. Ang gitunan sa kalayo nga nagtupok sa 11 ka mga pamalay sa Purok Amor, Barangay Villamonte, Siyudad sa Bacolod kapon sang aga. Madumduman nga nagdangat sa 900,000 pesos ang inisyal nga balor sang kalitan naging tugas sa sunog. Naghalin ang kalayo sa balay ni Edwin de la Cruz usa din mayara sang sharer nga si Jethro Musang. Apan nagapaday nga follow-up investigation sa BFP agud may baluan kung pilatanan ang yara sa balay bukod madamo ang nagarenta diri. Santo naman sa pagpangusisa sa BFP, nagdangat sa 11 ka balay ang totally damaged. Wala man sa man na report nga casualty bangod sa sunog. Sunog kay Fire Chief Inspector Rodel Legaspi, Fire Marshal sa Bacolod City Fire Station, electrical wiring ang ilaglalantaw ginhalinan na sa kalayo. Apang sa karon padayon pa ang investigasyon kag ginakuha pa isa-isa ang statement sa mga residente. Santo sa ila pagpausisa daan na ang mga pamalay rason nga madasig ang gintupok sang kalayo. Kasi na rin sa sunog, most probably ang nakita namon dito based man sa nabilin dito nga structure kag sa amon thorough investigation, it might be nga sa ila electrical system naghalin ang aton nga sunog. Kabay sa pagpag ni Fire Chief Inspector Rodel Legaspi, Fire Marshal sa Bacolod City Fire Station. Samtay sa man kabalay ang nasunog sa Purok Makapia, Barangay 6, Bacolod City, las 4 kapon sang hapon. Sunod sa kay Christine Chua, tag-iya sang balay. Iya inigin parintahan kang sa natabuang insidente, wala na ang iya sining nga mga borders. Sunod diri, ginbayaan nga washing machine nga wala nakakas sa outlet ang ginalinan sang kalayo. Wala naman sa may napila sa lukon na samaran sa insidente. Samtang nagdangat sa 102,000 pesos ang balor sang suspected shabu nga nakumpiskar gikan sa 3 ka mga persona sa drug bypass operation nga patigayon sa Zone 3 Kalungkalong, Barangay Singkang Airport, Bacolod City, Negros Occidental, alas 7:36 kagabi. Ang mga suspetsado ginkilala kanday Ronel Balyena, 26 anyos, Roy Martonia, 23 anyos, kag Ludovico Ulyosa, 22 anyos, lunsay mga residente sa Villa Esperanza, Barangay Tango, Bacolod City. Nakumpiskar sa mga inayang 5 ka elongated kag 2 ka dalag kung nga sachet sa suspected shabu, kalakip na ang buy-bust item. Ang suspected shabu ginabanta nagabugat sang 15 gramos, kag nagbalor sang 102,000 pesos. Sunod kay Police Major Jory Puerto, ang Station Commander sa Bacolod Police Station 8, ang mga suspetsado ang kabahin sa drug watch list kaya ginakabig nga street level individual. Patag sini nga ang 3 ang nagaruling sang ginagmay nga mga balor sang illegal nga droga sa palibot sa Maria Tangob kag Barangay Singkang Airport. Santo sa ilang nga investigasyon sa Purok Boulevard, Barangay 14, Bacolod City, ginakuha sa mga suspetsado ang supply sang illegal nga droga sa piyak nga bahin magduwa sa paglapas Republic Act 9165 o Comprehensive Dangerous Drugs Act of 2002. Ginaaligar man nga notorious nga kawatan sa lugar si Ulyosa nga isa sa 3 ka mga suspetsado. Nakatransact kay Ronel Villena, tapos ipon siyang cohorts niya, 2. 3 sila taga Villa Esperanza, Tangob. Hindi sila gaagit sa Kalong-Kalong. Lagyan niya ng lugar, recover tas ang more or less 15 grams. Valor niya siya standard drug price, 102,000 pesos. Naari na sila sa drug watchlist ng barangay. Consider na sila nga state level na sila, kay garuling-ruling naman sila. Pinagmay nila ng mga ginadusok ng mga droga. Ang kabayan sa pagpayag ni Police Major Jory Puerto, ang Station Commander sa Bacolod Police Station 8. Sa katapusan nga balita lokal, kapin 800 million pesos ang iganubo sang budget sang Negros Occidental sa 2023 bangon sa pagnubo sa National Tax Allotment. Sunod sa kay Provincial Administrator Attorney Ray Frando Diaz, nagnubo ang income sang probinsya bangon sa COVID-19 pandemic. Rason kung nga nagnubo man ang sabahin sang NTA. Isa sa matikang sunod sa kay Diaz sa mo ang pagbuhin sang maintenance operations sang other expenses naman sa kada departamento. Sunod sa iya, nagmeeting na sila kaupod ang mga departamento. Ang ginatag na ang proposed cuts sa MOOEs, agud nga makahimo ang ini sang kinahanglanon nga mga adjustments. Naglawin ni nga pisan nga buhinan ang MOOE sa masunod nga tuig. Hindi makabatsyag sa negatibong epekto ang mga departamento. Sa karon gina-finalize pa sa tagsa-tagsa ka mga departments ang ila proposed budget sa agud mahatag sa gobernador ang final figure. Nag-meeting with the departments, no? And we
gave them the proposed cuts in their MOOEs and to make the necessary adjustments, of course. No, we are hoping that despite that, naging cut nato ng 2023 nilang MOOE, they will not feel the pinch or they will not feel the adverse effects. Ang kamay sa pagpag ni Negros Occidental Provincial Administrator Attorney Ray Fernando Diaz. Philippine Standard Time, 16 minutos na ang nakalipas sa takna alas 6 sa Agama Kabombo. Kaamuyag to ang pagdulong namon sa inyo sa madalalako bago mainit-init nga mga balita lokal. Sabahin naman sa mga detalye sa ato nagapauna nga balita national, international, kay ban pagid nagapauna nga mga balita aton panubalikan pagkatapos gid lamang sini. 6.5 million pesos cash siyahan. Total prizes ang ipamimigay nationwide sa Enhanced Swerte sa Palengke 2022 ng Bombo Radio at Star FM. Balde-balding papremyo na, may cash pa. Narito ang isa sa mga online winners mula sa Sari-Sari Stores at Mini Groceries. Una nga hatag! 1,000 pesos. Ikaduha nga hatag! 2,000 pesos. Ako si Rialyn Bolo, taga Barangay Villamonte, ang nagdaog sang 2,000 pesos sa week 4 online kasiyahan, kag 1,000 grocery. Madamo gid nga salamat sa Star FM kag sa Bombo sa tanan nga sponsor. Ginagda ko gali kamo tanan nga mag-intra na kamo dire para magadaog kamo. Ang 2,000 nga nadagaan ko mabakal na ko bugas, gatas kag sa iban ko nga kinanglanon. Madamo nga salamat. Basta Radyo Bombo number 1. Star FM, it's all for you. Isa sa mga heritage churches diri sa probinsya sang Negros Occidental, yara makitaan sa Sari-Sari Street, Barangay Zone 6, Talisay City, amo ang San Nicolas de Tolentino Church. Ang ini nga simbahan tuman katahom bangod sa pagsampot pagid lamang sa fasad sini, yara ang pinasahi nga portiko o kon porch, kag sa pagtangla sa tubang sang simbahan makitaan ang clean lines, ang twin towers nga may magagmay nga domes sa ibabaw sini. Sa pagsulod sa simbahan, mapawaw ka sa disenyo. Tastefully designed and preserved, the church's interiors have avoided the catastrophic fate of misguided renovations. Sa pagpadulong amat-amat pakadto sa altar, magatampad naman sa imo ang mahogany-colored altar nga gindekorahan sang gilt curvings nga amo ang ginabutangan sa tunga sang santo patron sang simbahan nga amo si San Nicolas de Tolentino, isa ka Italian saint kag mystic. Sa wala kag tuo, yara ang imahe ni San Ezekiel Moreno kag San Rafael, kag sa ibabaw yara si Jesucristo. Samtang makitaan ang kapinasahi sang pattern sang salog sang San Nicolas de Tolentino sa Talisay, bangod sa design nga checkerboard nga itom kag puti nga kunlantawon may pleasing contrast sa dingding sang simbahan. Makitan man ang rows of iron chandeliers nga madamo nga nagalinyada sa atop sang simbahan nga nagahatag sang kasanag sa palibot, ilabi na gid sa tupong sini nga aisles sa salog separated by a row of Corinthian pilasters and stylized flat arches. Ang pundasyon sang karon nga San Nicolas de Tolentino Church una nga gindihon sadto sang isa ka pari sang Order of Augustinian Recollects nga si Father Fernando Cuenca nga nagabot diri sa Negros sadtong 1848. Samtang ang karon nga structure gintuko dinhi sa sulod sang 3 ka tuig humalin sang 1933 tubtob 1936. The Church of San Nicolas de Tolentino reminds us not only of the work of Father Cuenca but stands as a testament to the unity and faith of the people of Talisay. Matapos nga nagbalatian ang bugo sa kalibutan dulot sang coronavirus disease, isa naman sa karon kabalatian ang bulos sa ginakahadlukan worldwide, ang monkeypox. Ano ang ginatawag na monkeypox? Well, sunod sa World Health Organization o kon WHO, ang monkeypox ang isa inik infectious disease nga dulot sang monkeypox virus.
Kung maghambal naman kita monkeypox virus, isa ini ka orthopox virus nga mo ang ginatunaan sa mga sintomas nga daw kaangay sa smallpox apang less severe. Ang monkeypox ginakabig nga less contagious kag mangintunaan sang less severe nga mga balatian kung ikumpara sa smallpox. Simuloan nga ang smallpox na eradicate na ini sa tung 1980 apang ang monkeypox nagapadayon nga nagaduging sa mga kapungsuran sang Central kag West Africa. Sa karon, mayara duha ka distinct clade ukon subtype ang West African clade kag ang Congo Basin clade nga amuman ang ginatawag Central African clade. Ang monkeypox ang ginakabig nga zoonosis. Ukon isa kasahi isang balatian nga naghalin sa mga sapat padulong sa humans. Mga sapat kaangay sang squirrels, ilaga, amo kag iban pa. Human-to-human transmission is limited. Monkeypox is transmitted to humans through close contact with an infected person or animal or with material contaminated with the virus. Base pa sa key facts ng World Health Organization ukon WHO nga ang monkeypox virus mahimo ini matransmit ukon malaton sa iban pinaagi sa bodily fluids, lesions sa panit ukon internal mucosal surfaces kaangay sa mga naghalin sa baba ukon tutunlan sang pasyente, respiratory droplets kag mga contaminated objects ukon materials kaangay sang beddings. Samtang, base naman sa fact sheet sang Mayo Clinic nga isa ka medical center sa Minnesota, USA, nga kun matapikan ang isa ka tawo sang monkeypox virus, ang initial Philippine Standard Time, 22 minutos na nakalipas sa takla 6 sa Agama Kabombo. Kagkaroon, dito kita sa mga detalye na sa ato nagapangunang mga balita national. Una kita tayo sa aton sining weather update. Alas 3 subong nga kagahon ang mata sa Super Typhoon Henry. Ang nasiplatan sa 560 kilometers east sa Itbayat, Batanes. Ini ang may kabasugon sang hangin nga nagadangan sa 185 kilometers per hour. Kag may pagmadlos nga tubtob 230 ka kilometros kada ora. Samtang ini ang nagahulag sa southwestward nga direksyon sa kadasigon nga 25 kilometers per hour. Samtang ang Tropical Depression Gardo ang nasiplatan sa 920 kilometers east northeast sa extreme northern Luzon. Ini ang may kabasugon sang hangin nga nagadangan sa 55 kilometers per hour kag may pagmadlos nga tubtob 70 kilometers per hour. Samtang ini ang nagahulag padulong sa northwestward nga direksyon sa kadasigon nga 45 kilometers per hour. Ang Metro Manila, Ilocos Region, Cordillera Administrative Region, Calabarzon, Mimaropa, Bicol Region, Western Visayas, Batanes, Cagayan, Zambales, Kabataan ang maka-eksperyensya sa magalumon nga kalangitan nga may lapnago na pagulan kag pagpanagub dala sang trough sa Super Typhoon Henry kag Southwest Monsoon. Ang nabilin nga bahin sa pungsod ang maka-eksperyensya sang magulugal-umon tubtob nga magalumon nga kalangitan nga may lapta-lapta nga pagulan kag pagpanagub tugas sang localized thunderstorms. Ang Northern Luzon ang makabatsyag sa mabaskong nga huyop sang hangin padulong sa naminhan na katungdan, tubtob na katungdan. Ang baybayon ang may babaskong nga pagbalod ang nabilin nga bahin sang pungsod ang makabatsyag sa mahinay tubtob sa makasarangan nga huyop sang hangin padulong naman sa nakatungdan, tubtob na bagat na nakatungdan. Ang baybayon na mangin makanay tubtob sa makasarangan nga pagbalod. As of 4 in the morning ay huling namatan po si Tropical Depression Gardo higit 1,000 kilometers east-northeast of extreme northern Luzon. Taglay pa rin ang hangin na 55 kilometers per hour malapit sa sentro at may bugso hanggang 70 kilometers per hour at mabilis na kumikilos pahilagang kanluran sa bilis na 45 kilometers per hour. Samantala, mas lumalapit po dito sa Batanes itong si Super Typhoon Henry. And as of 4 in the morning, ay nasa 530 kilometers mula dun sa mata mismo ng Super Typhoon. Taglay pa rin ang hangin na 185 kilometers per hour malapit sa sentro at may bugso naman na hanggang 230 kilometers per hour at kumikilos southwestward or pasubsob at 25 kilometers per hour. Kung mapapansin po nyo dito sa ating latest satellite animation, ay halos magkalapit na po sa isa't isa itong dalawang bagyo at kitang-kita yung pagiging malakas nitong si Super Typhoon Henry kumpara dito kay Tropical Depression Gardo. Kaya nakikita po natin sa mga susunod na oras ay posibleng humina pa itong si Tropical Depression Gardo as a low pressure area
at i-absorb o higupin na lamang nitong si Super Typhoon Henry at malusaw. Samantala, itong si Super Typhoon Henry, nakikita po natin sa mga susunod na araw ay mag-enhance ng habagat or southwest monsoon sa malaking bahagi ng Luzon at Western Visayas. Ang kabahin sang report sang Pag-asa Weather Station, pinagi sa ila sining weather specialist nga si Benison Estareja. Philippine Standard Time, 26 minutos na ang nakalipas sa takla 6 saga kagkaron. Dugang nga mga balita national ginpayag sa National Disaster Risk Reduction and Management Council o kon NDRRMC kag Philippine Red Cross o kon PRC nga nagaprepara na ang maini sa posible nga epekto sang Tropical Depression Gardo kag Super Typhoon Henry nga may anay international name nga Hinamnor. Ginmaduan na ang mga regional disaster heads nga gilalantaw nga maapektuhan sang bagyo, particular na ang Regions 1 to kag Cordillera Region o kung sabayan sang Cordillera Administrative Region ngay handa ang ilang nga mga resources. Sunod diri ginmaduan na sang council ang mga concerned agencies sa pagmonitor sabayan sang advisories na gina-issue naman sang Pag-asa, Department of Environment and Natural Resources o DNR kay ban pa nga mga surveillance agencies. Pahayag naman sang council ang ginapanugyan na ang pagpadigan sang pre-disaster risk assessment sa regional level. Adugang pasining nga ginaviso man ang pagpabaskog sa risk communication kapag palabos sa lokal sa mga pandam para sa komunidad nga nasakop sa tagsanila ka areas of responsibility. Samtang gipag ni PRC Chairman kag former Senator Richard Gordon ang ginpalerto naman sini ang tanan nga volunteers ka staff sa iya sini nga organisasyon na good nga magresponder sa report sa Pag-asa nga ang Super Typhoon Henry ang mahimo magdala sa mabasko nga pagulan sa extreme northern Luzon. Nagpanumduman ang Red Cross sa publiko nga magsunod sa 4 P's kon predict, plan, prepare, kag practice. Bangod ang mabasko nga pagulan, mahimo magatuga sang pagbaha kag landslide. Samtang bukas ang Pilipinas nga makigsugilanon sa China natuloy sa joint oil and gas exploration sa West Philippine Sea santo sa Department of Foreign Affairs o kon DFA, ginbuhat ni Foreign Affairs Secretary Enrique Manalo ang announcement bilang sabat sa query sa Deputy Minority Leader Franz Castro sa Alliance of Concerned Teachers Party List sa budget briefing. Suno kay Manalo gin-terminate nila ang kasugtanan sa tunga sang China kay Pilipinas ang Hunyo bangod sa kakulangan sang aplikable nga layi. Dugang pasini nga nagpahayag na sila sa China nga luyag nila nga buksan ang paghinunanon sa oil and gas exploration. Samtangin panindugan naman sa mga ini nga hindi pag-ikompromiso sang Pilipinas ang legal claims sa West Philippine Sea sa pagsulod sa posible nga energy exploration deal sa China. Suno kay Manalo, bukas sila sa paghinunanon apang apisar nga makahuman sang kasugtanan sa China o kung ano pa man nga pungsod, nagapabili ng panindugan sa Pilipinas nga hindi magsugot sa bisan ano nga kasugtanan nga makasupak sa konstitusyon. Santo sa 1987 Constitution, ang exploration, development kag utilization sang dunang manggad ang dapat nga ipaidalom sa full control kag supervision sang gobyerno sang Pilipinas. Apang ang 1987 Charter ang nagpahanugot sa Philippine government nga magsulod sa co-production, joint venture o production sharing agreements apang para lamang sa mga pribado nga kumpanya nga sa 60% nga ginapanagiyahan sang Filipino citizens. Dugang nga balita national gimpag naman sa Department of Health o kon DOH nga padayon pa sila nga naganegosya sa Department of Budget and Management o kon DBM para sa adisyonal nga pundo para sa COVID-19 response allowance sa bahin sa mga healthcare workers. Sunod sa kay DOH Officer in Charge Maria Rosario Villarere, sila ang nakabaton sa sulat gikan sa Philippine General Hospital o kon PGH nga nagahingo sa pag-release ang one COVID allowance o kon ini gitawag nga OKA. Patag sininga sa malawig nga tihon humalin sa ginbando ang paghatag sa benepisyo nakatag naman ang ahensya sa PGH. Apang sa karon naubos na ang maintenance and other operating expenses sa MOE sa bahin sa Department of Health gikan sa national government. Gani wala man na mainisan duga nga sarang mahatag. Pasalig ni Verhire nga nakahingyo na ang mga ini sa DBM sa pagpagwa sa pundo agod nga mabayaran na nila ang iban pa nga mga healthcare workers nga wala nakabaton sa ila sini nga COVID-19
allowance. Pag sini nga tubtob sa karon, naganegosar pa ang mga ini sa DBM nga makapagwa sang pundo bisan gamay lamang agon nga matag sa mga healthcare workers nga mapahibalo ang publiko. Dugang pa sini nga ginatag sa PGH kay iban pa nga mga hospital nga DOH ang wala sa ginapiling nga hospital basta mayana lamang sa budget. Apang sunod diri madugay na sila nga nag-request ang budget sa DBM mapang tubtob karon wala pagyapon mag-grant ang pag-release sa pundo. Kag sa ato ng katapusan nga balita national, plano sa Department of Health o kung DOH ay magpatigan sa special week sang vaccination. Sa katapusan sang Setyembre, agad niya mapasanyog ang coverage ng COVID-19 booster shots. Suno kay DOH Officer in Charge Maria Rosario Vergere, nagapabilin nga manubo sang sa target sang gobyerno ang pagbaton sa booster shot sa idalom sang Pinas Lakas campaign. Payag ni Vergere nga ginaasikaso pa sa mga ini ang detalye sang plano na anungod sa special week sang vaccination drive para sa bugos nga Pilipinas sa maabot nga katapusan sang bulan sang Setyembre na ibaluan niya ang Health Ministry. Ang nagahinan-anon sa regional offices, vaccine operation centers kag medical societies na tuy sa plano nga magpasaka pa sang coverage ang additional nga COVID-19 jobs. Nagalam si Vergere nga pisar hindi malabot ang target, matunga nila ini agad nga mapasangkad pa ang wall immunity sa pungsod. Naibaluan niya ang Pilipinas ang nag-roll out sang vaccination program bato sa COVID-19 sang Marso 2021, masobra isa ka tuig humalin sang makarecord sang labing una nga coronavirus case. Ang Pinas Lakas ang ginlunsyar sa gobyerno sa Hulyo 26 sa tinutuyo nga makatublok sang 23 million shots antes sang Oktubre 8 o kon sa sulod sang una nga isa kagatos ka adlaw sang Marcos administration. Sa karon masobra 2.1 million sa 2.3 million eligible people o kon sa 23 million eligible people o kon 8.82% ang nakabaton na sang booster shots, samtang 24,661 lamang ka senior citizen sa 1.7 million nga target o kon 2.3% ang nakabaton sa idalom sang Pinas Lakas campaign. Samtang lito na kita sa nagapaunang nga balita sa luwasang pungsod sa aton sa Balita International. Una kita sa Taiwan. Ipayag sa Taiwan nga gamiton sa maini ang ila kinamatarong sa self-defense kag counter-attack sa tiyon nga sudlon sa Chinese fighters kag warships ang ilang territorial space makaligad sa pinakadako nga military drills sa Beijing sa palibot sang isla. Ang self-ruled Democratic Island ang masami nga nagakangawa sa posibilidad sang invasion sang China nga nagapati nga kabayan sa ilang nga teritoryo ang isla kag plano nga bawion kag magagamit naman sang puwersa kon kinahanglanon. Nagsanyog pa sa pinakabatas nga level ang tensyon sa Taiwan Strait matapos sa pila ka dekada kasunod sa pagpaligayon sa China sa pagpakita sa ila sini nga puwersa bilang sabat sa pagbisita ni US House Speaker Nancy Pelosi sa Taipei. Isa ka semana matapos ka magbisita si Pelosi, ang China nagpadala sa warships, missiles kag fighter jets sa kadagatan kag kahawaan sa palibot sa Taiwan. Samtang ang self-ruled island ang nagakondena naman sa drills kag missile tests kag ginalantaw sini nga preparasyon para sa invasion. Gipahag sa defense official sa Taiwan nga nakadepende ang kabaskog sa ila sini nga countermeasures sa kung ano kalapit ang incursion sa Chinese forces sa ila nga pungsod. Sunod kay Major General Lin Wenhuang, ang Director of Operations and Planning Division, nga magagamit sila sa Naval and Air Forces kasubong coastal fire agud nga patason kag patrason ang puwersa sa Chinese People's Liberation Army nga magasulod sa 24 nautical mile o kon 12 nautical mile zones sang Taiwan. Kag sa ato ng katapusan nga balita international sa United Nations, ginabanta nga magalawig tubtub sa katapusan sang tuig ang La Nina weather phenomenon santo sa forecast sang United Nations o kon UN kung sa diin ini ang nangin labing una nga triple dip La Nina subong nga century santo sa World Meteorology o Meteorological Organization sang UN. Ang La Nina magalawig sang tatlo kasunod-sunod nga Northern Hemisphere winters kag Southern Hemisphere summers. Ini ang ikatatlo nga beses pa lamang nga nahitabo humalin sang 1950
ang karon nga La Nina event ang pagbugnaw sang surface temperature nga nagatugas ang laknagon nga epekto sa global weather conditions nga ang nag-umpisa sang Setyembre 2020 ginapredict sang WMO nga ini ang magapadayon sa masunod pa nga 6 ka bulan kag may 70% nga tsansa nga magatiner sa Setyembre tubtob Nobyembre 2022. Ang apatamat nga pagpanaog sa 55% sa Disyembre tubtob sa Pebrero, ang La Nina ang isa ka large-scale nga pagbugnaw sang temperatura sa duta sa Central ug Eastern Equatorial Pacific Ocean nga masami nagakatabo kada 2 tubtob 7 ka tuig. Ini ang may widespread impacts sa lakat sang panahon sa bilog nga kalibutan o kunini ang suli sa impact sang El Nino phenomenon nga among mainit nga epekto sa global temperature. Ang La Nina ang masami nga naangot sa weather condition sa pila ka bahin sang kalibutan samtang mas mainit naman ang kondisyon sa iban nga bahin. Samtang sa ato naman nga balita sa negosyo, sugatao ng mga consumers sang mas barato nga presyo sang liquefied petroleum gas o kon LPG sumugod subong nga adlaw umpisa nga bulan sang Setyembre. Sa advisory nga ginpagwa kahapon ginanunsyar sang Petron Corporation nga sila ang maga-implementar sang 1 peso and 75 centavos kada kilo nga pagbuhin sa presyo sang household LPG humalin alas 12:01 kainan sang kaagahon Setyembre 1 samtang ang Sulain na magabuhin naman sang 1 peso and 62 centavos sa kada litro sang LPG sumugod alas 6 subong nga aga magabuhin man sang 1 peso and 75 centavos sa kada kilo sang LPG ang Phoenix Petroleum sumugod alas 12:01 kainas ang kaagahon. Sa piya kabahin ang Petro na magapatigayon sang price rollback nga 98 centavos sa kada litro samtang sa Phoenix 95 centavos naman ang pagbuhin sa kada litro sang Otto LPG. Payag sang Petro niyang price adjustment ang naga-reflect sa international contract price sang LPG para sa bulan sang Setyembre. Sa data gikan sa Department of Energy o DOE, makisang 11 kg household LPG tank ang nag-range sang 838 pesos to 1,024 pesos. Samtang sa ato naman nga foreign exchange rate, ang US dollar may baylo nga 56 pesos and 24 centavos. Ang Hong Kong dollar may baylo nga 7 pesos and 16 centavos. Ang Singaporean dollar may baylo nga 40 pesos and 22 centavos. Ang Saudi Arabian rial may baylo nga 14 pesos and 97 centavos. Samtang ang euro may baylo nga 56 pesos and 34 centavos. Samtang sa average nga presyo sa produktong petrolyo gikan sa Caltex, Shell kay sa Petron stations, ang unleaded may valor 71 pesos and 10 centavos. Ang premium may valor 71 pesos and 85 centavos, tubtob 72 pesos and 5 centavos. Samtang diesel may valor 81 pesos and 23 centavos. Samtang sa ato naman nga balita sa hinampang, ginpasalamatan sang hot shooting guard nga si Matthew Wright ang Phoenix Fuel Masters. Karon nga managtapos na iyang kontrata bilang miyembro sang team. Nalipay ini sa 6 ka tuig nga pag-upod sa Fuel Masters samtang dako naman ang pasalamat sini sa mga coaches, teammates, ball boys ug mga bosses nga nangin parte sang iyang kabuhi, ilabi na sa mga fans sini bangod sa padayon nga pagsuporta. Santo sa payag sang Fuel Masters masubo para sa ila nga makita ang paghalin ni Wright. Apang nagapasalamat man sila sa effort nga ginhatag sang player sa franchise. Ang kontrata ni Wright ang matapos na subong nga bulan. Apang wala pa ini nagpagawas ang anunsyo sa iya nga masunod nga plano sa karir. Ginpili sang Fuel Master si Wright sang iniya naghampang sa gila sa PBA draft sa tuig 2016. Ang ulihi sini nga hampang natabo sang Hulyo 16 sa game batok sa Converge Fiber Xers sa score nga 89-66 pabor sa Phoenix. Samtang sa Estados Unidos naman, ginkasal si Wright sa iyang long-time partner nga si Gabriela Moscoso. Samtang lito kita sa aton sining showbiz news sa pag-abot sang Burmans kaangay man ng pag-abot sa iconic Christmas Carol King nga si Jose Marichan nga isa ka Ilonggo.
Ang singer kag composer nagaprepara para na sa pagsugod sa kabulanan padulong sa Pasko. Suno sa isa ka netizen nga si Mel de Guzman, ang singer ang nakitaan sa Ninoy Aquino International Airport ko NAIA Terminal 2 nagligad nga Lunes. Gina-upload sa social media ni de Guzman ang letrato kag video kaupo sa singer. Labi na gid nga nagilapit na ang Burr months samtang bukas naman nga nagpa-picture ang singer. Si Jose Marichan na nagpasikat sang kanta nga Let's Sing Merry Christmas and a Happy Holiday Christmas in our hearts nga masabi ginatukar sa pag-umpisa pa lamang sa unang adlaw sa Setyembre. Subong Setyembre 1, naibulaan nga ang Pilipinas ang ginakilala nga mo ang may pinakamalawig, pinakamasadya, pinakamadigo-agon sa pagselebrar sang Pasko. Samtang sa aton man nga Bombo Health News, ang maayo nga ventilation sa aton nga ginatulugan kay ginaubrahan ang dako nga factors sa maayo nga mood apang magluwas diri madamo man ini isang benefits ini ang ginalakipan sang control impurities kun imo ginapaminsan nga ang hangin sagwa sang imo nga puluyan ang hindi maayo ilabi na kun ikaw ang nagapuyo sa syudad apang santo sa pagtuon ang hangin sa sulod sang balay ang mas polluted gan hindi ka dapat nga ipabili ng maayo nga ventilation. Ang maayo nga ventilation system ang nagabulig sa pag-expel sang pollutants, bacteria, moisture kag hindi maayo nga baho sa sulod sang balay. Ang maayo nga ventilation sa balay ang nagabulig sa pagkontrol sang hangin samtang ginaregulate man sini ang kinahanglan nga hangin para sa kayong lawas kag safety levels kag isa sa sa maayo nga benepisyo sang maayo nga ventilation sa balay o kon workplace ang makapanubo sang risgo nga mangin magginot ini kag malikawan ang pagtugas sang health issues kang isang allergic reactions kag respiratory problems sa mga tawo. Samtang sa aton sining balitang espesyal, madamo sa aton ang naghandom nga makalibot o kung makatour sa bilog nga kalibutan. Apang aminado man kita nga pipila lamang ang makahimong sinikal sa masami hindi pa makadangat sa napulo ka mga kapungsuran ng sarang nga mapadulungan bangod mahimo nga wala sang time o kung wala sang tuntod lang wala budget. Apang isa ka 77 anyos nga Filipina aging kilala nga si Odette Aquatania Ricasa nakabiyahe na sa 195 ka makapungsuran sa bugos sa kalibutan. Isa kay tabo nga jutay lamang ang makahimo sini. Natapos sini ang journey sa makabot siya sa Kurdistan, Iraq. Nagliga na semana apang bangod sa pandemic kung mayara lamang ini sa 5 ka pungsod nga nakadtuan. Sunod sa kay Ricasa, travel is learning ko sa rin. Madamo siya sa nakilala nga mga katawhan nga naghatag naman sa iya sa malipan nga pag-welcome kananamian man ini sa mga challenges nga sarang nga mapangatubang sa pila ka mga kahigayonan. Ginakabig nga travel icon ining si Ricasa sa madamon sini nga biyahe antes pa man sini nga gipayag ang paglibot sa tagsa ka mga pungsod. Si Ricasa isa ka miyembro sang Travelers Century Club nga nagabaton lamang sang mga individual nga mayara sang Shen ukon masobra pa nga record sa pag-travel kag siya nagatindog man bilang presidente sa Odette's Travel Club nga mayara sa masobra 300 nga makatapo nga galakipan sa 8 ka mga Filipino. Payag ni Ricasa nga kinahanglan sini nga magpadayon nga paghula gikan sa isa ka destinasyon padulong sa iban pa sa pinakabarato ka interesante nga pamaagi. Paborito sini nga subject sa eskwelahan ang geography nga naghatag masaya sa inspirasyon sa pagpanglakaton sa pagpadulong sini sa Estados Unidos. Hindi man nangin napo sa iya nga pagbiyahe bangod sa kakulangan sang kwarta ko sa din siya ang nagtiner sa iya nga utod sa abroad ang nagtrabaho agod nga makatipon gid lamang. Gani sa edad nga 40 na ini nakaumpisa na sa pag-travel. Life begins at 40, no? Ika nga, madamo sang achievements nga nakuha si Ricasa. Unsa rin siya ang isa man ka-author, artist, motivational speaker kag pianist. Samtang nakasulat naman ini sang anong ka mga libro nga nangnugod sa iya nga pagbiyahe. Apisa sini nahimo gyapon ni Ricasa nga padakuon ang iya 3 ka mga kabataan. Gani si Ricasa isa ka pruweba nga wala sang limitasyon ang pagpalabot sang handom nga kinahanglan lamang nga magpadayon agud nga ini ang malabot ang mga dreams in life.
Philippine Standard Time, 44 minutos na nakalipas sa takna alas 6 sa aga mga kabombo. Kagabuyad to ang pagdulong namon sa inyo sa madalalako bag-o. Mainit-init pa nga mga balita dili sa Bombo News and Views Morning Edition. Subong adlaw Webes, petsa 1 sa pinakauna nga bulan sang ginakabig Burr months ang September 1, 2022. Kasi aton sining Bombo Radio and Star FM Christmas Countdown, we have 115 days to go. 115 dias sa lamang nabilin antes ang adlaw sang Paskwa. Kag, standby ka mo sa masunod nga programa, ang Bombo Report 2nd Edition, upod sa kay Bombo Erlin Bayonita. Kag sa gyapon, ini ang inyong mga tagbalita. Bombo Zaldi Foro II. Kag Bombo Jazz de Jesus Madrigal. Para sa pambansang radyo ng Pilipinas, consistent overall, #1 sa Bacolod, Basta Radyo, Bombo! Sabay naman sa aton siningan news analysis sa gipadala sa aton maukod nga tagpalamati pagabasaw ni Bombo Daniel Acciones. Aton siningan news analysis may tigulo Burr months. Burr months ang nagsugod na. Mabatian ta na ang mga Christmas songs ginakanta. Jose Marichan ang nagatika sa social media siya na ang kasami makita. Sa subong ito'y Paskwa ang pasadyahon. Bangod ang pandemya, magabiya na sa aton. Siya abi ang nagdulot sang kasubo sa mga tao nga ang paggiho ng impikado. DTI sa karon ang naghatag na sang panugyan sa mga nagapamalaklon pang Noche Buena nga kinanglanon. Dapat ang pagpamakal amat-amato na sa subong agud sa pagdinaguso kita ang makapugong. Ugaling ang kalabanan budget din kuhaon kay 13-month pay pa ang hulaton kag ang iban bonus ginaulat pa nga rinyuhon. Dugay na naprinda ang ila pagadawaton. Ahay, sige lang, himakas lang kita sa gyapon. Bisan gamay lang ang aton matipon, ang Pasko nga palabuton aton sa dyahon, hindi magpalupig sa kapigaduhon. Ang ini nga panguna-una ang pananaawan ng ginpadala ni Romeo Laschiere sa Barangay Mansilingan, Bacolod City. Sa mga tagpalamati sang Bombo Radio Bacolod, pwede man kamo magpadala sang inyo panghuna-huna kag pananawan sa Bombo News and Views Morning Edition. Care of DYWB Bombo Radio Bacolod, CBS Development Corporation Building, Lacson Street, Mandalagan, Bacolod City. O kung pinaagi man sa email address sang Bombo Radio Bacolod, bombo_bacolod@bomboradio.info. FIFA World Cup 2022 Trivia. Ano ang pinakadasig nga time o kon oras nga nakagol sa World Cup history? Ang Turkish soccer legend nga si Hakan Şükür ang nakascore batok sa South Korea sa 2002 World Cup bronze medal match. 10.6 seconds pagkatapos sa opening whistle. Yes, 10.6 seconds. Amoy na kadasig mga kabombo. FIFA World Cup 2022 Trivia. Masami nga ginalakot sa madamo nga mga pagkaon o kon mismo ginasudaan sang madamo nga mga Pilipino ang salted egg. Ang salted egg ang nahibaluan nga masamihimo sa itlog sang bibe. Ang 50% nga mas madamo ang unod nga calories sang sa itlog sang manok. Kag ini ang nagaunod man sang pila ka mga essential nutrients. Ang calorific content sang itlog sang bibe ang nagikan sa protein, fat, kag carbohydrates. Ang protina nga makita sa itlog ang isa kasahi sang high quality protein kung sa diin ang kada isa nga itlog sang bibi ang makitaan sang 9 grams sang protein. Samtang ini ang nag-unod man sang 9.6 grams sang fat kag 1 gram sang carbohydrate. Ang nasambit nga mga nutrients ang makabulig agud nga ang lawas ang makaproduce sang energy. Mas mangin maunod kag masuportahan ang bilog nga ikaayong lawas kaangay sa muscle, panit, buhok kag iban pa. Mga
kabombo, ilabilagid sa mga kababainhan. Kung ikaw magtulog, nagasuksok ka bala sang bra o kung wala. Madamo ang mababayi ang wala nagasuksok sang bra kung sila ang magtulog. Magluwas nga ini ang komportable para sa ila. Isa sa mga rason kung nga madamo ang wala nagasuksok sang bra kung magtulog, amo ang kahadlok nga makaangkon sang breast cancer. Kangawa nga hindi magdako kag mapunggan sini ang pagkupos sang dughan. Apang suli sa ginapatihan sang kadamaan, wala sang medical evidence nga nagapamatuod nga malain ang pagsuksok sang bra. Depende sa kadakuon sang dughan. Ang pagsuksok sang bra ang makalimit sang breast movement nga makabulig sa pagpamagaan sang breast pain kag nagatuga pa sang mas komportable nga pagtulog. Bangod wala sang major benefits ang pagsuksok sang bra samtang nagakatulog, wala man ini sang major negative nga konsekwensya. Ang importante, matinlo kag masami ini nga ginalabhan agon nga malikawan ang mga skin issue tugasang balhas kag bacteria. Nakahibalo bala kamo kung nga ginatawag bilang miracle liquid ang gata sang lubi? Well, ini bangod nga madamo sang mahatag nga amazing benefits sa ang coconut milk sa aton nga lawas. Suno sa pagtuon sa mga dermatologist, ilabi na gid sa kay Dr. Rahul Nagar sang Max Healthcare Institute Limited, isa ka hospital chain nga nabase sa New Delhi, India, nga napamatud-ana nga may amazing benefits ang coconut milk sa aton buhok, guya kag panit. Ang gata sang lubi manggaranon sa vitamin C, E, B1, B3, B5 kag B6 kalakip ng iron, selenium, sodium, calcium, magnesium kag phosphorus. Coconut milk also contains good concentration of lauric acid, isa ka medium chain fatty acid nga nag-convert sa monolaurin sa aton lawas. Ang monolaurin isa naman ka compound nga nagaangkon sang antiviral kag antibacterial properties. Kaangay sa pagpatik kag ginhimo sa aton nga katigulangan, ilabirigid sang aton mga lola na pamatudaan man sa research nga may maayo nga madulot ang pagnusnos o kon pagmasad sang aton scalp kag buhok sa ulo gamit ang gata sang lubi. Ini bangod nga nagapa-restore sang pagka-dry, brittle kag pagka-damage sang aton buhok kaangay sang split ends. Ang coconut milk ang may ginaangkon nga excellent moisturizing properties nga makadulot sang good nourishing effect. Uy, makabulig man patubo sang buhok ang gata sang lubi pagod sa mga essential nutrients sa pag-angkon sang healthy, shiny hair. Ginpanugyan nga mag-apply sang homemade coconut milk sa aton buhok. I-gentle massage ini sa sulod sang 3 to 5 ka minutos kag padasunan sa pagbutang sang hot towel. Pagkatapos sang 20 minutos, shampoohan ini. Samtang maayuman nga makeup remover kag facial scrub ang coconut milk upod sa olive oil. Hindi lamang nga ginatinluan sini ang aton guya, ginanourishman sini ang aton skin deeply. Apang, importante nga pahanumdum. Rub it gently. Maayuman nga cleanser ang gata sang lubi, bangod may antibacterial properties ini, makabulig sa pagtapna sang pagtubo sang punggod kag acne sa aton guya. The fats in coconut milk do not clog pores, thereby preventing acne. Samtang ang gata sang lubi epektibo man sa paghatag sang alibyo sa sunburns bangod sang ginaangkon nga anti-inflammatory properties sini. Ang coconut milk napamatud-an nga makapaayo man sa mga skin ailments bangod sang excellent moisturizing effects sini sa dry skin conditions kaangay sang eczema, dermatitis kag psoriasis. Ang natural fatty acid sa gata sang lubi ang makabulig sa dry kag irritated skin kalakip na nga ginakakas sini ang mga harmful bacteria sa aton panit. Ano pa ang ginahulat nyo? Maggamit na sang homemade nga coconut milk for it really works wonders. Ang alom ang normal nga makitaan sa panit sang isa ka tawo. Apang paano bala mabalaan ko ng isa ka alom cancerous? Ang normal nga alom ang nagaduag sang brown, tan o kon black spot sa panit. Posible ini nga flat kung nagabukol kag masami man ini nga bilog o kon oval. Mayara man sa mga alom nga yara na nga daan humalin sang ginbunag ng isa ka tawo, apang kalabanan sa mga ini ang nagatubo sa mga bata. Kalabanan sa mga ini ang harmless, apang importante nga mahibaluan ang pagbago sa mga alom kaangay sang kadakuon, shape, duag, kag texture bangod posible ini nga senyales nga nagadevelop ang melanoma. Isa sa mga senyales ang melanoma, ang bag-o nga spot sa panit o kun ang spot nga nagalain-lain ang size, shape kag duag.
Importante man nga senyales kung ang spot ang mas lain sa iban nga alom sa panit. Kung may makitaan nga amo sini nga warning signs, dapat magpasikyar na sa doktor. Diri sa syudad sang Bacolod ang sentro sang pagsimba, ilabi na gid sa mga tumuluo sang simbahan Romano-Katoliko amo ang San Sebastian Cathedral nga yara na hamtang sa downtown area sang syudad. Nakahibalo bala kamo nga ang ini nga simbahan ang pinakauna nga gintukod sang tong 1825 o kon 197 katuig nang nakaligad sang isa ka pari nga taga Barcelona, Spain, si Father Julian Gonzaga nga amo gid ang nag-envision sang pagtukod sang simbahan. Si Fray Gonzaga amo ang nangin ikaduha nga nagpungko bilang parish priest sang isa ka village o kun minuro nga amo nakaron ang capital nga Bacolod City. Ang ini nga minuro gintawag sadto nga Sebastian de Magsungay o kon Pueblo de Sebastian sadtong 18th century nga amo ang ginsundan sa ngalan sang San Sebastian Cathedral kag bilang sunod sa nangin santo patron sini nga sa Saint Sebastian. Sadto ang una kag original nga simbahan na human lamang sa kahoy kag galvanized iron roof apang sang pag-abot sang Abril 27 sadtong tuig 1876 o kun 146 katuig na ang nakaligad diri na gin-construct ang current structure o kun stone church sang San Sebastian Cathedral sa pagpamuno naman sang Spanish priest nga si Fray Mauricio Ferrero sang Order of the Augustinian Recollects. Si Bishop Mariano Cuartero sang Archdiocese sang Haro amo ang nag-consecrate sang simbahan sa bispera sang gabi sang kapiestahan ni Saint Sebastian sadtong January 19, 1882 tubtob 1885 sang gintukod naman ang duha ka mga tore sang lingganay sang cathedral. Ang makitan nga dako nga relo sa tunga sang San Sebastian Cathedral sa gwa nga bahin ang gindonar ni Don Luis de Luzuriaga nga nangin gobernador sadto sang Negros Occidental. The San Sebastian Cathedral is a late 19th century church in Bacolod, Negros Occidental in the Philippines. It is the seat of the Roman Catholic. Nabilin antes ang alas 7 saga. Welcome diri sa pagbangalagad sang Bomba Report Second Edition nadlaw sang Webes Petsa 1 sa bulan sang Setyembre sa mga tig 2022 unang adlaw para sa ika-siyam nga bulan sa mga year 2022 115 dias sa banwa na binin antes ang adlaw sang Pasko. Sa bongga aga manginakaw po ang niwalagad si Bombo Erlin Bayonita. Upda na kita hasta las 7 ang atak na sa bongga aga sa dalawang sa inyo sa dugang mga balita lokal. Mga nabalaga sa ato ng mga police stations diri sa may syudad sa Bacolod, kalagipan na sa may probinsya sa Negros Occidental. Pilason ang isa ka senior citizen sa may syudad sa Sipalay matapos ginlabo sa kaugalingon na mismo niyang bata. Ano ang rason sa likod na sini? Bombo Carla may defensor sa report. Kamin. Yes, Bomborlin, so isa kay senior citizen na Bomborlin ang pilason sa nagaluntad nga hacking incident sa Maya Purok Kaya High Sitio Kasagmon, Barangay San Jose, Sipalay City, Negros Occidental. Bomborlin ang biktima diri amo ang kilala kay Rodolfo Fortes, 61 years old, kag ang suspensado diri amo ang kilala kay Reggie Fortes, 26 anyos, sa gini sila residente sa nasambit nga lugar. Bomborlin sa initial nga investigasyon sa mga kapulisan, ang biktima kag ang suspensado yara ini sa ila sini sulod balay. Bomborlin sa ginali na lang ang suspensado ginlabo ang biktima gamit ang isa ka bolo. Bomborlin so nakaangkon sang pilas sa nagkailaan nga parte sang lawas ang biktima kag gindala ini siya sa gilayon sa malapit nga hospital sa area sa Sipalay City. Bomborlin so sa initial pagiging investigation sang kapulisan, ang biktima kag ang suspetsado mayara sa misunderstanding o kung hindi pag-intindihan nay. Bomborlin kumbaga may ari ini sila sang all grudge. Bomborlin so sa subong yara sa kustudiya sang police station sang Sipalay City Police Station ang suspetsado for proper disposition. Bomborlin. Araw-araw naman ay ang amay mo na labuon mo gid, no? Amo gid gan.
amo gid gani Bombarli no, bisan pa nga kung ano dira ka ugot mo o kung kadako gid sa imo sini nga kakig Bombarli, wala ka sa gyapon sa may mahimo bangod nga amay mo man sa gihapon ni na Bombarli. Sige manigapon mga bypass operation, no, Bobo Carl? Yes, Bombarlin, samtang ang Police Station 5 may ginpatigayon nga bypass operation sa Purok San Dionisio, Barangay Granada, Bacolod City. Kag ang suspetsado diri amo ang gikilala kay Jose Abelio Cochua Jr. nga kag inigipatigayon sa Lot 2 Block 9 San Dionisio, Barangay Granada, Bacolod City, Bombarlin. Kag ang kabugaton nga nakuha sa iya 7 grams kag nagabalor ini 47,600 pesos. Ari ini sa subong sa kustudiya sa nga Police Station 5 for proper disposition. Okay, sige, Bobo Carl. Thank you, again. Bombarli na mo'y nag-report gikan sa patrol, ini si Bombo Carl may defensor para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, consistent of world number 1 sa Bacolod, Basta Radyo. Bombo! Maraming salamat kay Bombo Carl Maya Defensor. 1 minuto na bilin antes ang alas sa shuttle sa aga. Standby ka mo dugay magasulod na ang Bombo News Center Makati para sa Bombo Network News. Diri sa syudad sang Bacolod ang sentro sang pagsimba. Ilabinagid sa mga tumuluo sang simbahan Romano-Katoliko amok ang San Sebastian Cathedral nga yara na hamtang sa downtown area sang syudad. Nakahibalo bala kamo nga ang ini nga simbahan ang pinakauna nga gintukod sang tong 1825 o kon 197 katuig nang nakaligad sang isa ka pari nga taga Barcelona, Spain, si Father Julian Gonzaga nga amugid ang nag-envision sang pagtukod sang simbahan. Si Fray Gonzaga amo ang nangin ikaduha nga nagpungko bilang parish priest sang isa ka village o kun minuro nga amo nakaron ang capital nga Bacolod City. Ang ini nga minuro gintawag sadto nga Sebastian de Magsungay o kon Pueblo de Sebastian sadtong 18th century nga amo ang ginsundan sa ngalan sang San Sebastian Cathedral kag bilang sunod sa nangin santo patron sini nga si Saint Sebastian. Sadto ang una kag original nga simbahan na human lamang sa kahoy kag galvanized iron roof apang sang pag-abot sang Abril 27 sadtong tuig 1800. Magandang umaga Pilipinas, sa numang oras sa buong mundo, narito ang Bombo Network News Morning Edition. Unang araw ng buwan ng Setyembre 2022, abay sa simula ng ating Christmas countdown. 115 days to go bago naman ang Christmas Day sa ulo ng ating mga balita. Magandang balita dahil rollback sa presyo ng LPG sumalubong sa unang araw nitong buwan ng Setyembre. Samantala naman, NDRRMC pinag-utos na rin sa mga regional offices dyan sa may bahagi ng Central Luzon kasabang Northern Luzon maghanda para sa posibleng epekto sa tinaguriang strongest storm of the year, ang Super Typhoon Henry. Ang Super Typhoon Henry mananatili sa Philippine territory hanggang sa weekend matapos na bumagal. Samantala, ang Bagyong Gardo naman hihina habang papalayo sa Northern Luzon ayon sa Pag-asa. Samantala pa rin, Mayor ng Cebu City pinakiusapan ng DILG na ipagpaliban muna ang kontrobersyal na implementasyon sa pagluluwag sa paggamit ng face mask. Ang PNP naman magpapakalat ng karagdagang pulis sa mga shopping malls at iba pang mga pampublikong lugar dahil sa inaasahang pagtaas ng krimen sa pagsisimulan ng bare months. Samantalang mga taxi operators dumepensa pa rin sa hiling na 20 pesos na dagdag naman sa flag down rate. Abangan din mamaya kukuha tayo ng update sa kaso ng 84 anyos na lola na sinunog ng kanyang mahigit 10 mga kaanak sa Misamis Oriental bilang bahagi umano ng ritual. Sa international news naman, ang Pakistan nagpasalamat naman sa Filipino community doon sa tulong na ibinibigay sa mga apektado ngayon ng pagbaha. Sa sports news naman, ang Gilas Pilipinas maagang inihahanda ang mga manlalaro para sa 5th window ng FIBA World Cup Asian Qualifiers sa buwan ng Nobyembre. Bago sa detalye, kami po ang inyong mga tagapagbalita. Ako si Bombo Everly Rico. Ako naman si Bombel Maracol at ngayon sa detalye ng ating mga balita.
Good news muna tayo dahil mababang presyo ng LPG ang sasalubong sa mga consumers sa unang araw ngayong buwan ng Setyembre. Ito ay matapos ngang i-anunsyo ng Petron Corporation na magpapatupad sila ng 1 peso and 75 centavos kada kilo na bawas sa presyo sa household LPG simula kaninang alas 12:01 yan ngayong Setyembre 1. Ang Solain naman ay magpapatupad ng bawas presyo sa LPG ng nasa 1 peso and 62 centavos kada kilo kaninang alas 6 naman yan ng umaga. Gayon din ang Petron at Phoenix ay magpapatupad ng price rollback sa auto LPG ng nasa 98 centavos kada litro at 95 centavos kada litro. Base naman sa data mula sa Department of Energy, lumalabas na ang retail prices para sa 11 kilogram household LPG tank ay pumapalo sa 838 pesos hanggang 1,024 pesos. Samantala sa ibang balita naman, ipinag-utos ng National Disaster Risk Reduction and Management Council o NDRRMC sa mga regional offices nito diyan sa may bahagi ng Northern Luzon maghanda sa posibleng maging epekto ng Super Typhoon Henry. Ayon kay NDRRMC spokesperson Rafi Alejandro na ang mga Regional Disaster Risk Reduction and Management Officials at Office of Civil Defense Directors sa mga maapektuhang lugar, patular niya dyan sa Ilocos Region, yung lugar ng Cagayan Valley at Cordillera Administrative Region na mahigpit na i-monitor ang weather warning at iba pang mga advisories na inisyu mula sa State Weather Bureau at iba pang mga surveillance agencies. Yan din yung pagsasagawa ng pre-disaster risk assessment sa mga reyon. Inabisuhan din itong mga regional officials na palakasin pa ang risk communication at pagbibigay ng abiso o warning sa mga komunidad na kanilang nasasakupan. Maalala ng Northern Luzon na hindi pa lubos na nakaka-recover mula naman sa pinsalang dulot ng pananalasa kamakailan na nagdaang bagyong si Florita sa unang bahagi ng Agosto at ang pinsalang iniwan din ng tumama naman ang malakas na lindol magnitude 7.0 dyan sa may bahagi pa rin ng Abra at iba pang lugar noong buwan naman ng Hulyo. Bombo Weather Update. Itong Super Typhoon Henry, ang tawag dito ng international agencies at maging mga eksperto, strongest storm so far ngayong taong ito. At may mga update tayo mula sa Bombo Weather Center. Kuha tayo ng latest mula kay Bombo Dennis Samito. Mas malapit na ngayon ang bagyong Henry na isang super typhoon kung ikukumpara sa lokasyon ng bagyong Gardo na ngayon ay patuloy naman sa paglayo sa kanyang lokasyon. So ito ay kung susukatin natin sa pinakamalapit na isla ng ating bansa. Makikita natin na itong bagyong Henry na isang super typhoon ay lalo pang lumalapit, Bombo Elmar. Nakita yung mga pagbabago sa kanyang movement mula sa nakalipas na magdamag. At inaasahan na mananatili ito sa kanyang lokasyon hanggang sa weekend. Halos stationary yung kanyang pwesto. At yan yung inoobserbahan ng mga eksperto hindi lamang sa Pilipinas kundi sa buong mundo dahil apektado ito ng isang high pressure area na nagpapabago ng kanyang galaw. At tinitignan natin, bagamat nananatiling walang posibilidad ng landfall, ay yung lawak ng naturang bagyo ay maaari pa rin makapekto sa iba pang parte ng ating bansa, lalo na dyan sa dulong hilagang Luzon. Sa pinapakita nating paggalaw ng dalawang sama ng panahon na ito, mas malaki ang tsansa na magdulot ito ng mga pag-ulan at pagbaha sa parting ito ng Luzon, hilagang Luzon, kapag nag-combine yung kanilang puwersa sapagkat magiging tila buntot ng bagyong o ng Super Typhoon Henry ang bagyong Gardo at yung cloud cluster na nahila nito sa nakalipas na mga araw. So, narito pa ang mga dagdag na paliwanag ni Benison Estareja ng Pag-asa DOST. Namatan po si Tropical Depression Gardo, higit 1,000 kilometers east-northeast of extreme northern Luzon. Taglay pa rin ang hangin na 55 kilometers per hour malapit sa sentro at may bugso hanggang 70 kilometers per hour at mabilis na kumikilos pahilagang kanluran sa bilis na 45 kilometers per hour. Samantala, mas lumalapit po dito sa Batanes itong si Super Typhoon Henry. And as of 4 in the morning, ay nasa 530 kilometers mula dun sa mata mismo ng Super Typhoon.
Taglay pa rin ang hangin na 185 kilometers per hour malapit sa sentro at may bugso naman na hanggang 230 kilometers per hour at kumikilos southwestward or pasubsob at 25 kilometers per hour. Kung mapapansin po niyo dito sa ating latest satellite animation ay halos magkalapit na po sa isa't isa itong dalawang bagyo at kitang-kita yung pagiging malakas nitong si Super Typhoon Henry kumpara dito kay Tropical Depression Gardo. Kaya nakikita po natin sa mga susunod na oras ay posibleng humina pa itong si Tropical Depression Gardo as a low pressure area at i-absorb or higupin na lamang nitong si Super Typhoon Henry at malusaw. Samantala, itong si Super Typhoon Henry nakikita po natin sa mga susunod na araw ay mag-enhance ng habagat or southwest monsoon sa malaking bahagi ng Luzon at Western Visayas. Nakikita po natin sa susunod na 12 oras ay posibleng maging low pressure area nga itong si Tropical Depression Gardo. Nasa layong 775 kilometers east-northeast of Itbayat, Batanes mamayang hapon. Samantala, sa susunod na 24 oras, ito namang si Super Typhoon Henry mananatili pa rin as a super typhoon at mas susubsub pa ito dito sa may silangan po ng Batanes. Yan ang dagdag na paliwanag ni Benison Istareha ng Pag-asa DOST, Bombo Elmar, Bombo Ever. So kapansin-pansin, bahagyang humina itong Super Typhoon Henry nang siya ay nasa loob na ng Philippine territory. So kahit humina yan, ay may tuturing pa ring super typhoon sapagkat yung measurement nga ay pumapalo ng hanggang 230 kilometers per hour ang kanyang gusty winds o yung kanyang pagbugso ng hangin. Napakalakas pa rin ito at kayang puminsala ng mga istruktura. Mabuti na lamang at ito'y nananatili sa karagatan at maliit ang tsansa o walang tsansa ng pagtama ng direkta o pagdaan dito sa mga isla sa ating dulong hilagang Luzon o kahit aling parte ng ating bansa. Bombo Elmar? Bombo Dennis, posible kaya magtaas ang pag-asa ng storm warning signal number 3 dyan sa malapit sa may Batanes sabang papalapit itong although sabi ng partner mo itong si Benison Istareha ay hindi magla-landfall. Posible kaya Bombo Dennis na magtaas ng mas mataas pa na storm warning signal sa Bombo Dennis? As of now, nakikita natin yung posibilidad ng pagtataas ng signal number 1 at signal number 2. Pero yung signal number 3, medyo mahaba-habang diskusyon pa ang kinakailangan dyan, Bombo Elmar. Lalo't hindi naman siya direktang tatama sa ating kalupaan. So signal number 1, dahil kailangan natin balaan yung ating mga kababayan dahil sa epekto. May hangin din na dala ang naturang sama ng panahon. Dahil, ayan, kitang-kita, concentrated yung kanyang formation at yung hangin, malakas, yung pagbugso ng hangin paminsan-minsan ay lalo pang nakaka-apekto rito at hihigupin pa itong nasa lower portion na ito na bagyong Gardo. So lalo pang titindihan, lalo pang lalawak yung kanyang sirkulasyon at ang malaking tsansa ay nandyan na aabot yung kanyang epekto dito sa iba pang parte ng ating bansa. Yan yung aantabayanan natin kaya magtataas ng signal warnings 1 and 2 sa mga susunod na araw. Ang sabi ng ibang eksperto si Batdako ng mundo, ito na yung pinakamalakas, strongest typhoon sa so far ngayong taon na nabuo. Pakituro nga ng kamay mo dyan yung Batanes na mapa, Bombo Dennis, kung nasaan yan, para doon sa ating mga viewers. At ang curious lamang ko, bakit liliko siya pataas, iiwas ng lugar ng Batanes? Bakit hindi na lang dumiretso? Ano ang nagpapabagal dyan o nagpapaharang sa bagyo na dumiretso ng Pilipinas, Bombo Dennis, at liliko kaagad doon pataas? Yun yung mga tinatawag na track ng bagyo, Bombo Dennis. Ito, muli, papakita natin para sa ating mga taga-subaybay. Itong area na ito yung extreme northern Luzon. At nandito yung Batanes area na pinupuntahan talagang pasyalan ito, Bombo Elmar. At napakalapit itong Babuyan Islands, itong maliliit na isla na ito. Ito yung mga madalas direktang pinupuntahan. Wala kasing gaanong bumabiyahe dyan, Bombo Elmar. So, ito yung mga lugar na nasa dulong hilagang Luzon. Ang tawag natin ay extreme northern Luzon. Pero yung maapektuhan hanggang dito sa northern Luzon area. Kasama yung mga niyanig ng lindol, pinag-iingat pa rin natin dahil may mga pag-ulan tayong aasahan dyan. Pero bago yan, ay ito, tutukuyin muna natin. Ito yung pinakang sentro o mata ng bagyong Henry, Super Typhoon Henry, Bombo Elmar. At yung sirkulasyon na kulay pula, yan yung kanyang tinatawag na eye wall at yung
pinakang mga pagbuhos ng ulan na concentrated, dyan matatagpuan. So kung dadaan yan dito sa Taiwan area na nasa loob ng Philippine Area of Responsibility, ay malaki ang tsansa na magdulot ito ng matinding pinsala. So dun sa tanong mo naman, Bombo Elmar, kung bakit hindi ito direktang tumama dito sa ating kalupaan o alinmang parte ng ating bansa, hindi siya bumaybay, ano? Unlike dun sa mga nakalipas na bagyo. Dito kasi sa Pilipinas, may umiiral tayong southwest monsoon. Ito yung hanging habagat na kahit humihina ay may tsansa o may kakayahan pa rin na pumigil ng mga sama ng panahon na dumadating. Ano? So, yung southwest monsoon ay papaakyat ito, Bombo Elmar, southwest. Ang direksyon nito, southwest din. Kung nagkataon na ito ay pumasok ng October, November, ay malaki ang tsansa ng landfall sapagkat northeast monsoon naman yung iiral pagka ganyang period. Yung Siberian wind ay maaaring ihatid pa yung bagyo pababa dito sa ating bansa. So, may, kumbaga, in a way, blessing in disguise na tayo ay may umiiral na habagat sapagkat nagpupush din ito, nagtutulak nitong papalayo dito sa bagyo. Maliban dyan, may ridge of high pressure area tayo na nandito sa may section ng ating, nasa labas na ng Philippine territory. Pero yan ay may kakayahan din na pumigil ng mga sama ng panahon. Ang tawag nga dyan sa Joint Typhoon Warning Center ay anti-typhoon. Pagka may ridge ng high pressure area, ang tendency ng isang bagyo, titigil, hihina o kaya ay malulusaw. Sa pagkakataong ito, nagbago siya ng direksyon. Hindi siya direktang nag-head-on dito sa ridge ng high pressure area. So ang tendency ay nagpalit siya ng kanyang track, nagbago ang kanyang direksyon at hindi tumama sa Pilipinas. Bombo Elmar. Kaya pala, sabi ng ilang eksperto, posibleng humina pa ito doon sa pagtama niya, either Taiwan o boundary dyan ng China, Bombo Dennis, kasi dito pa lang yung tatawag ng mga nag-uumpugang mga sama ng panahon, lagay ng panahon dyan sa lugar sa dulong bahagi ng Pilipinas. Maraming salamat sa ating updates na yan, Bombo Dennis, sa ating mga development na yan na napakalaga sa panahon ngayon ng Bombo Dennis. Yes. At ito, babalaan na natin in advance yung ating mga kababayan. Baka magtaka kayo sa mga susunod na araw hanggang sa weekend, halos hindi ito gagalaw na gaano. Hindi uusad yung bagyong Henry. Well, iikot pa rin siya yung kanyang sirkulasyon. Pero yung kanyang movement na paglayo, paglapit, ay halos mananatili yan sa mga darating na araw, stationary position. So, iba yung pag-iingat ang kinakailangan natin dahil yung mga naglalakbay sa karagatan ay delikado. Malalaki yung alon dyan sa dulong Hilagang Luzon at iba pang mga karating na lugar sa mga darating na araw. Mula sa Bombo Weather Center, ako si Bombo Dennis Hamito para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, Basta Radio, Bombo! Yan ang ating in-house weatherman, Bombo Dennis Hamito. Samantala sa patuloy pa ng ating mga balita, pumayag naman si Cebu City Mayor Michael Rama na ipagpaliban muna ang kanyang kontrobersyal na direktiba na hindi na mandatory ang paggamit ng face mask. Itang nilinaw ni Interior Secretary Binhar Abalos matapos siyang kausapin kagabi ang alkalde. Kung malala sa report kahapon ng Bombo Radio Cebu, pinirma na ni Mayor Rama ang executive order na nag-aatas ang pagsuot ng face mask sa lungsod ng Cebu sa mga open spaces ay hindi na o kinaman ay non-obligatory na. Tiniyak naman ni Secretary Abalos kay Mayor Rama na agaran niyang ire-refer ang naturang kontrobersyal na kautusan. O narito inamin din ng Department of Health na hindi sila nakonsulta sa akbang ng local government unit ng lungsod ng Cebu. Samantala, nagpahayag naman ang interes ng Pilipinas na makipag-usap sa China hinggil sa oil at gas exploration sa may West Philippine Sea. Ayon kay Foreign Affairs Secretary Enrique Manalo, kakailanganin ng bansa ang oil at gas hindi lamang ngayon kundi na rin sa pangmatagalan na kung saan ay sa kasalukuyan ay may mataas na presyo. Sinabi din ni Manalo nang matanong ni Senator Cynthia Villar sa isinagawang Commission on Appointments o CA Foreign Affairs Committee hearing nito lamang nakalipas na araw kung ano ang gagawin ng pamahalaan sakaling hindi matuloy ang kasunduan sa China. Ayon kay Manalo, pagdating sa oil at gas sa West Philippine Sea, susubukan na niyang makipag-usap din sa iba pang mga partners ng bansa, subalit sa ngayon ay wala pa niyang nagpapahiwatig o natatanggap na offers. Subalit inihayag naman ni Manalo na ang China ang interesado na makipag-deal sa bansa at inaantay na lamang
ito na mag-approach dito sa Pilipinas hinggil sa nasabing usapin. Tiniyak naman ni Manalo sa mga mambabatas ang patuloy pa ring pagtitiyak na mapapataas at mapapanatili ang kaligtasan at kabuhayan ng mga mangingisda doon sa may West Philippine Sea. Kung matatandaan nga na noong buwan ng Hunyo ay tinapos ng Pilipinas ang usapin sa joint oil at gas search kasama ang China sa may West Philippine Sea, alinsunod na rin sa kautusan ni dating Pangulong Rodrigo Duterte. Samantala naman sa ibang balita, magpapakalat daw ang Philippine National Police ng karagdagang pang mga personnel doon sa ilang mga shopping malls at iba pang mga public places, partikular na sa mga tinaguriang crime-prone areas sa gitna ng inaasahang pagtaas ng krimen, kasabay na rin ng pagsisimula, pagpasok na ng bare months. Ayon kay PNP Chief General Rodolfo Azurin Jr., magdideploy sila ng mobile forces at miyembro ng Elite Special Action Force o SAF. Sinabi din ng PNP Chief, kanya nang inatasan ang mga district directors para makipugnayan pa rin sa mga barangay officials para tukuyin ang mga lugar na dapat pagtingin pa ang police presence. Iniulat din ni General Azurin na bumaba daw naman talaga ang index crime sa unang 56 na araw ng pagsisimula ng panunungkulan ng Marcos administration. Ayon pa sa PNP Chief, ang mga krimen gaya ng pagnanakaw, physical injury, robbery, murder, car theft, rape at homicide ay bumaba umano sa 29,630 mula sa naitalang 35,237 noong Hulyo 1 hanggang Agosto 25. Mamaya pipilitin nating makapanayam nag-responde daw itong Chief of Police dyan sa Balingasag Municipal Police Station, Misamis Oriental, kasi may follow-up tayo dito sa 84 anyos na lola na sinunog ng kanyang mga kaanak sa Misamis Oriental bilang bahagi daw ng ritual ng isang kulto. Abangan nyo po yan maya-maya at kaugnay pa rin ang ating pagkuha ng mga updates dyan po naman sa nabanggit na lugar. Samantala muna sa iba pang mga balita, aabutin pa umano ng 2 taon ang gobyerno bago ma-stabilize ang salt industry sa bansa. Ito ay kung maipapatupad ang mga interventions. Ito naman ang paniniwala ni Agriculture Undersecretary na si Domingo Panganiban. Yan ay kung makukuha ng Bureau of Fisheries and Aquatic Resources ang panukalang 100 million pesos na alokasyon na pondo. Ayon kay Undersecretary Panganiban, kung matutuloy agad na maipapamahagi sa second half ng taong ito ang ayuda, lalo na sa mga fisher folks na nagpo-produce ng asin, layunin nito na mapalawak pa ang area ng pag-aasin sa bansa. Kung mapalaki na raw ang mga areas na ito, ay liliit na ang importasyon. Uuna na rin kasi nga iniulat na aabot sa mahigit 70% ang inaangkat ng Pilipinas na asin sa kadalasan ay sa bansa pang China at Australia. Mamaya may follow-up din tayo. Pilit natin makapanayam din ang Commission ng Wikang Filipino. Dahil sa yung direktiba nila na huwag nang gagamitin yung Filipino, gawin daw Filipino letter P. Mamaya at magkakalaw tayo ng kalinawan dyan po naman sa komisyon ng ating bansa. Samantala muna, tinututukan ngayon ang konsulado ng Pilipinas doon sa Toronto, Canada, yung insidente ng pagpatay sa mag-inang Pilipino. Ayon kay Consul General Orentes Castro, kinilala ang mga biktima na sina LV Sigud, 44 anyos, at anak nitong 20 anyos na si Angelica. Batay naman sa inisyal na investigasyon, pinatay ng live-in partner ni LV ang mag-ina sa kanilang tinutuluyan sa pagitan ng Bathurst Street at Ellerslie Avenue doon sa Ontario, Canada. Hawak na rin naman kapulisan ang suspect at ito ay kinasuhan na rin ng kaukulan naman nilang charges o kaso. Ang pagtitiyak dito ng Konsulado ng Pilipinas na kanilang tututukan ang kaso para maibigay ang hustisya doon sa pinatay namang mag-ina. Kumuha pa tayo ng karagdagang pagbabalita at dihinggil naman sa issue sa pinag-aagawang teritoryo sa may West Philippine Sea na idadaan pa rin daw sa isang diplomatikong pamamaraan at legal means ng Pilipinas. Yan at iba pang mga balita mula kay Bombo Annalise Soberano.
Tiniyak ni Foreign Affairs Secretary Enrique Manalo na idadaan pa rin ng gobyerno sa diplomatic way at legal means ang pagtugon sa issue kaugnay sa pinag-aagawang teritoryo sa West Philippine Sea. Ito ang sagot ni Secretary Manalo sa deliberasyon ng kanilang proposed 2023 national budget sa Kamara. Sinabi ni Manalo, malinaw ang naging polisiya ni Pangulong Bongbong Marcos kaugnay sa claims ng Pilipinas sa West Philippine Sea na hindi nito hahayaan na may isang bahagi ng teritoryo ng bansa ang mawala o kanyang isusuko. Patuloy na ia-assert ng Pilipinas ang karapatan nito sa West Philippine Sea, partikular ang exclusive economic zone ng bansa sa kabila ng pagiging agresibo ng China. Ipinunto ni Manalo na ipupursige din ng pamahalaan ang independent and principled foreign policy at ipagpapatuloy ng Pilipinas ang pagiging isang mabuting kaibigan sa lahat ng bansa at hindi isang kalaban. Inihayag din ni Manalo na may mga napag-usapan na rin sila kasama ang China at nilinaw nito ang posisyon ng Pilipinas na kailanman hindi kilalanin ng bansa ang historical claims ng Beijing, lalo na ang 9-dash line. Isusulong din ng Pilipinas ang 2016 arbitral ruling at ang UNCLOS decision laban sa China. Gagawin nito ang lahat para protektahan ang soberenya ng bansa. Pakinggan natin ang pahayag ni DFA Secretary Enrique Manalo. There are many ways. First, of course, if there's any incident in the West Philippine Sea by another country, especially our large neighbor, we have not failed to bring it to their attention in the most basic ways through a note verbal, and we have consistently in a note verbal indicated our displeasure or whatever to any incident which we feel is against our interests. We've also adopted other means of implementing this, that is through our contacts with China. Every time we meet high-level officials with China, and I have done so on at least 2 occasions with the Foreign Minister of China and also just recently last week with another official from China, we have never failed to indicate our position in the South China Sea is anchored on the arbitral award of 2016 as well as the UNCLOS. We also have mechanisms where we deal with China where we always mention this. And it's by consistently referring to this that we're able to uphold the President's ruling, President's directive in policy. So I think that is how we are implementing what we say the anchors of our approach. But our approach, again, as I say, is through peaceful, diplomatic, and legal means. Samantala, bukas din ang pamahalaan sa panibagong joint oil and gas exploration kasama ang China sa West Philippine Sea. Binigyang diin ni Secretary Manalo na hindi naman ito i-compromise ng Pilipinas ang legal claims nito sa nasabing rehiyon sa pakikipagsundo sa posibleng energy exploration deal sa China. Hindi lamang sa China, kundi maging sa iba pang bansa. Muli ang pahayag ni Secretary Enrique Manalo. We did terminate our talks with China on the oil and gas last June kasi walang agreement on. I think the main issue was the applicable law kasi there were some talks, so they broke down. But we have already indicated to China our openness to have new talks on oil and gas exploration. But that's talks. Depende na now, if we have talks, we have to see what will happen. Kung sakali we negotiate an agreement, our guiding position will be any agreement that we enter into with China or any country for that matter, dun sa area that we're looking at, within the, I think, the various areas na may service contracts, we will be not agreeing to anything which is not in accordance with the Philippine Constitution. And that will be our guiding principle in whatever kind of agreement na ninegotiate namin with China or any country for that matter in that area. Sa kabilang dako, umaabot naman sa 20.303 billion pesos ang budget ng Department of Foreign Affairs para sa fiscal year 2023. Mas mababa ito na 1.2 bilyong piso kumpara sa 2022 budget na nasa 21 na 545 bilyong piso. Sa pagharap ng DFA sa House Committee on Appropriation, hiniling nito dagdagan ang kanilang budget para sa susunod na taon upang mas mapalakas ang kapasidad
seguridad ng ahensya. Bombo Anali Montaño Soberano nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Basta Radio, Bombo! Samantala muna sa ibang balita tayo, umaabot sa 1,558 ang mga bagong naitalang COVID-19 cases. Sa latest data yan ng Department of Health o DOH. Sinasabing ito na ang pinaka-lowest daily tally sa mga nahawa sa virus sa mahigit isang buwan na o mula noong July 12. Gayunman, merong 41 na mga bagong nai-record na nasawi. Sa ngayon, ang total number ng fatality sa Pilipinas bunsod ng deadly virus ay nasa 61,814. Sa ngayon, ang mga aktibong kaso pa o mga pasyente ang nagpapagaling pa ngayon sa iba't ibang dako ng Pilipinas ay nasa 24,181. Ito rin ang lowest mula July 21. Sa mga bagong nahawa sa COVID, ang 580 ay nagmula daw sa Metro Manila. Nilinaw naman ng Department of Health na sa pagitan ng August 22 hanggang August 28, ang daily average ay nasa 2,752 na coronavirus infection na nasa 19% daw ito na mas mababa kumpara naman sa nakalipas naman na mga linggo. Bago tayo magpatuloy mga kabombo kay Star Nation, pasintabi dyan sa mga kumakain at medyo shocking yung ating pag-uusapan. Imagine na lamang, 84 anyos na lola, sinunog ng kanyang mga kaanak dyan sa Misamis Oriental. At pasintabi po dyan at makakasama natin si Major Chodoro de Oro, ang Chief of Police ng bayan na Balingasag, Municipal Police Station, Misamis Oriental. Good morning po sa iyo, Major de Oro. Si Bombo Elmar ang inyong kasama, ang aking co-anchor si Bombo Everly. Good morning, kamusta po kayo dyan, Major? Yes sir, magandang umaga po sir sa ating lahat at sa ating pagkinig po ng Bombo Radio Philippines. Okay lang po kami dito sir. Okay. Okay, si Chief of Police de Oro. Okay, sir, kukuha po kami ng update diyan sa matatawag makapanindig balahibo, shocking na report sinunog bilang bahagi daw ng ritual itong 84 anyos na lola. Ano na palang update dito, sir? Yes po sir. Na-file na po natin yung tukmang kaso na sa mga sospitsado sir. Tapos meron na po tayong increased number, tsaka mabalik na lang po yung mga kasama natin sir para kukunin yung information sir at saka yung commitment order. All in all, ilan bang suspect dito sa pagsunog kay Lola, Chief? Sir, meron tayong 11 sospitsado sir at nahuli na natin lahat. Nako, oo. Nahuli ng lahat. So ito'y bagong balita lamang ito. Lahat kasi 'di ba the other day may operasyon pa kayo na isa pa lamang nahuli, 2. So, lahat na pala, 11. Ganun po ba? Kumpirmado? Yes, sir. 11 na yung nahuli natin, sir. Tapos, na-increase na po sila lahat, sir. Okay, Chief. Anong impormasyon nila dyan? Ritual ba ito ng kanilang kulto? Bakit sinusunog nilang kanilang lola, Chief? Yes, sir. Isa itong nagpapahiwatig na bagong grupo sir ng mga kulto sir. Tapos sir, kasi gusto nilang kilalanin si Crisanto sir na bagong leader. Umayaw ito si Lola sir kasi faithful siya sa PBCM sir. Kaya nila nakapagsunduan sir na itapon nila sa apoy si Lola. Nako. Pakiulit ng grupo, itong kulto na ito, Chief. Sir, giveaway kasi sila ng sa PBCM, yung Philippine Benevolent Christian Missionary. Ay meron silang bagong grupo sir na tinatatag na gumagamit sila ng pamandong sir na mga Latin na mga na mga ritual. Kaya ito ang nangyari sir, gusto nilang kilalanin si Crisanto na bagong leader. Ayaw ni Lola sir kasi loyal siya sa PBCM. Nako, talagang kakaiba, no? Aking co-anchor, Bombo Everly, your question doon sa Chief of Police ng Misamis Oriental. Go ahead, Bombo Ever. Yes, Police Major, sa ngayon po ba meron na pong ibang mga miyembro ng kaanak na nagpahiwatig po na magtistigo o magbigay na rin po ng kooperasyon sa inyo po, kapulisan na Police Major? Yes po, ma'am. Meron na pong pumunta dito, nagpahiwatig na maging witness. At saka yung bagong nahuli natin, ma'am, yung 4, hindi daw sila kasali, pero sabi nung iba na
ng mga kasama nila, nandoon din sila. Kaya gawin na lang natin, ma'am, na maging witness din sila, ma'am, para kung ano ang desisyon ng korte sa kanila, saka na lang natin malalaman kung ano talaga yung meron ba sila talagang sali ba sila o hindi. Police Major, sa inyo pong pag-iimbestiga, meron na rin po bang ganitong kahalintulad na insidente na nangyari na rin po dati dyan po sa inyo pong lugar, Police Major? Sa ngayon po, ma'am, no, ito lang yung nangyari na sinunog sa apoy yung lola nila. Wala naman po kasi peaceful naman po at maunlad tong Balingasag, Misamis Oriental. Balik sa akin, Police Major, sa aking follow-up. Bakit lola ang gagawin nila? At follow-up po dyan, anong relasyon ng kamag-anak doon sa lola na sumunog? Kung apo sila o kaya naman anak, paano po? Bakit yung lolang napili nila, Major? Yes, sir. Kasi po yung si lola, sir, faithful sa PBCM. Ito nga po, sir, na napagkilalang bagong leader, sir, ng PBCM na si Crisanto, ayaw i-recognize ni lola, sir, na bagong leader ng PBCM. Kasi faithful siya at loyal siya sa PBCM, sir, na matagal na siyang membro dito. Apo ang kanyang nanguna dyan sa pagsunog sa lola. Sino-sino pa yung sangkot dyan sa 11 na mga suspect? Opo. Apat sila, sir, na magkapatid na anak ni Chupila Cabusas, itong si Nicolas Cabusas, Jocelyn Cabusas, Merlinda Cabusas, at saka si Rosalinda Cabusas, sir. Mga anak ito sila, sir. At merong 5 apo. Itong si leader nila ni si Crisanto, si Romeo, si Rimer, si Charlie, at saka may isang babae, sir, na si Rochelle Cabusas. Grabe naman yan. Anak at mga apo, pinagtulungan ng kanilang lola. Hindi ko mawari yung pangyayari na yan. Ito, I'm just curious, itong benevolent mission, ito may breakaway group doon na naalala ko mga Ecleo, Major? Hindi po ito kay Ecleo, sir, no? Iba po yung kay Ecleo, PBCM din yun. At iba po dito si Master Eugenio sa Asaan, Misamis Oriental. Yes, sir. Iba po sila ng grupo, sir. Okay. Sige, Major, so can you consider this is a close case o paano pong nito, may dideklara nyo matapos itong nakakarimarim at shocking na report na ito, Major? Yes, sir. Sa mga tulong ng mga stakeholders natin, sir, at saka sa leader talaga ng PBCM na si Reverend Charlito Eugenio, considered solved na po itong kaso na ito, sir, kasi na-file na natin, sir, at saka nahuli na natin yung lahat ng mga suspitsado. Okay po, muli ang pakikirami natin dyan, 84 anyos na lola na sinunog ng kanyang mga apo at mga anak. Maraming salamat, Police Major Teodoro De Oro, ang Chief of Police ng Balingasag Municipal Police Station, Misamis Oriental, at good luck dyan, congratulations, Major De Oro, sir. Yes, sir, maraming salamat at magandang umaga po sa ating lahat. Alright, so maraming salamat doon, napakaaga at least nagbigay ng sa ating pagkakataon si Major, kagagaling lamang sila magresponde. So kompleto na the past days kasi isa pa lang, 2 nahuli. Ngayon yung 11 mga suspect, yung mga anak at mga apo ay arestado na pala. Yun ang breaking news natin dyan sa may bahagi ng Misamis Oriental. Samantala naman, patuloy pa rin na bumababa ang naitatalang bagong kaso ng COVID-19 sa Metro Manila ayon yan sa Department of Health. Ayon kay DOH Officer in Charge Maria Rosario Vergere, nananatili sa ilalim ng moderate risk case classification ang rehiyon. Naobserbahan din na ang bilang ng bagong COVID-19 cases sa buong bansa ay nasa downward trend na. Nakatulong din anya dito ang disiplina ng mga tao sa pagsunod ng minimum public health standards at pagbabakuna na rin kontra sa virus. Subalit nakikita naman na makakapagtala ng nasa 6,000 hanggang 9,000 na COVID-19 cases kada araw sa susunod na buwan kung hindi may pagpapatuloy ang pagsunod sa health protocols at ang antas ng pagbabakuna. Subalit umaasa naman si Vergere na ito ay hindi na umaabot pa sa naturang bilang at magpapatuloy na bumaba na ang mga dinadapuan ng sakit. Mamaya makipagdayan din tayo dyan naman sa Komisyon ng Wikang Filipino. Kaugnay pa rin ito sa ating issue. Pilipinas sa halip na Filipinas. Pilipino,
imbis na Filipino. Pero bago yan ang mga kabombo Kastar Nation, sa iba muna nating mga balita. Nabawasan na nga ang naitatalang traffic violation ng hanggang 70% at road accidents ng hanggang 62% naman sa lungsod ng Manila matapos na ipatupad ang No Contact Apprehension Program o NCAP. Ito ay base na rin sa datos noong 2021 ng Manila Police District. Ayon kay Manila Mayor Hani Lacuna, nagpapakitaan niya ito na mas naging smooth at mabilis ang daloy ng trapiko at napanatiling ligtas din ang mga motorista, bicycle users at mga pedestrians sa mga kalsadahan at kalye sa kanilang lungsod sa pamamagitan ng pagpapatupad ng NCAP. Gayunpaman, sinabi ng alkalde na tatalima pa rin sila sa naging direktiba nga ng Korte Suprema na una nang ipinag-utos ang suspensyon ng NCAP policy. Nagpakalat na din ng mas marami pang traffic enforcers ang pamahalang lungsod sa mga kalsadahan kasunod na rin ng suspensyon ng NCAP. Samantala, itong mga taxi operators nga humihirit ng 20 pesos dagdag sa flag down rate. At may follow-up dito si Bombo Jubino Galam. Umasa ang grupo ng mga taxi operators na mapagbibigyan sila ng Land Transportation Franchising and Regulatory Board sa hirit nilang dagdag na 20 pesos sa flag down rate ng mga taxi sa bansa. Ayon kay Attorney Jesus Bong Suntay, ang Pangulo ng Philippine National Taxi Operators Association, na nararapat na magkaroon ng taas singil sa mga flag down rate ng mga taxi. Kung mangyayari umano ito, ay magiging 60 pesos na ang flag down rate mula sa dating 40 pesos. Kabilang din kasi ang mga taxi na naapektuhan sa patuloy na pagtaas ng presyo ng langis sa bansa. Nagkaroon very minimal yung hinihingi ng aming industriya. Isipin mo, 20 pesos, halos dumoble na yung presyo ng gasolina at saka ng diesel. Pagka hindi pa natin ito ibibigay, ang mangyayari nito, wala tayong masasakyan. I don't think naman na unreasonable yung hiningi dahil makikita mo, this is the first time in the last 7 years na humingi tayo ng taas pamasahe. So you could just imagine kung gaano katagal yun. Magungunit ang unang inahayag ni LTFRB Chairman Atty. Cheloy Gerafil na posibleng ngayong buwan ng Setyembre ay mapagbibigyan na nila ang hiling ng mga taas pasahe ng mga pampasaherong jeep sa bansa. Dito sa fair hike petition ng mga jeepneys, actually nandyan na yung NEDA position. They've already submitted their position on it. And we're looking at their position paper na lang. At least we're waiting for their memorandum on September 3. And then we will act accordingly. So we can expect siguro ang rate hike petition na resolution nila will happen. Siguro at the latest will be, at the earliest will be first week of September. Or at the latest siguro second week of September. Sinang-ayunan din ni Suntay ang pagsuspindi ng Korte Suprema sa implementasyon ng No Contact Policy Apprehension o NCAP. Ayon kay Suntay, na bilang taxi operator ay maganda rin na suspindin muna ito dahil isa ito sa nagpapahirap sa kanila. Sa mga operator kasi ipinapataw ang mga violations at hindi sa mga taxi drivers, kaya ito ay nagiging unfair. Okay naman yung layunin ng NCAP, pero yung kailangan talaga rin pasuhin yung ginagawa yung implementation nito. Dahil ang nangyayari sa implementan nito, nagiging unfair para doon sa mga vehicle owner. Diba? Siguro dapat ilimita muna yung mga pwedeng maging i-penalize ng NCAP sa pamamagitan yun nga ng speeding muna. At saka kailangan yung pag-serve nung notice ng violation, mas mapabilisan at hindi dapat isama yung rehistro ng auto, yung pag-alarma doon sa auto dahil hindi kasalanan ng sasakyan yun kasalanan ng nagmamaneho yun. Diba? Once na, kunyari, mai-produce kung sino yung nagmamaneho ng sasakyan at the time of the violation, yun
dapat, di ba, yung lisensya yung isuspindi o yung taong nagmamaneho yung pinahan. Nag-ulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, Bombo Juvino Galang, Basta Radyo Bombo! Samantala naman, ngayong Burr months na, kamustay naman natin itong mga nagbebenta ngayon ng mga parola. Nandiyan nakatutok si Bombo Marlene Padiernos. Yes, Bombo Ever, Bombo Elmar, September 1 na. So asahan natin na muli tayong makakakita na makukulay at magagandang mga parol ngayon dito sa ating bansa. Dahil nga sa unang araw nitong Burr months ay nagsimula na rin ang bentahan ng mga Christmas lantern dito sa bansa. Tulad na lamang dito sa Central Market sa bahagi ng lungsod ng Maynila kung saan ako naririto ngayon. Pero Bombo Elmar, Bombo Ever, pa abisuhan natin itong ating mga kababayan na kasabay ng pagtaas itong bilihin ay bahagyang nagtaas din yung presyo ng mga parol ngayon dahil nga sa nagtaas naman yung mga raw materials na ginagamit dito tulad na lamang ng rugby, kawayan, pako, wire, charol o yung makukulay ng mga plastic na pambalot doon sa lantern. Yung dating 12 inches na parol, Bombo Elmar, Bombo Ever, dati yan 35 pesos. Ngayon ibinebenta na 50 pesos. Yung 17 inches dating 60 pesos, ngayon ibebenta na yan ng 70 pesos. Yung 24 inches na parol dating 70 pesos, ngayon umaabot na yan ng 90 pesos. Habang yung pinakamalaking parol nila dito na 3 feet yung size ay dating nasa 150 pesos, na ngayon naman ay ibinibenta nila ng 180 pesos. Habang dadagdagan naman ng dagdag na 100 pesos yung mga customers, yung babayaran ng mga customers kapag gusto nila palagyan ng ilaw yung kanilang mga parol. Sa ngayon, Bombo Elmar, Bombo Ever, itong napuntahan natin na tindahan ng mga parol ay nag-i-stock pa lamang ng kanilang mga produkto, ng kanilang mga lantern para naman doon sa mga o-order ng mga chairman o mga LGU para sa kanilang palamuti, sa kanilang mga lungsod. Pero inaasahan, Bombo Elmar, Bombo Ever, na magdadagsa itong mga mamimili pagsapit pa ng November o hanggang December. Kaugnay niyan, pakinggan pa natin yung bahagi ng ating panayam kay Kuya Mark Carpentes, ang parol maker dito sa bahagi ng lungsod ng Maynila. Siguro tataas po kasi gawa nga nung tumaas din po yung mga materyales na ginagamit namin, katulad ng mga rugby. Ang rugby ngayon, magkano na ngayon? 980 na po. So yung pati yung wire na alambre, tumaas na rin po. Lahat ng presyo po tumaas po eh. Sa ngayon, September, nag-i-stock pa po kami para sa mga, kasi nagpe-prepare po kami para sa mga chairman na hawak po namin, bawat district. May mga chairman kasi kami dito. Sa mga individual po, siguro nasa ano po siya, nasa November pa December po. Pero ito, may ibang commercial po na bumibili rin sa amin, nag-i-stock din po para pambenta po nila, pangkita. So nagpe-prepare po kami na itong dinadamihan na po namin para pag in case na dumating na po yung mga chairman, meron sila makukuha sa amin at saka hindi na namin magagawa. Kasi kapag dumating ang chairman, wala na. Hindi na kami makakagawa ng mga stock. Nakapokus na kami sa mga chairman po. Yan yung bahagi ng naging pahayag nitong si Kuya Mark Carpentes, yung parol maker dito sa bahagi ng lungsod ng Maynila. So narinig natin, Bombo Elmar, Bombo Ever, na ito nga, nag-i-stock pa lamang sila ng mga parol para doon sa mga paparating na mga orders mula doon sa iba't ibang LGU, Bombo Elmar, Bombo Ever. Oh. So nangahulugan pala, Bombo Marlene, yung sa kanya dyan, bultuhan, Tama, kasi nalalagay yan sa mga streets, doon sa mga kalsada, yung sa kanya dyan. So ang iba nga yan, tulad binabanggit mo, pagsapit na ng malapit ng Disyembre, at least nakita natin ngayon pa lamang na talagang mahal na. Asahan na yun ang ating mga mamimili. Anyway, maraming salamat sa mga updates na yan. Ingat kayo dyan, Bombo Marlene. Live para sa Bombo Network News, ako po si Bombo Marlene Padiernos, nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, Basta Radio Bombo! Bago tayo magpatuloy, makakasama natin isang award-winning poet, short story writer, playwright, educator, linguist, actor at theater director, accomplished author. Mahigit 40 libro. At it's an honor na makasama po kayo, Dr. Arthur Casanova, Chairman, Komisyon ng Wikang Filipino. Si Bombo Elmar ang inyong kasama. Aking co-anchor si Bombo Everly. Kumusta po kayo? Good morning sa iyo, Dr. Casanova, Chairman. Masayang-masaya po ako at ako'y
naimbitahan niyo rito sa inyong istasyon ngayong umaga. Ito po si Dr. Arthur P. Casanova, tagapangulo ng Komisyon sa Wikang Pilipino. Pilipino na ha, hindi, kasi I'm just curious. Itatanong ko rin sana yan mamaya, pero sinabi mo na rin yung Pilipino. So, Komisyon ng Wikang Pilipino, hindi na F. Ang atin pong wikang pambansa ay FILIPINAS, Filipino. Okay. Ang sabi ng Malacanang, gagamitin na uli sa Department of Education ang salitang Pilipinas at Pilipino, letter P, imbis na Filipinas at Filipino. Pakilinaw po nito, Dr. Casanova. Ang Kagawaran ng Edukasyon po ay nagpalabas ng kanilang memorandum na gagamitin po nila yung dating baybay po para sa pagtukoy sa ating bayan o bansa. Ang ating pong bayan ay PILIPINAS, Pilipinas, ang bayang Pilipinas, ang bansang Pilipinas. Samantala po, ang mamamayan o sambayanan ay Pilipino, PILIPINO, mamamayang Pilipino, sambayanang Pilipino. Ang ating wikang pambansa po ay Filipino, FILIPINO, wikang pambansang Filipino, mamamayang Pilipino, bayang Pilipinas. So that's clear enough. Pero sinasabi na 2013 pa pala ito ang utos ng komisyon sa wikang Filipino, ang paggamit ng letrang F. Bakit hindi naipatupad ito, Chairman? Nung 2013 po hanggang 2020 ng Enero ay ang namumuno po ay ang dati pong punong komisyoner na si Virgilio Almario po. At nung panahon po nung 2013 hanggang 2020 ay nagkaroon po sila ng kapasyahan na ang baybay po sa pagtawag sa ating bayan ay Filipino, Filipinas, FILIPINAS, Filipinas. Simula po noong 2013 hanggang 2020. At ang mamamayan nung panahon yun ay tinatawag na Filipino, FILIPINO, maging ang wikang pambansa ay FILIPINO. Pero sa kasalukuyan po, ang kalupunan ng Komisyon sa Wikang Pilipino ay nagkaroon po ng kapasyahan noong nakaraang taon na ibalik po sa dati ang baybay at katawagan ng ating bayan o bansa at ibinalik po sa PILIPINAS, Pilipinas. At ang mamamayan o sambayanang Pilipino ay PILIPINO. Sambayanang Pilipino, mamamayang Pilipino, tradisyong Pilipino, sayaw na Pilipino, pagkaing Pilipino, at iba pa po. Chairman, ang aking Kuangkor Bombo earlier question doon sa tagapamuno ng komisyon. Go ahead. Yes, Dr. Casanova, ano naman po kaya ang magiging hakbang dito ng inyo pong komisyon, maging ng Department of Education ng gobyerno, dahil sa mga paaralan, ilang daon na rin po, mayroon pa rin sa mga modules, mga libro, mga lesson plan at iba pang mga activity sheets na nandoon pa rin po yung mga salitang Filipinas at Filipino, Dr. Casanova. Batid po ng Komisyon sa Wikang Pilipino na mayroon pong mga existing na mga aklat o natawag na at mga sanggunian, batayang aklat, mga babasahin, mga module na dahil po sa pagsunod sa memorandum ng nagdaang administrasyon ng Komisyon sa Wikang Pilipino na gamitin ang F para sa Filipinas ay naroon po yon. Napakarami po ng mga batayang aklat na yan at sangguniang aklat at mga module. At ano ba ang gagawin natin? Hindi po natin itatapon yan. Kasi ang mga aklat po ay mahal po yan, no? Milyon-milyon po ang halaga ng mga yan. At yan po ay pansamantalang ipagpapatuloy ang paggamit. Ngunit nasa guro at mga supervisor sa Pilipino ang may responsibilidad na ipaliwanag sa mga mag-aaral na bagamat itong mga materyales, sangguniang aklat, batayang aklat, ay mga dati ng mga aklat, ay
pag ginamit na ay bagong baybay na po ang dapat gamitin. Hindi po natin basta-basta itatapon yung mga aklat na yan at mga sangguniang aklat o batayang aklat, mga module, mga babasahin dahil malaking pera po yan. Darating po ang panahon, mga 3 taon, siguro po ay papalitan na po yung mga yan kasi maya't maya pa naman po ay nagbabago po ang mga batayang aklat, mga sangguniang aklat at mga module dahil dapat po talagang dinangin ang curriculum at mga ginagamit ng batayang aklat at sangguniang aklat sa mga paaralan. Kaya ang sinasabi ko po rito, hindi po natin itatapon yung mga kasalukuyang mga batayang aklat, sangguniang aklat, module, babasahin dahil malaking pera po yan. Nasa kamay po, nasa responsibilidad ng mga guro ang pagtuturo at pagpapaliwanag sa mga mag-aaral na bagamat ang may bago tayong sistema ng pagbaybay ng ating bayan at ating mamamayan sa bayanan ay dapat pong gabayan nila ang mga mag-aaral sa bagong baybay na ito. Hindi, ang totoo, hindi yan bago, binabalik lamang po. Dr. Casanova, just imagine, napakalaking challenge po ito na gagawin yung awareness. So mananatili yung mga libro dyan, so nasa mga teachers na natin at sa mga social media ngayon, talagang napakalawak na gagawin yung awareness campaign ito. Itong interview natin, bahagi ito ng awareness campaign, itong Pilipinas sa halip na Filipinas, Pilipino sa halip na Filipino. Marami pong salamat, Dr. Arthur Casanova, Chairman ng Komisyon ng Wikang Filipino, at good morning pa, good luck po dyan sa KWF. Isang malaking karangalan po na ako ay ma-interview ninyo ngayong umaga at salamat po sa Bombo Radio. Mula po sa inyong lingkod, Dr. Arthur P. Casanova, tagapangulo ng Komisyon sa Wikang Pilipino. Marami pong salamat. Samantala, balik tayo sa mga balita. Canadian Ambassador to the Philippines, pinuri pa rin ang mga programa ng Iloilo City at Provincial Government. May follow-up dito ang Bombo Radio Iloilo. Pinuri ni Canadian Ambassador to the Philippines His Excellency Peter MacArthur ang mabilis na pag-unlad ng lungsod at lalawigan ng Iloilo. Sa kanyang official visit, napansin ng ambassador ang green public spaces at ang pagpapaganda pa ng mga plaza sa lungsod. Ganun din ang mga programa para sa micro, small at medium enterprises at food security. Bumilib din ang ambassador sa kalidad ng mga Ilonggo graduates sa iba't ibang kolehiyo at universidad. Ayon kay MacArthur, isa ito sa mga dahilan kung bakit dito nag-invest ang Canadian BPO companies na TELUS International dahil sa galing na mga Ilonggo graduates. Napag-alamanan ng courtesy call si MacArthur sa opisina ni na Iloilo Governor Arthur Defensor Jr. at Iloilo City Mayor Jerry Tranyas. Ito ang pinakaunang official visit ng ambassador sa Iloilo. The mayor and the governor here are doing some very innovative things policy-wise in supporting the environment, greening the city, and supporting MSMEs, particularly in the agricultural area. We today are living in a world suffering from food security and from climate change, two sides of the same coin. So I wanted to learn from the governor and soon from the mayor about priorities for newly elected politicians in these two jurisdictions and looking for ways where Canada could play a role beyond what we already are doing. Si Canadian Ambassador to the Philippines, Peter MacArthur. Para sa Bombo Network News, ito si Bombo Ayan Gahete para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Consistent overall number 1 sa Iloilo, Basta Radio. Bombo! Mga OFWs naman sa Singapore hangad na maipabot kay Pangulong Ferdinand Marcos Jr. ang kanilang mga hinaing sa kanyang pagbisita sa susunod na linggo. Kaugnay niyan, may detalye pa ang Bombo Radio Legazpi. Umaasa ang maraming mga overseas Filipino workers na personal na maipapabot kay Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Jr. ang kanilang mga hinaing sa nakatagdang pagbisita nito sa Singapore. Ayon kay Fe Valencia Toledo, Bombo International News Correspondent sa Singapore, sa Lunes, Setyembre 6 pupunta sa bansa ang Pangulo para sa isang official visit. Personal ito makikipag-usap kay Singaporean President Yalima Yaqub at sa iba pa mga opisyal ng bansa. Matapos ito ay nakatakda naman na humarap ang Pangulo sa mga OFW sa National University of Singapore kung saan inaasang kukumustahin naman ito ang kalagayan ng mga kababayang nagtatrabaho sa bansa. Ngayon pa lamang ay marami na mga Pilipino ang nagpaalam na hindi na muna papasok sa kanilang trabaho upang makadalo sa aktibidad kasama ang Pangulo. Sa Tuesday 6 ng September ng alas 6, makikita na namin si President. And very lucky for us na kami yung pangalawang country na mga OFW na bibisitahin
after nung kanyang pagiging president. Ang bagay na naging pahayag ni Fe Valencia Toledo, Bombo International News Correspondent sa Singapore. Yan ang ulat mula rito sa Bombo Radio Legazpi para sa Bombo Network News. Bombo Romeo Bilardo Jr. para sa Pambasang Radyo ng Pilipinas, the #1 radio network in the country, Basta Radyo. Bombo! Bombo International News. Ang Pakistan naman nagpasalamat sa Filipino community sa tulong na ibinibigay sa mga apektado ng baha sa Pakistan. May pag-uulat ang Bombo Radio Lawag. Pera at relief packs ang pangunahing ibinibigay na tulong ng Filipino community sa mga residente na apektado ng pagbaha sa Pakistan. Ito ang kinupirma ni Mr. Syed Moisia ng Defense Resident Social Welfare Association na isa sa mga tumutulong sa mga residente na apektado ng malaking pagbaha sa nasabing bansa. Sa eksklusibong panayam ng Bombo Radio Lawag kay siya, ang mga apektadong residente ay mula sa mga lugar na malayo sa lungsod kung saan ay lubog ito sa baha. Aniya, nagkakaranas na din ng sakit ang mga apektadong Pakistani dahil sa tubig na iniinom nila mula sa mga balon at pagkakaroon din ng sakit dahil sa kagat ng lamok. Inamin pa ni siya na nagkukulang na sila ng mga gamot at iba pang kailangan para sa mga bakwit at umaasa na lamang sila sa international aid. We need medicines, we need tents, we need food and shelter for the people who are affected. There are millions of people who are affected from this flood. So whatever help you can do, it's a good gesture for you people, and we are thankful for that. From their saving, they're sending money to us. They're giving us a packet of biscuits, clothes, and whatever they can do, they are doing it. I'm also attached with Filipino community over here in Karachi. I live in Karachi, so they're trying to help us as much as they can, and we really appreciate and we're thankful to them. Samantala, kinupirma pa ni siya na mananatiling lubog sa baha ang mga bukirin sa mga baryo sa Pakistan at nasira lahat ang kanilang mga pananim na bulak, trigo at iba pang pangunahing produkto kung saan doon lamang sila umaasa sa pamumuhay. Dagdag pa ni siya na posibleng aabot ng ilang buwan bago humupa ang baha sa halos kalahati ng nasabing bansa. At yan ang balita mula dito sa Bombo Radio Lawag. Para sa Bombo Network News, ito si Bombo Rani Durilag nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas at consistent #1 dito sa Ilocos Norte, Basta Radyo. Bombo! Bombo Foreign Exchange Update. Balik sa pananamlay ang halaga ng piso kontra dolyar sa report ng Bangko Sentral ng Pilipinas. Isang dolyar katumbas sa Pilipinas 56 pesos and 24 centavos, Hong Kong dollar 7 pesos 16 centavos, Singaporean dollar 40 pesos and 22 centavos, Saudi Riyal 14 pesos and 97 centavos, ang euro katumbas sa Pilipinas 56 pesos and 43 centavos. The Bombo Foreign Exchange Rate Update is brought to you by Queen City Development Bank. Bago po tayo magtapos, narito ang Orasyo Imperata. Merciful and compassionate Father, we confess our sins and we humbly come to you to find forgiveness and life. We come to you in our need to seek your protection against the COVID-19 virus that has disturbed and claimed many lives. We ask you now to look upon us with love and by your healing hand, dispel the fear of sickness and death, restore our hope, and strengthen our faith. We pray that you guide the people tasked to find cures for this disease and to stem its transmission. Bless the efforts to use the medicines developed to end the pandemic in our country. We pray for our health workers that they may minister to the sick with competence and compassion. Grant them health in mind and body, strength in their commitment, protection from the disease. We pray for those afflicted. May they be restored to health. Protect those who care for them. Grant eternal rest to those who have died. Give us the grace in these trying times to work for the good of all and to help those in need. May our concern and compassion for each other see us through this crisis and lead us to conversion and holiness. Grant all these through our Lord Jesus Christ, your Son, who lives and reigns with you in the unity of the Holy Spirit, God, forever and ever. Amen. We fly to your protection. O Holy Mother of God, do not despise our petition in our necessities, but deliver us always from all dangers. O glorious and blessed Virgin. Amen.
Our Lady, Health of the Sick, pray for us. Saint Joseph, pray for us. Saint Raphael the Archangel, pray for us. San Roque, pray for us. San Lorenzo Ruiz, pray for us. San Pedro Calungsod, pray for us. At live nationwide, worldwide, kami po ang naghatid ng mga balita. Si Bombo Everly Rico. Ako naman si Bombel Maracol. At simula sa ating Christmas countdown, meron na lamang pong 115 araw bago magpasko. At mula sa Bombo News Center Makati para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, Basta Radyo, Bombo! Bombo Radyo Bacolod. Number 1! Basta Radyo, Bombo! 3 minutos na nakaligad sa takdang alas 8 sa aga. Welcome diri sa babangalagad sa mlatunturan Bombohanay Big Time at lawas sang Webels Pet sa 1 sa bulan sang Setyembre sa mga tig 2022. Unang adlaw para sa ikasya mga bulan sa mga year 2022. Sa pagasugod sang countdown sang Bombo Radio Philippines para sa adlaw sang Pasko, 115 dias na lang ginabanwa na bilin antes sang adlaw sang Pasko. Tawagin na ala sa mga inoras sang lang kita na countdown na to para sa 2022. So bongga naga-countdown naman na kita para sa pagtakop sa tuig. Ato na gina-welcome ato mga suking mga tagparamati diri sa mga syudad sa Bacolod sa probinsya sang Negros Occidental, sa Belogan Negros Island, sa Belogman nga Western Visayas, sa mga bahin na sang kalibutan nga nakatutok na pinaagi sa Facebook Live kaga sa YouTube channel sang Bombo Radio Bacolod. Welcome na diri sa palatuntunan Bombohanay Big Time. Sa mga aga mangin kaupo dang nyawalagad si Bombo Erlin Bayonita. Upta na kita hasta las 9:30 ang takna sa buong aga. Sugdurang ka sa inyo sang dalagkong mga balita lokal, mga balita nasyonal, mga balita sa lawasang pungsod sa Mangman, mga balita sa Batagas ang inampang kagabalita sa artista. Karon sa mga balita sa Bangman, mga tubiko nga mga sentro sa ngaton nga talakayan subong nga aga. Sa mga balita lokal, kumusta na ito nakaroon ng kasuplaya sa ahos sa kagabumbaya sa mga merkado publiko adre sa ito na sa maya syudad sa Bacolod. Kasunod din banwa sa pahayag sa Department of Agriculture nga ginakulang kita subong sa supply sang ahos. Maglawas sa white onion sa banwa ang supply sang ahos kulangon man sana sa katapusan sang subong nga tuig 2022. Sa bulan kadana sa nga Desyembre kanamo na sa mga kinananay no kanamo sa mga party so wag kinahanglan ang ati mayara sa nga bastante ang supply siniya kontani. I-check at na karon na sa report ni Bombo Carla May Defensor. Maayong nga balita bisan na piniso-piso lang atis mayara sang buhin sa presyo sang liquefied petroleum gas epektibo subong Setyembre 1 base diri banwa sa ginapahayag sa mga kompanya nga nagaproduce sang LPG o kanagabaliga sang LPG 1.75 1 peso and 75 centavos ang ginubo sang kada kilogram sang household LPG epektibo alas 12:01 kaina sang kaagahon. Sa iba na pang mga balita lokal, ang pila ka mga grupo nga nagabantaya sa supply kag sa man sa stability sang ato na kuryente diri sa maya syudad sang Bacolod ang nagalao mga tiba si masolusyonan naman kay may another initiative naman subong si Bacolod City Mayor Alfredo Benitez ang ining pagpadala sa iya sa mga reklamo batok sa Central Negros Electric Cooperative base diri sa survey banwa kalabanan na sila mga nagreklamo nga kataas ang bill sang kuryente hindi man tayo yun na bala o kung may mga inadlaw gid nga mayara sang unscheduled power interruption at the same time mga nagakaguba ng appliances sa mga konsumidor. Magin-kapod na ito na karon si former Councilor Wilson Gamboa, isa sa mga conveners ng Amlig Kuryente. Sa balitan nasyonal,
Ang Super Typhoon Henry magadala sang pagulan sa may Batanes kag subong man Babuyan Islands. Posibleng pagahigupon na sini karon ining si Bagyo Gardo kag ini manginisan na lang ka low pressure area. However, si Super Typhoon Henry Banwa ang gina-forecast gyapon nga magpabaskog sang southwest monsoon o kon hanging habagat. Di mga ahensya sa nga gobyerno preparado naman na diri Banwa para sa pagbantaya sa mga lugar nga malabayan na sining Super Typhoon Henry o kung mayara sa international name nga Bagyo Hinamdor. Sining sa National Disaster Risk Reduction and Management Council tanan na kita magaligmata lang gid kaya bisan Luzon ang apektado sa Banwa may pilagyapo na ka mga lugar nga mag-eksperyensya sa mga pag-ulan na subong adlaw sa weekend because mahinay ang dalagan na sini. Sa iban pang mga balita national, Senate Blue Ribbon Committee Chairman Senator Francis Tolentino aminado nga overpriced man gini mga laptop nga ginabakala sang DepEd pero temprano pa kuno para ihambal kumayara sang paghimbonanay sa DepEd kag procurement service sang Department of Budget and Management. By the way, sa mga ginikanan ng mga estudyante, ilabi na sa kindergarten hasta sa grade 3, mayara sa nga isa kahagna nga gina-file sa Kamara nga suspendihon ang paggamit sa nga mother tongue sa pagatudo sa mga kabataan sa kindergarten tubdob sa grade 3. Pati medyo mahuluwasa nagawa ni Koninig man ang matigayo na Banwa because karamo sa mga nagareklamo kaya hindi naman ganda mo na kinanglan ng mother tongue sa pagkadalom sa mga tinaga. Cebu City Mayor Michael Rama nagpasugot na kuno in principle nga hindi lang nga naipagipatuma na gining ginapagwa nga mando nga hindi na obligatory ang pagasuksok sa face mask sa mga lugar nga open man lang sa Cebu City. Pero kung sa bagay, man sa tutuod laman nga gino, why nagaman gaway sa mga face mask kabalay, labi na ko na sa open space kaman lang. Pero siyempre, kung naraka sa sulod, for example, sa opisina, o kung nakanabo sa mga tawong at nagatililipon, nagasukso kagidya sa face mask. Sa balita international, administrasyon ni US President Joe Biden nag-anunsyar, naghahimo na sila subong sa tikang para nga masolusyonan ng ining shortage sa manunodlo sa Estados Unidos. Sega, giban pa ang mga impormasyon ka mga balita Banwa nga posible magluntad samtang nga nagpangalaga na kita diri sa palatuntunan na Bombo Hanay Big Time. 10 minutos sa nakaligad sa taknang alas 8 sa aga Philippine Standard Time. Ang ato na suning pungsod siguro mayaragid sang kakinahanglan na Banwa nga makabutang sang dugang pagid nga tensyon ng ato sa gobyerno ilabi na sa may sektor sang agrikultura. Kaya subong ginakulang kita sa asin, bisara pag napalibutan malanga sang dagat ang pungsod Pilipinas. Mayroon pagid sang kakulang sang kalamay, may kakulang sang bugas, kagibada pag mga ginaluto naton. Ang pinakaulihid ring ginpahayag sang Department of Agriculture Banwa, ang Pilipinas gina-project nga magasuffer subong tuig sang kakulang o shortage sa key ingredients sa ato ng mga dishes o kon sa mga ginaluto. Hindi gini kompleto kag syempre di mahamot ya kag hindi manamit. Ang ato na ginaluto kon wala ining mga lamas nga ini o kon mga ingredients. Kangay na gid lamang sang ahos kag subong man ang white onion. As total supply sunod sa Department of Agriculture, bisan pag kita ang mag-import, mayara sa gyapon sa insufficiency, kakulang sini Banwa para ma-meet na to ng overall demand para sa sining nasambit ang mga commodities.
nag-atubang ang mga opisyalis ng Department of Agriculture sa aton nga mga mamalidha. Ginpresentaran nila dito ang outlook sa Department of Agriculture or ang outlook sa garlic and onion supply kag subong man ang demand situation para subong tuig 2022. At least mayara sila sang ideya wala kung ano man gid ang gina-eksperyensya sang sektor sang agrikultura subong diri sa aton pungsod. Ang presentation sa Department of Agriculture nagapakita nga posible ang Pilipinas mag-suffer sang shortage sa sulod sang 16 kadlaw sa pagtakop sang tuig 2022. As total supply including imports is projected to have a shortfall of about 63,850 metric tons sang sining garlic ini banwa sa ahos. Sa pagtakop sang tuig 2022 sa bulan nga danas sang Disyembre sos ga kinasadya kita. Subong nga palang gaganeo do nagakalipay kita nga nakalampuwa sa kita sa tigiliwi no nga nagasugod na ang Burr months. Ano nagatika-tika na si Jose Marichan subong ang Department of Agriculture nag-project ang total supply of garlic sa subong nga tuig banwa yara sa malapit 83 sa metriko tonelada. Kung ikumparar sa total estimated demand of at least 146,850 metric tons. Bot silingon mayara gid kitaya sang kulang. We are not sufficient in garlic. We are dependent on importation. Suno kay Agriculture Undersecretary Designate and Spokesperson Christine Evangelista. Ang self-sufficiency ratio sang pungsod Pilipinas sang tuig 2020 nagnubo kita to a record low of 7.1%. Grabe, no? Mas sobra 92% ang aton sunod na import banwa. So, nag-refer ini ang self-sufficiency ratio sa amount of total demand of a commodity nga ginasupply by local production. Po silingon na sa 100% nga to na sining konsumo nga ahos. Ang ahos yang nga dati gapahamot na gid sa ginaluto na to no itsa magisa ka man magadobo ka man mag-garlic rice ka man or mag-sinabawa na ka man dayang gaisahon mo danay. Te ang gina-produce nato na banwa is 7.1% sang ato ng konsumo amo na nga kita ang naga-import gidya sang 92.99% sang ato ng konsumo o kung sa demanda sang sining commodity. Ang onion supply na to no is kwan naman na iya banwa more than enough to meet ang local demand. However, subong ang white onions nga sa imbahin sang Metro Manila to kadangat na sang 550 pesos ang kada kilo sang white onion. Tingin ba nabi tingin nagamit nila white onion sa baylong red mo. Especially nabi mga magkarne prita kana bladrado. Asus na medya ko na white onion. Kumusta na ito ng sitwasyon na dira sa may Libertad Public Market kung kumusta ng presyo subong kung okay pagyaman ng supply ilabi na sang ahos. Iba niya kadamo gid maggabutang sang ahos no kaya gusto nato niya mahamot ang ginaluto ta. Direkta sa may Libertad Public Market kumusta dira Mamo Carla May Defensor sa report kamin. Yes, Bombo Arlene, live sa Libertad Public Market, Bombo Arlene, arigita mismo sa may bagsakan sa utan, mga panakot, Bombo diri sa Bombo Arlene, diri sa may Libertad Public Market. So makitaan ko halos tanan pula nga Bombay, kag TV makitaan pa ko di nga ahos Bombo Arlene. No? So sa pagkabot rin nato nang usisa ko kita kung tagpila ang kilo sang ahos. So 80 pesos Bombo Arlene, kag 115 Bombo Arlene. Pila-pila.
80 pesos. 80. Okay. Yes. And then ang sa pula nga nga Bombay, Bombay Orleans tag 115 pesos. So, Okay. amo nis mga aton nga pamangkuton kung pila Why kadamay ng talupangda ng white onion sa Bamukarl? Wala gid Bombay Orleans, no? Wala So sa gid man. diri nagig ko mismo sa may bagsakan gid sa Bombay kag ahos, wala gid ko di may makitaan nga white onion sa Bombay Orleans. Puro tanan nga mga pula nga Bombay o kon mga onion sa kon diri nga makita. Sige, sige. Yes, sa Bombay Orleans. So aton man ni pag usisaon, no, ang aton sini nga makauturan diri nga mga vendors. Ang ini 80 pesos no? para niya sa wholesale, no, Bamukarl? Or Yes, so wholesale Wholesale ni. na diri. Kay bakita diri nato na Bombay Orleans na puro na diri tanan, no, may sang nakanet na bala, nakanet na nga mga ahos kag Bombay, Bombay Orleans. So Okay. si Ma'am diri So mas bulo barato kung dara kaya mabakal sang sa inang sa mga tulota pangkor, may mga nagalatag na balaya sa dalan. Bombay Orleans. Mas mahal na gawa. Mas barato dara sa ginapwestuhan mo sa bong kay wholesaler sila yabo. Sa mga Yes, sakto na-retail ginaabang naman Bombay Orleans, yan, no? medyo mahal-mahal na gawa. May dugang insider lima or polo. Si Sir, ipamakotong ko lang Bombay Orleans. Presyo lang presyo. Oo. So Bombay Orleans ni Ari si Manong nagapang kilo diri sang naga-separate ini siya sang Bombay. Sige, So abe. Manong mayong aga. So kamusta subong ang kilo sang Bombay, sir? Sino kay pangalan nato? Live kita sa Bombay Radio. Oo. Sino yung pangalan ko ni sir? Arnela, Arnel, si Sir Arnel. So saan pila subong sir ang kilo sang Bombay? 115. 115. Oo. Ang net ya, tagpila? Ay, sa kanet? Saksako. Buhay ko ka sa 1,550 sa isa kanet. 1,550? Oo, 1,550. Ano Pila na siya ka kilo? Magperte na galing pagmahal. Magperte pag yung pagpuraot sa baklanay. Ano tagpila ang kilo per net? Sir Arnel? 115. Hindi. Namin ko ang pila ka kilo, ang isa ka 15. net. 15 kilos? Oo. Okay. Comfortable. So 15 times 115, 1,550 sa kanet. Pero kumusta Yes. subong ang baklanay? So, bakal man ang pulang Bombay. Hindi na ang baklanay sa buhay. Hindi, kid kanto. Ano, i-compare mo siya sa white onions na yung mas bakal? Ang mas kusok baklanay, white onion. Oo. Ang puti. Pero ang pula, puti kinay baklanay. Nga man. Kaya yung mga customer sa buong, pwede naman ka kinay naman baklanay sa buong. Tapos sa mga baligya, kasi pa kamahal. Mas barato ang white onions, bro. Mahal lang sa pang white onion, 5 mil na ang 6.5. 5,000 na. 6.5 kilos? Oo. 5,000 pesos? Subong. Pag pilang kilo? White onion subong na doon ka. Pagbilang per kilo? 600 lang per kilo subong. 600? 600 pesos po per kilo. Grabe no. Tinagligad pila lang ni siya like sang June abe pila ning white onion. Sang June tagpila ang white onion. Ang dyan sa ano pa na, ng dadagan pa tag 1,000. Sa kalibo? Oh, pero subong, pwede na kamahal. 4 mil higit ang naging taas. Oo. Baka dako kali compare nito. So saan mo na siya nagsugod nga nag 600 ang kilo sang white onion? Kasi sir nagsugod nga 600 pesos ang per kilo sa white onion. Sang last na delivery sa mga white onion subong. Mga ano nga simana, sinilanggit nga sinimana. Kung sa August nagsugod. August nagsugod. August nagsugod. Ah, So sa salong last yung nga delivery sa white onion. Why na sa subong? Why na? Why na delivery? Last na lang din sa August. Oo. Imported na siya, sir. Then, Ang white onion. oh, imported. Ang iniya, Lokal. lokal lang din. Oh, Halin. halin Pangasinan. Pagkasinan. Oh, Manila. So subong why nagid yan may naga-deliver sang white onion. So sa subong wala na may nag-deliver white onion. Wala na. Wala na gid. Pagsulod Iwas Agosto, na Bumukarl. Bombardier. Pagsulod sang Agosto, why nagid may naga-deliver white onion. Oo. So sa sugod ang August wala na sang bag-o nga nag-deliver sang white onion.
Das okay. na lang gid Bombo Arlene. Amo to nga 600 pesos ang per kilo. Grabe, Ang no? 6.5 tinagdamo nagdangat Ang- sa Ang 600 nga na, mga pilala na kabilog. ang 600 pesos sir sa white onion kilala na kabilo. Sa ano lang harap man sa Tagalog lang kabilog. Tagalog. Kung isa ka kilo. Grabe, isa kabilog, isa kataos. Amo gid Bombo Arlene no sa isa ka bilog, isa ka gatos ang per kilo. Ako na isa ka gatos ang bili sa isa ka kilo. Bombo Arlene kay ti ano lang kabilog matsambahan mo lang nga makapito ka kun malo. Galing kay ti gamay na lang gid ang Gagmay. size niya. Oo. Bobo Yes. Carl, ining 115 pesos nga kilo sang Bombay, saan ni siya nagsugod? Sir, sa ano nagsugod ang 115 per kilo sang red nga onion. Sang ano man sang ubos. Kaubos. Oo, hasta nagsaka. Nga ahaw. Subong ka mga delivery, why na mga delivery subong kay pati nakataas sa weight niyo. Nga sir, nga dagdag iwat kag nagmahal. Kay why laka na subong mga red. Laka na lang. Laka. Laka na lang kasulod. Dili sa Negros. Oo. Nga ako na sir. Kay pati ka mahal. Sa puno mismo. Oo. Puno. Tinagligad pila lang ni siya. Sang nagligad sir, pila lang ang kilo sang red onion. 60. 60. 60-80 ang weight niyan, nagligad. Asus, nagdoble gali subong. Doble Bombo Arlene no. Saan Kasi na siya 60. nagsugod nga nag 115 Agosto man? Oh, yes, Bombo Arlene no. Agosto man nagsugod, nagtaas ang per kilo kag ang presyo mismo sang red onion Bombo Arlene. Okay. So, ang ahos siya, pila nagligad. Oh, sir, ang ahos nagligad pila? Mga July. Nang nagligad, dadagan na sa 480. 480. Per net. Oo. Pila ang kilo sang net? Namin ko pila ang ara sa net. Pila ka kilo na? Mo man na sa 6.5. 6.5 subong. 480 nagligad. No. Subong. Para sa mga nabinta. 90 ang per kilo. Oo. Ang per net ya. 480 ang net, no? Subong. Ang net sa ahos. Ang net sang ahos. 460. Subong. Oo. Subong sa 460 siya. Ano sir nagmahal? Mula Japon, stable sa Wala niya Stable ang nagkambyo. Japon. Mga pila na kabulan na stable. nga 2 kabilan. 2 ka bulan. Okay, per kilo niya wala man nagtaas o nagdubo. Wala amo lang Japon. Okay. Bombo Arlene. Oo. So at least okay agawa but ang supply mo na basi ko lang sa bulan na sang Disyembre. Ang Bombay gani supply niya din ni halin mo Carl. Pangasinan ang Bombay, Bombo Arlene, no? Pero ang ahos, di halin ang ahos, sir. Okay. Imported, Bombo Arlene. Imported gani. Sa diin ka import. Bombo Arlene. Sa diin ka import. China. China, sir, no? China. China, Bombo Arlene. Oo. Hindi sigurado hindi ni plastic. Ano yung Bombo Arlene sigurado, hindi plastic, no? Pero kahit yung amunin usually ginaton nga ginagamit dari ano naman Bombo Arlene, no? Ang iyabala size, dako-dako lang gamay sa Bisaya, tadi nga mga ahos nga ginabaligya, Bombo Arlene. Sa mga kanlaon, why na daya may naghahalin? Sa kanlaon, sir, wala may naghahalin na supply. Mga gulay ng kanlaon. Gulay lang, gid. Okay. Wala gali mga ahos, Bombay, dara Luzon, ginigali, laban. So wala sa Visayas, sa Bombay ahos. Oo. Wala, Bombo Arlene. So That's meaning, why nga. ang presyo ya sang ahos, permanente siya gawa, no? Yes, Na Bombo Arlene. 80 pesos. 80 pesos, tapos sa isa kanet nga 6.5, 460 pesos, Bombo Arlene. Yang Bombay, grabing halos doble ginayahaw. Hindi season subong sang Bombay. Magkatari sila. Hindi subong season sang Bombay, sir? Hindi pa, mga January pa. Ah. January pa ang season hasta pag harvest season naman December naman. January, December. Oh. Amo na iya nga season. Oh.
Oo. Okay. Mag-harvest naman, December naman. December, February. So malingit giban subong. Mga sariwa naman. Tiyan mo ni gali ang rason subong nga dutay gid bangod nga hindi ya season. Ang kadagsa subong ang lokal, ang pula. Oo. Ang kadagsa subong. Sa Madula naman siya, sulod naman siya sa storage. Oo. Binula naman siya antes makagwa. Local. Ano na siya man local din halin. Antes makagwa naman ita. Bombarlin. Adi ano namin niya nga local nga Bombay. Ano gilamin mo sir nga local diri halin sa Pilipinas? Halin mo nila ang isang lokal. Oo. Hindi Ang halin Pangasinan. lokal na siya. Oo. Ano siyang ginatawag lokal, halin Pangasinan tanan. Okay. Tanan ng mga stock day, mga Bombay, Pangasinan ginyalan tanan. Pangasinan, Mindoro, Oriental. Ano na ginatawag nyo nga lokal? Oo. Why ni siya why ni siya chemicals mo. Lokal din siya nga orig. Ang may chemicals ang imported na pula, mga hulan. Ano nang kinalain nga sir? Dagko? Dagko sa nga pati kataom. Okay. So amo na yang imported. Pag iniya local gid niya Bombarlin kay ti maluha kaniya kung slice mo. Oo. Sakto sir. Ang imported ya do dalagko na siya nga do gamay-gamay labla sa inomol, bumo Carl. Dason siguro hindi na siya amo na yang ka red. Oo. Red gimani o kon violet. Red violet siguro. Red violet na Do siya color mo. blind ta Bombarlin. Pero ang imported do medyo naga-violet gid siya no. Okay. Ang mahamot lang yung galing yung local nga Bombay. Okay. Sige. So, ang presyo sang ahos, at least bisan na paano, away-gaway sa mga sang changes. Ang nagamahal naman na banwa, amani from 60 pesos, nagasaka to 115 pesos. Ang kada kilo sang Bombay. Kaya tiniya nga daan kung nagaluto ka, okay lang na yan kung bisan naglaswa ka pa gani. Ang iba nagabutang nga gyapon na sa Bombay. Pero kung na nagagisa ka kag mag-adobo ka dira, mag-paksiw ka, nami gidya ko na damo sa ahos, no? Damo ahos na sa damo bala Bombay. Bisan man gani nagagisa ka lang bala itlog. Nagisa ka nabi sang tinapa. Di gani sardinas, no? Nakakita nga sardinas, tinapa. Di gani, inang madubo ka dara, tinami, gijaya kon na damo ya sang ahos sa kag Bombay. Bobo Carl? Yes, amo gid Bombarlin no. Sakto gid na nagadula diri nga tong sininga signal. Pero okay na Bombarlin. So amo na no. So, dahil lang liwaton ko lang Bobo Carl, hindi season subong sang Bombay nga halin sa Pangasinan. Yes, so sa subong sir, hindi season sang Bombay nga halin sa Pangasinan. Hindi pa. Hindi pa. January, December. January, December pa ang season. Okay. Pag January, December, ang ano nila, pagka February naman, sariwa naman. Ano nga sariwa, sir man? Ano na siya? Mas sariwa na siya. Harvest season naman. Harvest naman sila. Okay. Oo. So, muna, babalik naman na sa tag sa 60 ang kada kilo. So posible nga mabalik sa 60 pesos ang per kilo. Posible na pero makabalik ang presyo ni ang mga presyo. Posible? Sa Feb. Posible makabalik. February. Pero kung why mo di mag-loss of ang imported, alin Cagayan, hindi na makabalik sa presyo. Pero kung bumagsak naman ang presyo sa mga imported, balik naman sa 80, 60 ang kilo sa lokal. Okay. Imported man lang ang bumagsak presyo. Alin Cagayan. Halin sa Cagayan. Oo, halin sa Cagayan, Bombarlin. Oo. So, amo na subong So, kung may masulod, ano man Bombarlin. Kung may masulod, damo lang nagaling pag-asa, tama mo Carl, nga medyo manubo-nubo gawa ang presyo. Oo, kay duga compete Bombarlin no, ang local kag ang imported. That's why. Kadamo ng supply. Mga pila na kabulan ang Bombay man magadugay? Pila ka bulan sir ang Bombay nga dagadugay? Sa mag-harvest? Mag-stay. Antes wala nga do kadunot? 5. Mga 5 ka bulan antes sa madunot? Hindi.
Ma-reject na siya? Oo. Kung di mo pinduan dahil mga saksimana, may damo na na-reject. Madulot na siya. Ang ginahimo nyo, gatindo ka mo. Oo, minatinduan na. Ginapanitan. Bago ka ma-abtan sa reject. Oo. Gina-separate nila. Di mo nga may electric fan abang for Arlene. Para magbala. Kay tungod nga, mga panit, kaya bala nga dry na, makuha siya. Kag ma-separate nila ang mga reject na, ang may mga problema, Oo. may mga dunot. Gabaho, ano siya, Para- Bukal mo? Bamborlin. Gabaho, wala kayo siyempre na donut siya. Oo. Sakto gid gabaw kag isaga hulas man Bamborlin, that's why nga Correct. ginaukay nila. Oo. Kag gina-separate ang may damage na. So, amo nang ginabutangan siya sa net para nga makasungawa siya bala. Kay man kon Yes. may isa ka Bombay dra nga nadunot, garaton siya sa iban mo. So Bamborlin ang ginapili gini nila no, kaya ang iban may mga puno na May tubo? may mga dahon-dahon na bala. Oo, may nagatubo na. Ang ito kaginagin pakita ni sir. May mga Reject na na ano siya. na may mga dahon. Oo. So, Sige. Bobo Carl, anong apelyido ni Sir Arnel? Bamborlin. Apelyido niya, be. Aliyog ko pamangka. Sir Arnel, ano gani imo nga apelyido? Lobredo. Lobrido? Lobrido, Bamborlin. Okay. Dugay naman siya, no? Nag-trabaho, dira. Dugay ka naman di ka trabaho, sir? Hindi, kabalik-bulik lang sa ilabi. Agabuli ka dire. Dugay naman. Sa isa kadlaw, abi mga pila mapaubos nila, pila ka Kung sako. ay lang timbang ngayon, mo nagabalik-bulik ko dito, may timbang sila. So sa isa kadlaw, sir, pila mapaubos nyo nga net o kung pila ka kilo? Kabumbay ka lang? Sa Bombay. Mga lang mga 4, 5. Oh, Kay iwat ang bakla na maiwat Ay, di na. dyan, no? Kay mga customer, mangita bid barato. Oo. Mga customer subong. Ang ahos, pila ka net pay? Aral lang sa mga 5. 5 anom. Anong Isa kadlaw. iwat gid? Oo, Bamborlin Iba na, biba mo Carl, nagabakalan sila, example, abe, isa, duwa, or tagsang kalulutuan lang bala, kaya tiginawa mo ng paigo-igo sa imo budget mo. Yes. So usually, tunga lang ginabakal, sir, no? Kung, Ano ito nga? O, ito nga, kinilo. oo. Pero hindi kasi na ako, hindi by net. Laka-laka ang baynet ng bakla na Siguro ang gabakal sa inyo sa mga net, gabaligya man sa mga... market-market. Okay, Bamborlin, amo na, no? Amo ni subong ang sitwasyon diri sa bagsakan. Bamborlin, ti amo ni, no? Ang sitwasyon sa mga bagsakan diri sa may Libertad, Bamborlin. Agosto, pag nga na, Bombo Carl. Makabawi-bawi na sila naman na kaya nagsulod naman ng Berman, Sobong. Kabay pa, Bamborlin, no? Sir, per month, makabawi naman kamo. Kung di magdumbo ang presyo. Mas Magdumbo. steady lang ang presyo. Makabawi na da. Pero kung nali mo mga stock, 30 ka mahal nga kuha, maabutan ka sang barato, mo ginamamirdi ka. Eh, taas mo presyo mo, di landingan ka sang nubo, mabagsakan ka nila, di mo mabawi imo kapital. Kaya taas imo kapital mo, tapos abutan ka sang taas, asang nubo, babalda ka gid. Correct, So, dapat mapaubos na ni. O mapaubos ang mahal. Antes mag-abot ang nubo. Kaya kaluluoy man ang imo paninda kung mahal ko mo, tapos abdan ka sang nubo, babalda ka man da. Correct Paano na. na imo kapital subong nga taas. Tapos nandingan ka sa mga nugbo nga presyo. Oo. So, mga pinaka-saklap sa subong. Pero why ba na nagkatabo nga may kakulang sang supply? So, sir, wala man ka katabo nga gakulang ang supply niyo dire. Wala man? May araman niya. Sakto lang. Wala gi ka mo gakaubsan. Kung kis ay gakaubsan, kung kis aman para man daw mga stock. Gabot man siya. Oo, gabot. So, ang Bombay Galiya laban from Pangasinan and Cagayan area. Si kag Mindoro, Ahos Bamborlin. and Mindoro. Si Ahos siya mostly imported gid from China, Bobo Carl. Yes, Bamborlin, mostly imported siya from China.
Bombo Orleans. So isa lang ka supplier niyo diri sir sang ahos. Ang sa ahos, isa lang ng supplier, pero ang sa mga lokal, damo ang supplier. Di ka mo kakuha sa lokal sang ahos. Sa mga halin man sa mga inchik. Inchik Diri yapon. man. Oo, sa mga inchik halin. Inchik tapos. Di nga lugar sir. Halin ma ang mga aretay nam ni halin ang mga ahos. Pero wala gyud sa lokal. Waay. May lokal pero Bisaya nga lokal tuod, pero Bisaya nga gagmay. hindi ka mo diya ka baton. Hindi ka bato imo lokal sa mga imported nga mga ahos. Ang local, abi, gagmay ka tama. Kulang mo ano. Kagagmay siya. Oo. Okay. Di amo na abong Barlino. Ang ahos niya, pila ni kabulan antes mahuyos. Ang ahos sir pila ka bulan. Tatlo, 4 semana. Kabulan. 3-4. Oh, 3 ka semana, 4. Das nahuyo sa kung hindi mo ma-dispose na yun. Kamambal nga Mas dugay ang Bombay. Oh, kung hindi mo ma-dispose na yun, nahuyo. Mas dugay galing Bombay, Bombo Carl. So mas dugay ang Bombay. Oh. Okay. Abi ko suli. Dugay galing Bombay sang sa ahos. Amo gani abong Perlin abi ko man gani no mas dugay ang ahos kaysa sa Bombay. Kay gali ya mas dasig lang ya madunot ang ahos kaysa sa Bombay. Abong Perlin basta pilian lang gid ang Bombay. Pang separate mo lang gid ang iya siniya nga mga may damage o kung may mga dunot o kung dunot na nga parte sa Bombay, Bombo Orleans. At least may natunan kita sa buong adlaw. Amo gid. Kaya ko man ang ahos ko todo gahuyo sa dayon. Gali kay weeks lang siya ya. Ang Bombay medyo dugay basta hindi mo lang mabutang sa mabasa. Kaya basta mabasa siya gani lutuon mo na siya dayon kay maluo. Gakaluo bla. Galuo ang term. Sige, pasalamat ka na kay Sir Arnel Lobrido, Bombocar. Yes, Bombarlin, thank you man diri sa ila ni Ma'am kag ni Sir Bombarlin. Ano di ngalan sa inyong store, sir? Ano diri ngalan, Ma'am? Boy. Boy, bagsakan diri. Ano na diri gani nga area? Building? Ribson 2. Okay, sa may Ribson 2 kita diri ayon na Bombarlin nga building no, puro na din mga ulutan nun. Sa tabok na layas Bombay ako sa Bombarlin sa palibot. Sa tabok sang 2-story building sang Libertad. 2-story sa Tubang. Hikala. Sa yes, sa Bombarlin pero ari diri sa pinakasulod nun gid. Okay. Bombo Carl, thank you gid. Yes, sa Bombarlin gikan diri ini si Bombo Carl may defensor para sa pambansang radyo ng Pilipinas, consistent of all number 1 sa Bacolod, basta radyo. Bumbo. Maraming salamat kay Bombo Carla Bay Defensor. Direkta sa may Libertad Public Market. Thank you gina sa kay Arnel Lobrido. Isa sa mga nagabulig dira sa balaligyaan sang ahos kag Bombay. Agiba na pang mga agricultural crops sa may Libertad Public Market. Kaya gina-check ka din natin na medyo na mo grabe pag timbo ukal sa mga sang presyo sang Bombay. Halin na sang pagsulod sang bulan sang Agosto. Ang white onion sa ganin niya so sobra. Ang isa mo ka adlaw nga sweldo kulang pa sa 1 kilo sang white onion. Te white onion na dati white man din ang iniabe puti nga Bombay. Ginagamit sa iba nato na sining mga kauturan bisan mga ang taco sa nacho sa muna ginagamit nila mga magkarne frita kana bala mo ning ginagamit pero te kon gusto mo mahamot tagyang pula ginatawag na to pula nga Bombay pero technically dili man yung pulang colors ang Bombay ganimo do red the violet bala te ang aton ahos dari nga local di man makabato di makabato sa imported nga ahos. Ang aton local nga ahos hindi makabato sa imported nga ahos kay man mas gagmay gyud na ang locally produced balang ahos.
Ti kalabanan ni giniog halin sa China. Ang ato no sa naginabaligya nga ahos. Amo ni nga white siya siling yang nagtaas sa gidya ang presyo. Sa red onion sa naman, halin mostly sa may Luzon area, Pangasinan, Mindoro, and then Cagayan. Dapat pa-dispose sa Manila na yung mahal yung Bombay. Antay sa magsulod din yung mga imported kay kung mo old stock so ay gapon ba na naubos so lang nakasang imported dason magbarato so sperte ka nga pangalot sa ulo sa mga negosyante. Siguro dapat agad sila mabuligan sa ato ng gobyerno ang sektor sa agrikultura, no? Kaya ka-delikado gina kung nagasalig lang kita bala sa importation ang local farmers sa nato na diri kasubo para sa ila. Ang ila sining ginapangabudlayan na barato lang niya ang presyo. Ang imported na mas barato, abi. So, mahal ang ilang production cost kananglan di lang magtupong diri sa may imported. So, why gina sila sa ginansya. Dason kung sa mga manok pati biya gidyang imo yan no. Biya gidyang imo kay katahom mga ngalan sa mga imported because mabutang kita sa alang-alang kung ang ato na food security diri sa may pungsod Pilipinas sa mo gining apektado. 18 minutos ang nabilin antas ang alas 9 sa aga pagbalikan naton buti mo ganang reklamo sang kalabanan okay naman gid tanan kalabanan na gid nga mga konsumidor kay okay na gani at least subong nga semana kag last week daway kita gawag na bisitahan sang brownout kada udoro why nagapatay siga ang supply sang kuryente. At yung bagwa naman subong nga inisyatibo si Bacolod City Mayor Alfredo Benitez ngamang tipo na naman reklamo batong sa Central Negros Electric Cooperative kay na-refer na to sa basiwa mga reklamo. Ay abi na to kung masolusyonan na to ibalik man naglagyapo na sa maya basiwa. At tingin na-refer man subong sa Central Negros Electric Cooperative ang ini mga reklamo. Pila na ka mga appliances sa dara mga nagkalaguba banwa. Istoryahan tani sa pagbalik sang Bombohanay Big Time. 6.5 million pesos cash siyahan. Total prizes ang ipamimigay nationwide sa Enhanced Swerte sa Palengke 2022 ng Bombo Radio at Star FM. Balde-baldeng papremyo na, may cash pa. Narito ang isa sa mga winners sa Palengke On Ground event. Una nga hatag! 100. Ikaduha nga hatag! 200. Ikatatlo nga hatag! 300. Ikaapat nga hatag! 400. Ikalima nga hatag! 500. Ako si Cheryl May Villapa sa Morsia Negros Occidental. Nagdaog sa Enhanced Swerte sa Palengke 2022 sang Bombo Radio kag Star FM Week 4. Dugang ko na ni pamakas magamit sang akon mga kabataan. Madamo gid nga salamat sa tanan-tanan nga sponsor sang Bombo Radio. Basta Radio Bombo, number 1. Star FM, it's all for you. Kung ang hampang basketball amo ang mas ginakakunyagan naton nga mga Pilipino, apang salos tanan nga parte sa kalibutan, ang nagapanguna o kon most popular sports in the world, amo ang football better known as soccer sa US kag Canada. Sunod sa latest world statistics sa sini nga tuig 2022, ang football amo ang nagapanguna ilabi na gid sa Europa nga nagadagat sa masubra 4 billion followers. May kantanan sa football, isa sa ginahulat sa mga football or soccer enthusiasts worldwide, amo ang FIFA World Cup. Sa ika-22 tuig sini nga paghiwat bilang quadrennial international men's football. Ang pungsod Qatar sa Western Asia amo ang venue, the first World Cup ever to be held in the Arab world. Ang magpainit-init sa silaksang adlaw sa aga ang makadulot sa kayuhan sang aton ikaayong lawas. Suno sa madugay na nga pagtuon sa mga researchers worldwide, kalakip na diri ang American Academic Medical Center nga Mayo Clinic. Ila na pamatudan nga ang sun o kung si Haring Adlaw amugid ang best source sang vitamin D. There's good reason why vitamin D is called the sunshine vitamin. Ang pamangkot, paano ang proseso sa pag-angkon sa
sang aton lawas sang vitamin D. Well, ang process nagasugod sa tion nga exposed ang aton panit sa sunlight dili na kag mahimo ang vitamin D gikan sa cholesterol sa aton lawas. Ang ultraviolet o kon UVB rays nga yara sa silak sang adlaw magaigo ini sa cholesterol sa aton skin cells, providing the energy for vitamin D synthesis to occur. Magluwas sa baboy, baka kag manok, may isa ka karne nga sara nga mahimo alternatibo nga iserbe sa lamesa sa mga Pinoy kag ini ang rabbit meat o kon karne sang kuneho. Suno sa pagtuon, mas matinlo ini kag mas healthy kung ikumparar sa iban nga karne sang sapat. Ang rabbit meat ang sara nga lutuon sa pamaagi nga naanda na sang kadamaan, kaangay sang adobo, lumpia Shanghai kag lechon. Apang ano bala ang mga benepisyo sini sa ikaayong lawas? Ini ang mayara sang mataas nga porsyento sang easily digestible protein kag nagaunod sang jutay nga fat kung ikumparar sa iban nga sahi sang karne. Nagaunod man ini sang jutay nga calorie value sang sa iban kag almost cholesterol free ini. Gani makabig siya nga heart patient friendly. Mas jutay man ang sodium content sa rabbit meat, samtang mas madamo naman ang calcium kag phosphorus content sini. Nakaibalo-bala kamo nga ang bantugon nga simbahan sa Banwa sa Valladolid diri sa probinsya sa Negros Occidental nga ang Our Lady of Guadalupe ukon ang Nuestra Señora de Guadalupe ang mas magulang pa diin ang edad sini kung ikumparar sa amo nga banwa. Tuig 1852 sa gintukod ang kumbento kag simbahan sa Nuestra Señora de Guadalupe, walo ka tuig antes pa man natukod nga mangin isa na kabanwa ang inubayan ang ngalan ukon pagtawag sadto sang Valladolid sang tuig 1860 sa sur nga bahin sang probinsya. Ang simbahan ang gintukod sa mga Recollect missionaries tubtub nga ginpatahong pagid ini kag ginpadako sa tong 1877 nga may baroque style nga fasad kag basic nave o kon central part sang simbahan sa pagpamuno ni Recollect priest nga si Father Carlos Ubida. Ang matahom na nga kumbento kag simbahan ang natapos antes pa man nagsugod ang pag-ibwal sang Philippine Revolution sa tong tuig 1897. Sa paglipas sang malawig nga tinuig, madamo naman nga mga renovations ang ginpadigayon sa sining nga simbahan tubtob nga natapos antes pa man mag-abot ang 20th century. Sadto ang isa sa nagapatahom sa Our Lady of Guadalupe Church, amo ang tuman katupong sang tanan nga parte sang simbahan kag isa na diri ang original nga Doric columns kalkip na ang may design nga salog padulong sa matahom nga elevated nga altar. Ang dingding sang baroque style nga fasad sini nga simbahan human sa coral stones. Throughout all this, the Lady of Guadalupe Church has remained to be one of the most beautiful among all Negros churches. Madamos ang sahi sa pagpamasahe kag isa na diri ang foot massage. Magluwas sa relaxing feeling nga mahatag sini, nakaibalo-bala ka mo. Nga madamo man ini sa benepisyo sa lawas. Ang pagmasahe sang tiil ang maka-improve sang blood circulation. Bangod nagabulig ini sa pagtransport sang oxygen sa cells sang lawas. Nagapromote man ini sang mas maayo nga tulog, kag ginabulong ang sakit sa ulo, migraine, sakit sa liog kag likod. Nagapa-improve man ini sang modo kag nagabulig bato sa depresyon. Magluwas diri, ginapabilin sini nga healthy ang tiil kag malayo sa food problems. Bangod gina-stimulate sini ang mga ugat diri kag ginabuhinan ang stiffness kag sakit sa dapa-dapa. Gani mga kabombo, maayo gid sa lawas ang foot massage. 6.5 million pesos cash siyahan. Total prizes ang ipamimigay nationwide sa Enhanced Swerte sa Palengke 2022 ng Bombo Radio at Star FM. Balde-baldeng pa-premyo na, may cash pa. Narito na ang isa sa mga weekly winners. Unang hatag! 1,000 pesos. Ikalawang hatag! 2,000 pesos. Ika-tatlong hatag! 3,000 pesos. Ika-apat! 4,000 pesos. Ika-limang hatag! 5,000. Ako si Robini Binyas, taga Barangay Kabog, Bacolod. Ako nagdaog sang 5,000 pesos plus 1,000 gipak sa week 4.
station draw sa Enhance Swerte sa Palengke 2022. Madamo gid nga salamat. Madugang ko bakal sa akon baligya sa Tiangge ang nadagaan ko. Inta na kamo para kamo man sa dason magdaog. Basta Radyo Bombo number 1 Star FM is all for you. Nakahibalo bala kamo nga ang makitaan nga dako nga konkreto nga simbahan sa sudad sang Sinay, probinsya sang Negros Occidental nga San Diego Pro Cathedral ang nahuman pagid lamang sadto sa kawayan, Nipa, Kugon, kag Amakan. Mga 246 na katuig ang nakaligad. Tuig 1736 sang gintukod ang parish sang Banwa pa lamang sadto nga Silay kag nagpatukod ini sang pinakauna man nga simbahan nga nahuman lamang sa light materials. Sa pagbulig sang administrasyon sa Pungko Santo nga Gobernador Silio nga si Alejo Severino kag sang pinakauna nga pari sa lugar nga si Padre Alejo Ignacio de Molinas nga taga Pungsod, Espanya. Ginhingadlan ang simbahan nga San Diego Parish Church sunod sa ngalan santo sa patron sini nga si San Diego de Alcala nga isa ka Franciscan saint. Tuig 1841 sangang isa naman ka parish priest nga si Father Eusebio Locsin ang nag-initiate nga bagatukod sang mas permanente nga simbahan nga nahuman sa bato kag kahoy. Ginsuguran ini sa pagpasanyog sang atop ang galvanized iron kag iban pa nga parte sang simbahan. Apang sang nag-ibwal ang revolusyon sa tong Nobyembre 5, 1898, wala ini natapos kag nauntat. Tuig 1925 na sang ang mangaranon nga sila noon kag sugar baron nga si Don Jose R. Ledesma ang nagdonar sang dako nga kwarta sa pagtukod sang dako kag bag-o nga simbahan. Ang Italian architect nga si Lucio Bernasconi amo ang nagdisenyo sang bag-o nga simbahan kag sang ulihi ginhimo pa niya ini nga modelo sang pagbalik na niya sa Italia. 1927 sang nakompleto tukod ang simbahan nga may twin bell towers base sa Romanista o kon Renaissance nga disenyo. Disyembre 25, 1974 sang ang sadto obispo sang Diocese sa Bacolod nga si Monsignor Camilo Gregorio ang nagdeklarar bilang Pro Cathedral, rason kun nga ginatawag na ini sa karon nga San Diego Pro Cathedral. The only Catholic church to be declared as Pro Cathedral in the Philippines. Ang pagpanipilyo ang isa sa mga pinaka-importante nga tikang. Agod mamintinar ang matinlo nga hygiene sa isa ka persona. Apang makapila-bala ka beses ini ginahimo sa isa ka adlaw. Suno sa American Dental Association, ginarekomendar ang pagpanipilyo sang makaduha ka beses sa isa ka adlaw. Sunod diri, maayo ang pagpanipilyo sa aga kag sa gabi gamit ang isa ka soft brittle brush. Para sa optimum dental health, ginapahayag sang ADA ang pagpanipilyo sang 2 ka minutos kag siguraduhon nga matinluan gid ang kada ngipon. Importante man nga tinluan ang tunga sang ngipon, isa ka bes kada adlaw. Importante man nga tinluan ang gum line, bangod posible ini nga tiniran sang bakterya. Friendly advice from Bombo Radio Bacolod. Ang 2022 FIFA World Cup natala na sa Nobyembre 21 tubtob Disyembre 18, 2022. 32 tanan ka mga teams gikan sa nakalinlain nga mga kapungsuran sa bugos nga kalibutan ang magapaindis-indis agud mo ang makakuha sang FIFA World Cup trophy nga nahuman sa Bulawan kag ginakabig bilang one of the most expensive trophies in sporting history. Nga sa karon nagabalor sang 20 milyones dolyares. Sa maragtas sang sini nga hinampang, ang Brazil National Football Team amo ang may pinakadamo nga kampyonato nga nagdangan na karon sa 5. Samtang ang France amo ang most recent champion sa giniwat nga 2018 FIFA World Cup nga giniwat naman sa Russia. Ang vitamin D mayira sang madamo nga papel sa aton lawas. Essential ini sa pag-angkon sa good health. Ang mayor nga papel sang vitamin D amo ang pagsugo sa mga cell sa aton gut o kuntyan agud mag-absorb sang calcium kag phosphorus. Ang duha ka mga minerals nga importante sa pagpabilin nga makusog kag healthy ang aton nga tulan sa kalawasan. Buot silingon, ang vitamin D nagabuli gini sa pag-absorb kag pagpabilin sang calcium kag phosphorus sa aton lawas.
bones. Our heart, muscles, and nerves also need calcium to function properly. Sabahin naman sang phosphorus, ang main function sini among pagporma kag pagpatubo sang bones and teeth. Kung kulang naman kita sa vitamin D, mangintunaan ini sang pagdevelop sang pila ka seryoso nga mga balatian, kaangay sang osteoporosis, cancer, depresyon, muscle weakness, kag manginhalinan sang kamatayon kung lala na ang balatian. Makapila ka beses kung magpangapi sa isang adlaw, maghinay-hinay lang sa pag-inom sang kape bakod may ara ini sang hindi maayo nga epekto sa lawas. Apang paano bala mibuan kung masobrahan na kita sa kape. Nahibaluan nga ang 400 mg sang caffeine o kung kapin-apat katasa sang brewed coffee sa isa ka adlaw ang makabig pa nga safe para sa pila ka mga healthy adults. Apang, dapat naman ini nga hagan-haganon kung makabatyag na sa mga sintomas nga nagapahibalo nga nasubrahan ka na sa kape. Ini ang ginalakipan sang pagsakit sang ulo, hindi makatulog, anxiety, kag masami nga ginanerbiyos, kalakip na ang paglingin sang ulo, pagka-irritable, masami nga pagpangihi, pagpalangurog sang unod, kag pagdasig sang kuba-kuba sang dughan. Gani mga kabombo, hagan-hagan lang sa kape. Isa sa mga heritage churches diri sa probinsya sang Negros Occidental, yara makitaan sa Lisari Street, Barangay Zone 6, Talisay City, amo ang San Nicolas de Tolentino Church. Ang ini nga simbahan tuman katahom bangod sa pagsampot pagid lamang sa fasad sini, yara ang pinasahi nga portico o kon porch, kag sa pagtangla sa tubang sang simbahan makitaan ang clean lines, ang twin towers nga may magagmay nga domes sa ibabaw sini. Sa pagsulod sa simbahan, mapawaw ka sa disenyo. Tastefully designed and preserved, the church's interiors have avoided the catastrophic fate of misguided renovations. Sa pagpadulong amat-amat pakadto sa altar, magatampad naman sa imo ang mahogany colored altar nga gindekorahan sang gilt curvings nga amo ang ginabutangan sa tunga sang santo patron sang simbahan nga amo si San Nicolas de Tolentino, isa ka Italian saint kag mystic. Sa wala kag tuo, yara ang imahe ni San Ezekiel Moreno kag San Rafael, kag sa ibabaw yara si Hesu Kristo. Samtang makitaan ang kapinasahi sang pattern sang salog sang San Nicolas de Tolentino sa Talisay, bangod sa design nga checkerboard nga itom kag puti nga kunlantawon may pleasing contrast sa dingding sang simbahan. Makitaan man ang rows of iron chandeliers nga madamo nga nagalinyada sa atop sang simbahan nga nagahatag sang kasanag sa palibot, ilabi na gid sa tupong sini nga aisles sa salog, separated by a row of Corinthian pilasters and stylized flat arches. Ang pundasyon sang karon nga San Nicolas de Tolentino Church una nga gindihon sadto sang isa ka pari sang Order of Augustinian Recollects nga si Father Fernando Cuenca nga nagabuot diri sa Negros sadtong 1848. Samtang ang karon nga structure gintuko dinhi sa sulod sang 3 ka tuig humalin sang 1933 tubtob 1936. The Church of San Nicolas de Tolentino reminds us not only of the work of Father Cuenca but stands as a testament to the unity and faith of the people of Talisay. Matapos nga nagbalatian ang bugos sa kalibutan dulot sang coronavirus disease, isa naman sa karon kabalatian ang bulos sa ginakahadlukan worldwide, ang monkeypox. Ano ang ginatawag na monkeypox? Well, suno sa World Health Organization o kung WHO, ang monkeypox ang isa ini ka infectious disease nga dulot sang monkeypox virus. Kung maghambal naman kita monkeypox virus, isa ini ka orthopox virus nga mo ang ginatunaan sa mga sintomas nga daw kaangay sa smallpox, apang less severe. Ang monkeypox ginakabig nga less contagious kag mangintunaan sang less severe nga mga balatian kung ikumpara sa smallpox. Simuloan nga ang smallpox na-eradicate na ini sa tung 1980, apang ang monkeypox nagapadayon nga nagaduging sa mga kapungsuran
sang Central kag West Africa. Sa karon, mayara duha ka distinct clade ukon subtype, ang West African clade kag ang Congo Basin clade nga amuman ang ginatawag Central African clade. Ang monkeypox ang ginakabig nga zoonosis. Ukon isa ka sa isang balatian nga naghalin sa mga sapat padulong sa humans. Mga sapat kaangay sang squirrels, ilaga, amo kag iban pa. Human to human transmission is limited. Monkeypox is transmitted to humans through close contact with an infected person or animal or with material contaminated with the virus. Base pa sa key facts ng World Health Organization ukon WHO nga ang monkeypox virus mahimo ini matransmit ukon malaton sa iban pinaagi sa bodily fluids, lesions sa panit ukon internal mucosal surfaces kaangay sa mga naghalin sa baba ukon tutunlan sang pasyente, respiratory droplets kag mga contaminated objects ukon materials kaangay sang beddings. Samtang base naman sa fact sheet sang Mayo Clinic nga isa ka medical center sa Minnesota, USA nga kun matapikan ang isa ka tawo sang monkeypox virus, ang initial symptoms amo ang paghilanat, paglingin sang ulo, nagahinubag ang mga lymph nodes kag pagadasnan sang pagtinubo-tubo sang mga rashes sa lawas tubtob nga magmangin flat patches ini. Amat-amat nga magaulbo o kon mangin nodules tubtob nga magbinitog-bitog kag mangin pus-filled blisters. Ini nga nagalabot sa 5 tubtob 7 ka adlaw. The rash heals by scabbing over. Makabig na nga infectious ang isa ka pasyente sa pagsugod pagid lamang sang paghilanat sini. Samtang pamangkot, may bulong na bala ang monkeypox? Well, dugang pa sa fact sheet sang WHO nga ang vaccines nga ginusar sadto sa pag-eradicate sang smallpox sa bugos sa kalibutan amo man karon ang ginatublok sa mga tao batok sa monkeypox kag ang antiviral agent nga gin-develop para sa smallpox treatment nangin lisensyado naman para sa treatment sang monkeypox. Newer vaccines have been developed of which one has been approved for prevention of monkeypox. FIFA World Cup 2022 Trivia. Sa din balalabing una nga ginpatigayon ng World Cup. Ang labing una nga FIFA World Cup ang ginpatigayon sa Uruguay sa Hulyo 13, 1930. Sa final round, ang host kag pre-tournament favorite nga Uruguay ang naglutos sa Argentina sa score na 4-2 sa atubang sa manuglantaw nga nagalapot sa 68,346. FIFA World Cup 2022 Trivia. Luyag mo bala mga kabumbo nga mapanubo ang imo nga bugat? Nakasiguro ka bala nga nagakaigo ang imo nga pamaagi? Isa sa masami nga ginahimo sang iban nga mga luyag magpanubo sang bugat amo ang starvation diet ukon pagpagutom. Ini ang hinali nga pag-utod ukon pagpanubo sang intake sang calories sa gina-consume sa kada adlaw. Ginapinsar sang iban nga epektibo ini nga strategy sa madasi nga pagpanubo sang bugat. Apang nakahibalo bala kamo nga ang hinali nga pagbaylo sang pinaagi sang pagkaon ang makatuga sang suli nga resulta? Naibaluan nga ang pagkaon sang tuman kadyutay o kon pagpagutom ang hindi maayo nga ideya kag ini ang makatuga agud nga magdako na gid ang bugat. Suno sa mga doktor, ang pagbalansi sang pagkaon sang manubo sa calories nga diet ang pinakaepektibo nga makabulig agud mapanubo ang bugat. Ano-ano ang mga pagkaon nga makakuha kita sang vitamin D? Well, pila sa mga ini ang mayara sang significant amounts sang vitamin D nga mahatag sa aton lawas ginalakipan sang cod liver oil, swordfish, salmon, canned tuna, beef liver, egg yolks kag sardines. Uy, ang sardinas! Samtang gina-advise nga nagakadapat gali nga kauno naton ini o kung i-consume naton nga ini nga mga pagkaon sa halos matag adlaw
adlaw nga tanan hagod nga makaangko na nga lawas sang enough vitamin D. Outdoor direct sunlight skin exposure of the face, arms and hands for 5 to 10 minutes 2 or 3 times a week combined with vitamin D supplements is required to ensure vitamin D sufficiency. Gani, ano pa ang ginahulat ninyo? Magwa na kun aga kang magpainit-init o kun magpabalhas samtang naga ulo exercise bagod maayo ang dulot sini sa aton ikaayong lawas. Sa tuman ka kapoy, pag-abot sa balay, kung kaisa nagkakatulugan na lang ang isa ka persona. Apang sa babayi antes magdulog, may mga ritual pa nga dapat himuon kaya nga isang paghukas sang makeup. Ano ini ka importante? Ang pagkakas sang makeup kag pagpanghilam o sang guya antes magtulog ang maayo para sa panit bangod ginakakasini ang mga cosmetics, impurities kag higko sa surface ng skin nga makatugas ang iritasyon o kung pagpadasig sang pagtigulang sini kung hindi mahimo. Ginabuhinan man sini ang risgo sa pagdevelop sang pimples, pagpula sang guya, blackheads kaiban pa nga sa isang blemishes. Naga-promote man ini sang cellular renewal paagi sa paghukas sang dead skin. Importante ang paghukas ang makeup bangod ginapahanugutan sini ang panit nga makaginhawa. Ano ang masami nga rason sa pagsakit sang aton tiyan? Ang pagsakit sang aton tiyan, ang bangod sa sahi sang pagkaon nga aton masami ginakaon. Suno sa oncologist nga si Dr. Isaac David Ampil II, ang masami nga pagsakit sang tiyan ang bangod sa hyperacidity. Suno diri, ang pagsaka sang acid ang nagatuga sang pagsakit sang tiyan. Ini ang ginatumod nga sinisikmura o kung stomach ache. Ang usual nga ginatunaan sini amo ang pagkaon sa mga pagkaon nga mataas sa acid content, kaangay sang citrus fruits, kag labaw sa tanan ang spicy food. Ang iban nga sources amo ang alcohol, coffee, kag masami ang pagpagutom. Ang stomach pain ang bangod man kung kaisa sa ulcer kung sa diin ginadigest sang acids ang lining sang stomach. Apang agud masiguro ang gintunaan sang stomach pain, mas maayo nga magpakonsulta sa doktor. FIFA World Cup 2022 Trivia. Ano ang pinakadasig nga time o kon oras nga nakagol sa World Cup history? Ang Turkish soccer legend nga si Hakan Şükür ang nakascore batok sa South Korea sa 2002 World Cup bronze medal match 10.6 seconds pagkatapos sa opening whistle. Yes, 10.6 seconds. Amoy na kadasig mga kabombo. FIFA World Cup 2022 Trivia. Masami nga ginalakot sa madamo nga mga pagkaon o kon mismo ginasudaan sang madamo nga mga Pilipino ang salted egg. Ang salted egg ang nahibaluan nga masamihimo sa itlog sang bibe. Ang 50% nga mas madamo ang unod nga calories sang sa itlog sang manok. Kag ini ang nagaunod man sang pila ka mga essential nutrients. Ang calorific content sang itlog sang bibe ang nagikan sa protein, fat, kag carbohydrates. Ang protina nga makita sa itlog ang isa kasahi sang high quality protein kung sa diin ang kada isa nga itlog sang bibi ang makitaan sang 9 grams sang protein. Samtang ini ang nag-unod man sang 9.6 grams sang fat kag 1 gram sang carbohydrate. Ang nasambit nga mga nutrients ang makabulig agud nga ang lawas ang makaproduce sang energy. Mas mangin maunod kag masuportahan ang bilog nga ikaayong lawas kaangay sa muscle, panit, buhok kag iban pa. Mga kabombo, ilabilagid sa mga kababainhan. Kung ikaw magtulog, nagasuksok ka bala sang bra o kung wala. Madamo ang mababayi, ang wala nagasuksok sang bra kung sila ang magtulog. Magluwas nga ini ang komportable para sa ila, isa sa mga rason kung nga madamo ang wala nagasuksok sang bra kung magtulog, amo ang kahadlok nga makaangkon sang breast cancer. Kangawa nga hindi magdako kag mapunggan sini ang pagkupos sang dughan. Apang suli sa ginapatay
matihan sang kadamaan. Wala sang medical evidence nga nagapamatuod nga malain ang pagsuksok sang bra. Depende sa kadakuon sang dughan. Ang pagsuksok sang bra ang makalimit sang breast movement nga makabulig sa pagpamagaan sang breast pain kag nagatuga pa sang mas komportable nga pagtulog. Bangod wala sang major benefits ang pagsuksok sang bra samtang nagakatulog, wala man ini sang major negative nga konsekwensya. Ang importante, matinlo kag masami ini nga ginalabhan agon nga malikawan ang mga skin issue tugasang balhas kag bacteria. Nakahibalo bala kamo kung nga ginatawag bilang miracle liquid ang gata sang lubi? Well, ini bangod nga madamo sang mahatag nga amazing benefits sa ang coconut milk sa aton nga lawas. Suno sa pagtuon sa mga dermatologist, ilabi na gid sa kay Dr. Rahul Nagar sang Max Healthcare Institute Limited, isa ka hospital chain nga nabase sa New Delhi, India, nga napamatud-ana nga may amazing benefits ang coconut milk sa aton buhok, guya kag panit. Ang gata sang lubi manggaranon sa vitamin C, E, B1, B3, B5 kag B6 kalakip ng iron, selenium, sodium, calcium, magnesium kag phosphorus. Coconut milk also contains good concentration of lauric acid, isa ka medium chain fatty acid nga nag-convert sa monolaurin sa aton lawas. Ang monolaurin isa naman ka compound nga nagaangkon sang antiviral kag antibacterial properties. Kaangay sa pagpati kag ginhimo sa aton nga katigulangan, ilabirigid sang aton mga lola, napamatudan man sa research nga may maayo nga madulot ang pagnusnos o kon pagmasad sang aton scalp kag buhok sa ulo gamit ang gata sang lubi. Ini bangod nga nagapa-restore sang pagka-dry, brittle kag pagka-damage sang aton buhok kaangay sang split ends. Ang coconut milk ang may ginaangkon nga excellent moisturizing properties nga makadulot sang good nourishing effect. Uy, makabulig man patubo sang buhok ang gata sang lubi pagod sa mga essential nutrients sa pag-angkon sang healthy, shiny hair. Ginpanugyan nga mag-apply sang homemade coconut milk sa aton buhok. I-gentle massage ini sa sulod sang 3 to 5 ka minutos kag padasunan sa pagbutang sang hot towel. Pagkatapos sang 20 minutos, shampoohan ini. Samtang maayuman nga makeup remover kag facial scrub ang coconut milk upod sa olive oil. Hindi lamang nga ginatinluan sini ang aton guya, ginanourishman sini ang aton skin deeply. Apang, importante nga pahanumdum. Rub it gently. Maayuman nga cleanser ang gata sang lubi, bangod may antibacterial properties ini, makabulig sa pagtapna sang pagtubo sang punggod kag acne sa aton guya. The fats in coconut milk do not clog pores, thereby preventing acne. Samtang ang gata sang lubi epektibo man sa paghatag sang alibyo sa sunburns bangod sang ginaangkon nga anti-inflammatory properties sini. Ang coconut milk napamatud-an nga makapaayo man sa mga skin ailments bangod sang excellent moisturizing effects sini sa dry skin conditions kaangay sang eczema, dermatitis kag psoriasis. Ang natural fatty acid sa gata sang lubi ang makabulig sa dry kag irritated skin, kalakip na nga ginakakas sini ang mga harmful bacteria sa aton panit. Ano pa ang ginahulat nyo? Maggamit na sang homemade nga coconut milk for it really works wonders. Ang alom ang normal nga makitaan sa panit sang isa ka tawo. Apang paano bala mabalaan ko ng isa ka alom cancerous? Ang normal nga alom ang nagaduag sang brown, tan o kon black spot sa panit. Posible ini nga flat kung nagabukol kag masami man ini nga bilog o kon oval. Mayara man sa mga alom nga yara na nga daan humalin sang ginbunag ng isa ka tawo, apang kalabanan sa mga ini ang nagatubo sa mga bata. Kalabanan sa mga ini ang harmless, apang importante nga mahibaluan ang pagbago sa mga alom kaangay sang kadakuon, shape, duag, kag texture bangod posible ini nga senyales nga nagadevelop ang melanoma. Isa sa mga senyales ang melanoma, ang bag-o nga spot sa panit o kun ang spot nga nagalain-lain ang size, shape kag duag. Importante man nga senyales kung ang spot ang mas lain sang sa iban nga alom sa panit. Kung may makitaan nga amo sini nga warning signs, dapat magpasikyar na sa doktor.
Diri sa syudad sang Bacolod ang sentro sang pagsimba, ilabi na gid sa mga tumuluo sang simbahan Romano-Katoliko amo ang San Sebastian Cathedral nga yara na hamtang sa downtown area sang syudad. Nakahibalo bala kamo nga ang ini nga simbahan ang pinakauna nga gintukod sang tong 1825 o kon 197 katuig nang nakaligad sang isa ka pari nga taga Barcelona, Spain, si Father Julian Gonzaga nga amo gid ang nag-envision sang pagtukod sang simbahan. Si Fray Gonzaga amo ang nangin ikaduha nga nagpungko bilang parish priest sang isa ka village o kun Minuro nga amo nakaron ang capital nga Bacolod City. Ang ini nga Minuro gintawag sadto nga Sebastian de Magsungay o kun Pueblo de Sebastian sa nakaligad sa takanang alas 9 sa aga. Pabalikan na sa aton sa nga pagpangalagad diri sa palatunturan Bombohanay big time. Matapos ang ining initiative para makakolekta sa reklamo sa mga Bacolod noon na batok sa supply sa tubig sa Bacolod City Water District. Gensundan na sa concern sa basura. Ginalunsyar man ni Bacolod City Mayor Alfredo Benitez ang online complaints desk para sa mga concerns nga may kang tanan sa power o kon sa elektrisidad. Kaya nagligad na itong siniman na to so sang dugo taga saka no? Kay kadaod to nagakadula ang supply sang kuryente. Ang kulumoron sa mga Bacolod noon daw kadugay pa man Bermans pero daga Christmas light na kita subong. Ginalunsyar ang ining Citizens Watch parang dira naman makapadangat sa reklamo ang mga Bacolod noon angot sa supply sang kuryente ilabi na sa Central Negros Electric Cooperative kaya mo ni ang ato ng power distributor. 69.3% sang total complaints filed bato kung angot diri sa mataas nga cost sang electricity. 96.3% sa mga respondents diri nagpahayag nga daw kabudlay gidabi makakontak sa Central Negros Electric Cooperative. And then may mga naghambal man nga daw kapos man ang kuno sang pagbayad sang Sineco bill ang ginareklamo la rin nato nakadamo nga mga scheduled brownout man nagakaguba ng aton sa mga electrical appliances. Yara sa piyakalinya isa sa mga conveners sang Amliga Kuryente, former Bacolod City Councilor Wilson June Gamboa. Sir, live kita sa Bombo Radio Bacolod. Dapat mo si Bombo Erlin mayong aga. Yes, mayong aga, Ma'am Erlin, kag sa tanan-tanan nga nagapamati. Mayong aga. Amo ganing isa sa mga concerns man naton especially sa mga utilities, sir, kay nagligad ato ti para may sa may basiwa. Kadamo man to sa mga reklamo, bata ginabalik man ang galing sa basiwang reklamo. Anong mambal nyo sa Amlig Kuryente sining complaints, online complaints desk? Nga diri naman makapadangat sang reklamo against sa aton power distributor. Now, that is correct, Bombo Arlene. In fact, nagpadangat na ganiya sang amon man nga sang grupo sang Amlig Tubig sa Tuanay ini pag-create sang Bacolod Citizens Water Watch sa amon nga position paper. Now amon man ini nga nagtukod naman ang LGU sang ginatawag naton Kuryente Watch, no? So ang amon sinidi nga position dire sa bahin sang Kuryente, Amlig Kuryente kag sang Sineco Consumers Forum, membro kita kag convener kita. Now kuan ginamon tan-aw gid ni namon ang tukang sa aton lokal nga gobyerno nga ginatingawaan man nila nga malambot nila ang pila ka bro sang Sineco para mabalaan ang mga reklamo. No, these are para sa amon, these are registered and legitimate complaints. However, para sa amon yan, pat may ara na nga daan immediate action. You see, ang ining problema, ining reklamo, ang bot sino pa sa aton ang why sini nagareklamo kag why nakabalo ni di sa aton. Sa sini nga problema.
taas ng pagsambuok sang kuryente, unexplained brownout siling mo. Ining one bill policy nila, no? Now tanan ta kabalo man sina. However, ang ginatan-aw hindi na muna ko nga kami sa grupo kasang pod sa pila ka mga cause-oriented groups nagdion man kami gani nagalipalibot na lang kami sang isa ka letter petition nga paimbestigaran na lang kag kun man nang litan abi may makita nga may kapabayaan o kung may criminal liability ning aton nga mga board of directors papanaugan na lang ni naton kaso klasot. Hindi na mako gakaguba ng mga appliances na may mga damage na kita ang aton obra piktado. Yes. You see? So amo man lang amon it is commendable but dapat aksyon na ang himuon ni naton. Kay sir, ang ining nga mga reklamo abi common na gid ni siya eh. At least okay na gani subong nga semana kay daway nag Christmas light ang aton power sang kuryente. Subong abi sir na uso na ni mga work from home bala nga sa balay na lang ang mga kotoran naton nga mga nagatrabaho but they need internet and syempre para nga mayra kadrasang connection kinanglan mo ganang supply sang kuryente. Iban diri sa nagareklamo nga kadulaan na gani sila trabaho kay manting kompanya nimo ya kakason kananya kon permi ka absent mo but the reason behind your absence is ang brownout. That is correct. Amo na siling ko nga that is why ang posisyon niya sang nagalagaw subong nga letter petition ti ginabulaho na kita sang pamati sang reklamo sang tawo. Di ba? Ginabulaho na kang nga sigulanon ti ano pang reklamo ang gusto ta biti puno kag pamatian. Correct. Now paimbestigaran niyo na. Ako you need action kasi manging lip service kang bala sa ulihi. Now this is high time now for the local government. In fact ang ining letter petition namon Ma'am Arlene, furnish copy ni ang aton pinalangga nga mayor. Okay. Wala labot sa kay Presidente Marcos, wala labot sa kay Rafael Tulfo sang Senado, wala labot sang Secretary of Energy. Isa sang tagaan ni namon kopya ang mayor ta. Because ang amon diya nga panawagan, you investigate and prosecute criminally. Amo na siling mo kadulaan kita trabaho, nakaguba ang aton nga mga appliances sa patay sindi sang kuryente, so damage has already been done in fact. So what more nga punon pa ni nato ng reklamo kay ara naman? Correct. Now amoy na nga tindog yan namon kag upod man siguro ang mga konsumidor membro sang ini nga distribution utility. Sir, ang ginaobradara ni Mayor Benitez, kaangay ni sang complaint sa batok sa Basiwa, ginabalik man gali sa ila didto ang reklamo. So, anong point nga gintipon mo ni ibalik mo man sa ila galing reklamo? Same anig siguro ang matabo with the complaints against Sineco. Yes, ma'am, ginabalik ito nila. You know what? Duplication lang ganining tagtanaw yan namon. Hindi ba, ma'am, like in the case of Basiwa, nag-create ang function na lang na nadabili ni nada sa mga board of directors ta is contract monitoring kag action on complaints. No, so surprisingly para sa amon ining ginaobra subong sang local government unit duplication ni nada sang ila lang niya nga trabaho nga nagbilinda nga nagapabilin sila BOD. No, duplication. So ano pa kag ginasilduhan ni nada naton sila. Correct. They are paid, no? Sa sining trabaho dapat nga nabilin sa general manager nga nagapungko da sa Basiwa kag ang mga board of directors. So very same like nga ining Sineco, may ara na da sila hotline. We are member owners, right? Tagiya kita. May mga hotline na da sila. Tanang nga reklamo, log-in na da nila, tiway man naga sa lalabat. Yes. So sige, anyway, sige lang pa sa Mayo ganina nga tutukan man isang LGU, but this for me is a duplication sang dapat ngay moon sang sining ng mga public utilities like Basiwa and Sineco. Sa imo paglantawa, sir, di na diri nga problem sa board of directors of both ni Sineco and Basiwa, but this time diri kitabi sa Sineco Board of directors and the management, specifically the former general manager.
Okay. Just to give you, ma'am, kwan lang para maintindihan sa aton nga mga consumer members. May ginaprubahan na kita sa Tuanay. May nagdaog na nga bidder sa Tuanay last year. Oo. 3 pesos 29 cents ang presyo. Ginpunggan nila sa board of directors. Okay. With the former general manager. They rejected the offer. Kaya siling nila, hindi sila kauyon, barato. Pinakabarato sa tanan-tanan nga mga bid na submiter, lapit 2 ka tuig na proseso. Ginpunggan nila. Gin-reject nila, kay tungod siling nila, higko kuno nga kuryente. Higko that is the only reason. Okay. Kasi coal-fired ang ginakwaan sang siling supply mo. But sa sinilang nga bulan, nagligad lang July 26, nagkontrata sila, wala nag-agi bidding. Okay. Kundi negotiated contract, same power supply nga 20 megawatts, ugaling lain lang yan nga power provider sa presyo nga 10 pesos 64 centimos. Coal-fired power plant man. Oo. Sir, that Di na is... dahil siling mo ang logic. I-reject mo ang 3 pesos and 29 cents for 10 years, fixed. Kag nagsunod kaya sa isa ka kontrata nga 10 pesos 64 centimos ang presyo. Oo. Amo na sir, hindi nato maintindihan ka mahal sang rate sang kuryente pero pirmi pag brown out. Kung pirmi tani brown out no book ang aton consumption na bala pero gabutyog siya pagka next month Ang dako mga pamangkot nga dito kayo nagnegosyar sa mahal. Oo. That is the billion tablo kay ning nga negosyo, ma'am. It runs by the billions. No? This is a billion peso question subong nga pamangkoton ta isa-isa. Why did you kill agin patay mo nyo ang 3 pesos and 29 cents na agin nagsulod ka mo ya sa 10 pesos 64 centimos nga presyo? Oo. That is the billion peso question subong nga gusto naton ihaboy sa mga board of directors. Kaya kung sobra total nila sir sa tres ang kwaon nila, mas barato ang aton bayaran sa kuryente. Yes. 3 pesos and 29 cents in the next 10 years. Base load, fixed. You see? Nga agin patay nito. Kadiri ka mo yan nagsulod sa sining nga kontrata. Sobra 7 ka pesos 45 centimos. Nga aamunin gusto niyo ya. Kuha niyo ma'am, di lang brains. Hindi, ata ako subong bala, nagalibog ang ulo ko. Sa sining nga mga board of directors, nga apilio nila yung mahal, hindi sila sa barato. That is, ang muna ang pinakadako, kita muna siling ko, ang dako gid nga sa labton nila sa aton, which for me, may reach a criminal large-scale estafa gani ng gusto ko. Why will you choose a much expensive compared to a cheaper? Nag-agi sa legal na proseso, ang inyo ya illegal. Kaya under the law, ma'am, why na hindi na allowed ang negotiated contract? Negosyaron mo lang bala? Oo. May bidding kamo lang dapat. Duha mapungkuanay. Yes, duha lang kamo yang mapungkuanay sa supplier o pilang presyo mo, pilang ako na mo niyanan. Ang requirement subong under the law, dapat i-bidding nyo gina para makuha natin ang may pinakamanubo na offer. Incidentally, ang offer, 3 pesos and 29 cents. Hindi sila ikaw yun. Kaya gusto nila, 10 pesos gid. Sobra triple ni siya, sir Triple, tanawan nyo bilang kwan nyo. Kaya at before, 6-8 months ago, ang aton na presyos ang kuryente, doble is only 7-8 pesos. Now, it runs at almost 16 pesos. And, correct. Ma'am Erlyn, before the end of December, masaka na siya, hindi na siya magnubo sa 18 pesos. Amo na nga mga kauturan naton, mga nagreklamo, nagligat to sobra lang to 1,000 bill ko, subong lapaw na 2,000, sir? Yes. You see, that is why I don't know, that is a billion peso question nga gusto natin pasabton ang ini nga mga board of directors, because in my own personal recollection, sa tuanay nga ginapatawag ko pa na sila to for a public hearing. Kag ining recently nga public hearing, man, why man sila galalaten. Sa Okay? SP.
gitnahan. That is why it is high time na sila nga mismo ang manabat sa sini nga mga palamangkotanon ta. Oo. Mayra, sir, ginapropose na nagligad si Senator Raffy Tulfo for investigation. Are you supporting this move sang senador naton? 101%. Muna ko nga this letter petition address man ini kay Senator Rafael Tulfo, the Senate Chairman of the Committee on Energy. Kay gusto yan naton full-blown investigation nga patubangon tagid na yung mga board of directors sa tubangan. Oo. Di ba? That is the only way kay sa una when I was councilor patawag ko public hearing ginapunggan man ko nila. Ginapatay nga akong request for a public hearing. Now this time kung pagpatawag si Konsyal Calao, why man nag-attend? Now this time I think may scheduled public hearing come September 23, only the board of directors. So that is good. Obligado sila na mag-attend na to answer questions from the general public. Dapat lang magtambog sila dire kay makon hindi, wag ganin nila ginarespeto ang aton nga mga local officials. Ano pagkadayan kita nga mga konsumidor, councilor? Yes, ma'am, that is correct. Now we are member, consumer, owner. Oo. Nagiya kita. So dapat lang, ma'am, because this is imbued with public interest. Oo, pero sir, diri sa initiative ni Mayor Benitez, ano giman niya gina-expect ninyo nga matabo? Kay manti kon ang gina-kolekta ni nato ng reklamo, daso ni refer man nato gyapon sa Seneco, inita man na mabalaan kung gin-aksyonan na nila to or wala. Now, I was told, ma'am, nga sang nagligad lang nga Biyernes, ang management sang Seneco had a closed door meeting with the mayor, which is good. Okay, ang ginambalan na ano pagid ang mga other sources of energy. Ginambalan na to ang siling nila sa akon, ang biomass, ang alin from the sugar central, ang hydro energy, waste to energy, no? But then again, ang pamangkot, saan unay ni naton ma-realize ang aton niya nga pamangkot within the next 1 to 5 years. You see? So wala kita alternative sa mahal nga kuryente sa subong. So, dili ini dapat sabton sa aton nga mga board of directors because ang ini makikalabanan naman na sling nila sa aton, irason naman na nila, tiki mahal na subong ang krudo. Oo. Di ba? Masiling naman na sila sa aton nga, ti mahal na subong ang coal. Oo. Yes. But both niyo silingon ang pamangkot sa mga board of directors, ibutang nyo lang niya ang aton nga electric cooperative dependent abe or leave the fate of the electric cooperative to the outside market forces. Why nakitaya siling kuya plano? You see, so we are looking for leaders na siling may foresight, may vision. Hindi yan ay tudlo mo yan. Kasi wala kami may memo kayo. Tamuna mo na to. But then again still, despite the fact na nagmahal lang ng tanan-tanan, ito yung balo naman tanan nila nga nagsaka man sa iban to. Yes, but the fact remains nga because na you entered into an illegal contract, nagkalitsi-litsi na kita. Amo nang gusto ko ganyan ma-approve sa ila. Okay. You started it by sa isa ka illegal na pagsulod sa isa ka kontrata. Now, dire na nagsugod kung nga nagkalitsi-litsi kita nga nagmahal ang kuryente kung nga nagapatay sindi ang atong kuryente. Mahirap pa na yung akon. Mahirap pa gani Sir Mando dire i-refund nila tong overcharges na nagligad. Why pamanto nila na matamat gani balik? Yes. But during the public hearing siling nila siguran na kuno nila sa sining nga bulan. Yes, okay, that is good. Prote in 3 years time tatlo ka 15 cents per taga bulan ang iba nila sa aton. Anyway, an inability to refund the 236 million ordered by ERC, isa man ina sa mga resulta nga hindi nila dayon ma-refund ang mga konsumidor. Okay. Ang miral ko ganiya, tag dayon kitaya tranches 15 cents per kilowatt hour per month. Matamato nila in the next 3 years. 3 years kay wala na pundo. Kay wala naman pundo, kag wala na kwarta ang Seneco. The truth of the matter is,
amo na kun nga ma'am abot kung kabalo ka ma'am nga nag-utang ini sila gali sa nagligad lang mga sinimana, Oo. 135 million. You see? Oho. Nag-utang ining Sineco nga nakibot man kita tanan-tanan. Tang 135 million pesos. Kay Okay. only to find out nga apektado na subong ang atong liquidity, ang atong black cash on hand. So dapat guro sir audit ang Sineco. Yes, dalay na da. Kaya may grupo man ang Power Watch. Lain man di ang tikang ini nila compared sa grupo man sa ining bahin petition letter nga i-financial audit gid ang Sineco. Okay. Which is also very good. Nami man na siya. Nga tikang ginapangabay man nga gisulatan naman sa sining nga grupo ang opisina ni Rafi Tulfo. Because sir, some that is unjustifiable because one bill policy ginapatuman subong ni Sineco eh. So, obligado gid ang mga konsumidor nga magbayad kaya kay man pagkasunod nga bulan sigurado utod gid ang kuryente mo. Isa ka bill ni kakabayad. Yes, although silingontan nila nga amo na siya ang policy na ya. Yes, that is correct. But what cost nga implementar niyo strictly kung gilayon ini one bill policy kay why nakamusang inugbakal man kuryente to. Oo. You see? You know what, ma'am? If you run a company, dapat may ara agad retained earnings. Okay. May ara agad cash on hand. You see? So, sila subong, sitwasyon ni din nila subong, why na sila kwarta pundo nga inugbakal kuryente para sa dasun tabulan kay nga kay tungod nga nagabakal na ini sila kalabanan sa WISM. Open market. Ti ang baklanay na daya, cash. Okay. Cash. Kag may deposit pa kagani na kay ma-reserve deposit ka pa sina kay hindi kaya namong pagtagaan sang kuryente kung ay ikaw sang inugbayad cash. So dapat amo man ang policy nila sa konsumidor. Subot silingon ma'am tungod sa pagpabaya nila nga why kita din deny to nila ang base load na kontrata sa 3 pesos and 29 cents halos na ginabakal na nato ng kuryente naton sa spot market WISM. Cash ang binayranay kag mahal kaayo. Actually, ganun sir ang systems loss ni dapat. Hindi din pag ipapasaan sa mga konsumidor. Kaya man tayo sa na yasang power distributor nga nagadako ang systems loss. Masaling nga sila nga tikadamo mga nagapangawat. Tika balo man gali ka mo nga damo kapangawat. Anong ganahimo nyo da? Yeah, badin kay ginaproteran man ni isang gobyerno ta ang mga mga powers providers and suppliers. Lumduman mo ma'am, it's actually ara na siya sa law, sa IPIRA law. Yes. Protection ina sa mga power balo ka naman siguro kung ano kabakod ang mga lobbyist, lobby group sa sininga grupo. Inipagpasar nila sa IPIRA law. But anyway, may layiman nila siya. For the fact that means is efficient, dapat sila. May ara na siya ma'am allowable. Okay. Percent ang inyong nga supply nga nahulog sa power systems loss. Ang negro siya mula na ang bako ang Sineco ya galalapaw lang galing nga ginatugtan ina ninyo. Kadamo mo nga naga-jumper sir. ERC. Yes. Actually, ang nabalaan ko 8% lang dali, a little bit of over 8% of the total. Galing ang negros ang Sineco ya gasululubra. So, mismanage sa gyapon. Correct. Kaya nga din nila sir matultulan, actually tultulan naman na nila kunong doon ganila eh. Agin ng mga nagapangawat pero tinga damo gyapon gapangawat. Ang bago pa lang nila yan ang balaan kag natukiban to ang barangay hall sang Singkang nga ara nagali ng jumper how many years ago? 9 years, 10 years ago? Correct. Classic example gana siya sir. Imagine mo kadako isang nakawat nila galing nga kuryente. Oo, atong barangay ang Purok to. Subong pa lang yan nila nakita nga alin pa sa nabunag ang mga kabataan kanunuhan da nila sa inang lugar. Singkang jumper na galito ya, illegal tapping na galito yung ginobran nila. Nga bago lang natukiban kay tungod nga nagbaliskad. Naga-kontra sa ilang kandidato. Doon mo bala na ma'am Silingkov, you know what? Aware ini sila, kamo na kun nga ang ining mga board of directors given in naya, they are political
they are political dummies. Aha. Sir, I am sad to say. I'm so sorry, but ining mga board of directors, especially Bacolod, mga political dummies malang nga ginabutang. may islan na sila, sir, through the General Assembly. Paano gani man? May binuntuhay? May kuha nila sila, may fixed term na sila. So, bakante ang 4, I think, a district. So, ang iba na da sila magapabilin. Pero para sa ako, kung may kahuya pa kamo da, siling ko, resign na kamo. You better resign. Sige, I don't know. May ara na kamo suspension. Padalaan na kamo suspension sang ERC, hindi pa kamo da halin, naman nabla siling ko, biskan 1 month suspension na. Ano to nga, violation ng ila. Ilang simple neglect of duty, ba't suspendido ka mo? Oo. Kagamuning reklamo, subong ho, amuning natabo, subong sang Seneco ho. Huwag pa kamuda siling ko, huya nga manaog na kamuda dapat. Bago na nga dapat nga mga ideas ang ibutang da. Anyway. Pardon me, mama, nga tondo lang nga frustrations, pero tigid ka dako. Hindi na natin mapunggan kung kaysa. Oo. With this, bulat-bulat rin natin kung naman ginatikang sang alkalde, kaya at least ginatipon na nisubong nga mga reklamo. We are hoping magluwas na rin sa paggatipon, may tikang dyan ngayon buwan ng ato na local chief executive. Former Councilor Wilson Gamboa, sir, thank you so much for joining us subong nga aga. Saliwat, good morning sa imo. Kag madamo, man nga salamat, kag may aga. Salamat. Maraming salamat kay Amlig Kuryente Convener Wilson Gamboa. Isa man na sa ato na konsihala diri sa maya syudad sang Bacolod. Mayo man nga tikang ni Bacolod City Mayor Alfredo Benitez ang ginatipo ng mga reklamo bato ka sa Central Negros Electric Cooperative, but we are expecting sang mas dugang pagida sa mga tikang bato ka sa ato ng mga power and public utilities. Kaangay nagid lamang sang Bacolod City Water District ang ga-distribute sang ga-supply sang tubig diri sa ato na sa syudad at sa time diri sa may kuryente. This is two major nga mga public utilities nga kinahanglan natagkan sila sa italupanggon sa ato ng gobyerno Banwa. Kay magluwas nga kita nga mga konsumidor so sperte ang ato na sining pag-ugtas no sa mga kotoran nato kundi na uso na ni sa mga work from home bala. Pila na ka mga kotoran tangga mga nagatrabaho sa balay ang napahalin. Kay ang ilang pagtrabaho apektado, imaginean mo na nga kangay naging lamang ko nagatudlo ka baladara, golpeada ka lang niya madula bala sa Zoom. Matingala tong imong estudyante, to nga kwan nga manunudlo yaman, nadula la golpe. Kag sa iban pagig mga kinanglan sila syempre internet. Kaya di ka man makatrabaho sa balay kung wala ka sang internet. Mayara sang mga modem balaga, hindi siya makaya sang power bank lang nga bombo Harold. Bisan 20,000 mAh pa ng power bank mo, hindi niya makaya. So, dapat gadya nga nakasaksak gada siya sa outlet. Once nga madula ganing supply sang internet, pagbalik niya dayon, why na ayawan na siya sagap signal. Kagi ka na, Bombo Harold? Haluson maguba na rin mga electrical appliances naton, including ang internet. Ayawan ka pa ka-restart sang imong modem antes makahagilap na naman siya sang signal. Te kun amo na pirmi ang nagakatabuban wan, so hindi man ma-explicar sang Central Negros Electric Cooperative. Okay na gani gawa subong siguro ba naguro mga tuko ka mga dahon nagkaga mga trouble to kanya atong sang tinalikdan tong mga sinema na hindi to naton mabaton nga because sa trouble kanya ang trouble yo kada adlaw kagaba pareho nga oras nga katabo ang brownout. Kung may trouble to tani sa itong ginamban nyo nga feeder diri nagligad natumbok nyo to dayon nga ra gigalid ng trouble tinga nga kadugayaw pila gidya kadlaw nga sus dugay mabatika sa si Marichano ka Christmas light na kamo. Ti ang
tawgan mo, duway man gani may nagasabat. Okay, sa mga telepono da, duway man gani may nagmutang pa kamo sa mga hotline nyo nga nangaway man na may nagasabat da. May mga concern na mga kotoran na ton nga diri may gabuk na diri nga poste, may nagahilay na di, dugay-dugay mapilpilan na kami di, matumbahan na kami di, why man may nagasabat sa mga hotline nyo dira. Nagbutang-butang baka may mga hotline, gawin may mga nagasalabat. Bisan ng spokesperson nyo da ganin, hindi man ganin malabot mayo. Inugan nyo lang National Grid Corporation of the Philippines. Ang NGCP, may ragid sila dayon text blast sa katapos ang media kay kilala nyo man. Sa mga contact nyo na ipadala na to dayon amuning rason kung nga may power interruption. We have this unscheduled power interruption. In fairness kay Miss Michelle Vicera, she's doing her job well. Ipadala dayon mensahe amuning rason. Oh, tinga nga si Reco, da kajutay man lang gani sa inyo sakop yun yung pamahimo na how. Karabo ka mo na sang pwede mahimo da nga Public Information Officer nga husto gad bilang nga PIO. Hindi nga kami padayawan niya kapanawag niya nga inyo na ang responsibilidad di patag niyo sa mga tao. Kami diri palaagyan lang kami diri. Hindi nga kami paayawan bumbo na gani yawan pag gani panawag ko na kaysa sino na ding hagilapon tani di man sino giman bala ang masabat, sino giman bala ang maeksplikar. Inyo na responsibilidad to explain. Hindi nga nag-power interruption amo ning oras pero wala ba alas 9. Igo ka mo yung mag-post alas 5. Di paano na nato napatag sa mga pumuluyo nga mo ng power interruption? Kapanawag mga pumuluyo ito, ay magani may nagasabat. Okay, sa'yo ko na block nyo pa sa ila Facebook page, sa inyo Facebook page. Pag block galing ka mo kay Tamara na ka mo mag-attender sa mga reklamo, hindi ang mga consumidor, hindi magreklamo kung may sila rason magreklamo. Oh, gakaguba isagad sa mga top complaints. Unscheduled brownout. Appliances, duguba. Oh. Okay, sa matingala, kapag kamahal man sa'yo ng bayaran naton nga rate sa kuryente sa Reco, pero mega brownout, to swerte ka nakuha ito nga bill, no? Ang 1,400 ito nagliga, ito naglapaw na 2,000. Pero duwag ginaadlaw, nga wala brownout, ito naligdan nga mga sinimana. Imagine nyo na. Kaya once nga dahil nga pagpatay sa kuryente, ang ref mo balay hindi mo madalagan to kag i-unplug mo. So pagbalik sa kuryente, pero tayong butyog ya. Tanong naman ang rason na bala. But we're hoping for Bacolod City Mayor Alfredo Benitez. Total sir, kabalo ka naman ko doon mga reklamo. Actually, you don't need to collect gidya ganes ang mga reklamo kay kamo kabalo naman na mo. Kung mo nga daan nga patay sindi nga tono sila yung supply sa kuryente. Pati ang mga negosyo, mga investments nga nagasululod bala diri sa aton, ka-turn off sila. Why pa nagandin na refund sa aton, naging mandoto sang ERC nga gabalik sang Seneco, pero may nagasakang sa rate sang kuryente. Doon din pa man mapatag kay, pero may man naga-brown out. May one bill policy, basta lang ka so hindi ka kanahan ka bayad amo rin nga bulan, preparar ka na sa king-king mo na. Bakal ka na sa kerosene mo na kay king-king, hindi ka na makandila, kagad. Mautda na ka no? Dito so, ibasol pa sa tanong ka na mo sa mga nagapangawat, yung parahon nyo na gusto, yung obligasyon. Amo man lang na trabaho nyo, mangita ka mo doon sa mga nagapangawat sa supply sa kuryente. O classic example, barangay Singkago. Ang barangay hall nila galay na susperte ka kawatan sa kuryente, pelaman ka tuig ma-detect. Ba't mapati ka muna ngayon nila na-detect sa temprano? Ha? Mapati ka muna na-detect nila sa temprano? Na-detect na nila eh. However, why nila ilang ginahimo sa gusto ang ilang trabaho, kita nga mga konsumidor, kita maabaga. Karamo sa mga nagapangawat, mga naga-jumper na da, kaway ka muna sang division na, wala ka muna seksyon nga amo na mag-monitor sa mga nagapangawat sang kuryente, sa mga naga-jumper. Kali ka tingin na pabayaan nyo man, goro. Dila na gani, goro, kaya nga pabayaan gani nila. Tisubong, meron initiative dari si Mayor Benitez. Mayor, nag-expect ka dari sang bigger move from the office of the city mayor. Ang ato si alkalde sa businessman. Kaintindi na siya kung nanuman ang clamor sa mga negosyante. Imagine mo ano yung kagasto kung gagamit ka ng generator.
Pila ka, ano ka mahal subong ang diesel nga daan. Ang produktong petrolyo sus kada semana man ang saka. Magamit ang kabansang genset kung pila ka oras sa dira ang andar sang genset mo, pila man ang imo gasto, hindi man na pwede yung tayo yun na ang pag-andar sa nagkaroon overheat man ang generator set. Tigaling ko isa, why ka choice kati para sa imo negosyo, kung may genset ka man lang dira, paandaron mo gid. Okay lang kung may genset kaya, pero sa makotoran na to niya kung nakaisa nang inugtulog mo pag nabala, amo pag na yung pag-brown out sang sineko. Ay, ano ka mo yaman? Yung isa nang nagdalam guhanon ka na bala? Kaya ka mo na? Gadalam guhanon ka na kakanami na sang tulog mo, dira pag niya ma-brown out. So, sa mga Iloy, mga kabataan, mga labsag, hindi na sila katulog, kaya gusto na lang sila magpinanguyab, di ba? Mo jazz? Pinanguyab ko sa bata mo, pati sa kaugalingon mo. Pagbalik sa supply sa kuryente, hindi ka nakatulog. Hindi ka gahon pag nadaling mo yung duty. Wain nyo yung kay adlaw na kamo nagabangon. Pero magkaturan tani yung kagahon na palang kinaglang magbungkara sa sila yung kagmagahimos. Tabuon pag yung gabi, pag yung power interruption nga hindi man bala maintindihan. Kung nakaisa, bago lang nagdula ang supply sa kuryente, balik na naman. Bago lang nagsiga, mapatay na naman. Nagbalik ang supply sa kuryente, mapatay na naman. Pag dugay-dugay, balik na naman. Ay, mga computer, tani kag mga gamit sa balay, hindi na magalandaro. Tayo sa ato, ang alkalde, kabay pang hindi lang na mag-asta na diring matipo lang katadara sa mga reklamo sa mga koturanta, mga Bacolod noon, kangay sa ginimo na to sa mga reklamo man batok sa Bacolod City Water District. You don't actually need to collate pa sa ning mga reklamo kay kabalo naman kamo kung anong problema. Take for example, kangay sa Basiwa, ibalik man to naton gapon sila ang reklamo. Te mga koturan tayo nagalaom nga mayara sang tikang gidya ang aton nga city government. Magluwas sa sining pagtipon sa mga reklamo. Actually, ginpamudlayan tapag ganang kag ginpaliko-liko tapag ganang yung sistema. Nga kay balo naman ang aton sining local chief executive, kung anong problema, matipon ka, ginpasalig mo to mga Bacolod nun, nga mayara sang solusyon, ang solusyon gali ibalik mo man to sa ilati. Paano mo na balaan karon kung mayara na sang solusyon, kay nga ang problema nato na diri pero sa tubig. Ang problema nato ng supply sang tubig kamo nang kulang. Iba no galiniwang na sila ka pulaw para lang makasalod sang tubig. Kaya kumadlawan ka na, way ka na may mapuswak na sa imo nga gripo, hangin na lang. Tika mo naman kita nga munang problema, tika matipon, kita ibalik naman gapon doon sa may Basiwa. Ano yung mga reklamo sa mga pumuluyo, kabalo na sila, bisan din sila pagambalan. Kaya kabalo naman sila nga mula ng kandidat sa ilang servisyo. Same man diri sa Central Negros Electric Cooperative. Kung na sila nadara pamati kung ano man ang mga reklamo sa mga pumuluyo, pero kabalo naman na sila banwa. Pasaligo na ito ng mga pumuluyo, may padala ka mo din sa mga reklamo. So, amo ba na pinadala sa mga Bacolod doon sa mga reklamo? Ang hindi gali, ihatag man lang galito sa may Sineco. O kung gani sa Basiwa. Tikon, amo na dugiinto tala na mga pumuluyo. Kabay pang hindi na mag-resulta sa inintuanay lang. Kay total, ganoon siya nga mo ng inisyatibo, itaga mga pumuloyo, feed man to sa information. Ang ending gali do, why man sang himuon ng tikang parang ini siya ang masolusyonan. Isa dahil sa pulo na sila dara, imbestigaran sila no ng mga rason nga doon hindi mapatag ng inyo yung serbisyo. Di nga, padala mga pumuloyo, nagalaw man gani nga masolusyonan, ang ganding ipadala man lang gali dito, wala man sila gina-compel to nga solusyonan na ganyan nila. Pagpadala ti okay naman lang. Okay na refer na nato sa mo ni power distributor, water distributor, amo ni ang ilang mga reklamo. Okay na. At least baluan talang gawro damo mga reply. No? Kabay bang hindi lang hasta lang nadira. Ang hindi mga initiative sa nga to sa ning alkalde. Kaya mga Bacolod doon niya, so na palang kung makompleto tang pagpamoyayaw batok sa Basiwa kag sa Sineco. Hindi talaga guro ma-explicar kung ano mga pamoyayaw. Tara
O sa mga computer nga ni, wala ka sa mga UPS, uninterrupted power supply. So pag luntad sa ning power interruption, sigurado guba ang mga computer naton. Ayo. Sige. 6 minutos sa banwa na bilin antes ang alas 10 sa aga. Kulabos na hangaton nga tiyampo diri sa pagpangalaga sa palatuntunan Bombohanay big time. Iban nga mga impormasyon ka mga balita bantayan na ninyo sa Bombohanay sa Udong. Darigid lamang sa matutuod nga numero 1. Sa oras na Christmas countdown na 115 dias banwa na bilin antes ang Christmas Day. Upda na kita buwas sa muman sa gyapon nga oras sa katapusan ng inyong walagad si Bombo Erlin Bayonita para sa pambansang radyo ng Pilipinas. Consistent overall number 1 sa Bacolod, Basta Radio Bombo! Kung ang ampang basketball amo ang mas ginakakunyagan naton nga mga Pilipino, apang salos tanan nga parte